37 minutos makaligad ang Las 4 Saga. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, 52 days na lang kag Pasko na. Mayong aga kalibutan, mayong aga Western Visayas. Welcome sa Bombo Reports First Edition diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Adlaw kita sang Webes, Nobyembre 3, 2022. Akong inyong alagad, Bombo Lindsay Ermitanyo Bade. Sa aton nga mga nagapanguna nga balita, 3.3 million ka mga individual apektado sang Bagyo Paeng. Samtang bilibid inmates gin-surrender ang mga droga, cellphones, beer, kag iban pagid. Samtang optional nga pagsuksok sang face mask sa mga classrooms, delikado bangod sa madubo nga vaccination rate sa mga kabataan suno sa eksperto. Ini karon ginahulat sa Department of Education kung anoya ang mangina mando sa tagsa ka mga eskwelahan diri sa may Pilipinas kun bala magasunod sila sa executive order man sa aton nga presidente ni Presidente Marcos sa optional nga paggamit sang face mask indoors. Samtang krimen sang tigkalalag nagnubo sang 58% suno sa Philippine National Police. Kag ano na blang update naton sa African swine fever sa may probinsya sang Iloilo. Kay may information kita diri nga nabaton nga bangod sa pagbubo sang ulan lasaton sang Bagyo Paeng, ini isa ka faktor subong nga ginapahayag naglapta kuno ang virus. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 50 minutos. Makaligad ang Las 4 sa aga. Istoryahan ta ang ining report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Kada adlaw na lang yan nagataas ang mga reported families or individuals nga apektado sa Bagyo Paeng. It's because man nga may mga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o kung tagsa ka mga local government units may mga ginapaapas nga data halin niya sa ilayang lugar nga nasakupan. Amo na nga di do halos adlaw-adlaw nagalain man ang numero sa sining mga tawo nga apektado. Wala sang paglubo nagataas, nagadugang ang mga tawo nga nagaka-apektuhan. Ti sa subong ang mga families affected bangod sa sining tropical storm Paeng naglabot na ya sa 966,824 suno sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ti ang ining development kaini tuga ini sang pagtaas man sang numero sa mga persons affected. Nagdangat na kita sa masobrat 3 million. To be specific, 3,253,188 individuals ang apektado sa subong. Ti ang halin bala sa 121 kahapon nga na-record sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Nadugangan subong isa nang 122 na ang reported deaths, kag 92 ang kumpirmado na diri, 30 pa ang padayon nga gina-validate. Ang mga ang pinakamadamo dari nga na-record nga mga napatay amo ang sabahin sang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao nga may 61 confirmed
nga mga nagkalamatay. Ginsundan ina sang Region 6 nga may 28 nga mga kumpirmado na nga mga napatay. Ang isa diri gina-validate pa sa gyapon since nga tisabahin sa nga Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, we have 29 ka mga individual nga nagkalamatay. So 28 ang kumpirmado, isa ang under validation. Sa bahin naman sang mga pamilya naton nga tinagtinilnir sa 2,655 ka mga evacuation centers, naglabot ini sa 45,841 families o kung 165,688 ka mga individual. Samtang sa mga pumuluyo naman naton or pamilya or mga individual nga nagtinerya sa ilatag sa ka mga himata abyan kakilala, naglabot sa 271,249 families o kung 684,213 individual. Kung may ara kita sang 122 ka mga nagkalamatay, may reported naman kita na 103 ka mga pilason. Samtang 36 diri sa gyapon ang nagapabilin nga missing. Sa mga nagubaan naman sang panimalay, 12,564 ang damaged houses nga ginreport sa bahin sa nga Regions 1, 2, 3, Mimaropa, Regions 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Caraga, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, kag Cordillera Administrative Region. Ti halos sa kadamaan nga rehiyon na apektado sa sining numero sa 12,564 ka mga damaged houses. Ang partially damaged dari na record sa 10,345. Samtang 2,219 naman ang totally damaged. Tisa pang kabukusan ang balor nga halit sa mga kabalayan naglabot sa 12,761,000 pesos. Samtang magluwas pa ina sa halit sa agrikultura. Kating agriculture sector nato nalitan man nagabalor sa 1,627,068,536 pesos. Ti magluwas sina may infrastructure pa. Ti naguba man kadaan pipila ka mga taytay kag mga dalan diri sa aton sa Pilipinas kay ti nami gigadaan ang Department of Public Works and Highways magtukod sa mga infrastructure projects. Tikon may mga bagyo, ang iban to bago pa lang kayo, guba na. Ang iban na bago pa lang tukod, ay guba na ya. Ti makasalig ka pa ni sa Department of Public Works and Highways ko na amo ni ang obraya nila. Ti sa damage sa infrastructure, nagalabot na ya sa 1,033,044,801 pesos. Hindi lang ya isa ka rehiyon ang apektado dari. Kaya ti apektado dari ang Regions 1, 2, Mimaropa, Regions 5, 6, 7, 10, 11, 12 kag Cordillera Administrative Region. Hindi pangadaan na lahog-lahog ning pagkaguba sa pipila ka mga dalan kag taytay. Kaya ang iban dari nga mga nagkalaguba, hamakon nyo, major road pa na. Amo pa na ang nagakonekta from province to province. Ti bangod sini, nagtuga iniya sang huol sa aton nga mga pumuluyo, sang inconvenience sa aton nga mga pumuluyo. Bangod kay tinaguba.
Tingaamo iniya ang pundasyon sa aton nga mga dalan kag mga taytayaman. Kung kaisa gani gamay-gamay lang nga pagbubo sang ulan, gamay-gamay lang nga hangin, guba na ya dayon. Ti magpakayo ka ni pila naman ni kabilyon ka pesos ang gastohon, pero ang nagakadto dara sa ginapakayo nila araw-araw minilyon lamang. Ti pilagi ang kickback nila, pilagi ang bulsa nila. Kung kaisang pagpakayo nila mat-amat pa. Tinamian ka na bala, masalig ka pa bala sa ahensya sang gobyerno kung amo sining resulta ya? Ang resulta sang kapalpakan, huol sang kadamaan, amo na ang hatag ya sa mga tao. Ti subong lang tawan nyo bilang epekto ya? Dito sa may bahin sang Antique, kay naguba to ang taytay nila, ti may shortage subong sang fuel. Kay ti hindi ka deliver, hindi ka labay. Halin sa Aklan, mangin diri sa aton sa Iloilo, ang komersyo nga halin diri sa aton sa Iloilo, paano kita to makadulong abi sa ila? Sa may Antique. Kay guba to gani, taytay nila. Di ang ginaobra dito subong sa aton nga mga local officials temporaryo para nga ti makatabok man ang aton nga mga pumuluyo from one place to another. Nag-obra sila dira karon sang zipline. Ten zipline sang una balaan taya for recreation na purposes. Ti ara mayo man gani kay napaminsaran man sa mga local officials naton sa may probinsya sang Antique. Nagbutang sila sang zipline para nga ti dira na lang mabutang bala ang mga gamit sang aton nga mga pumuluyo in kaso magtabok sila. Tapos sila ginapasoksokan lang dara sila sa life jacket, kiti sakay sila sa bangka, makatabok lamang. Kay kung waay ni kuntani inaguba ang taytay, ti way kuntani hool sa ilang bahin O galing kay ti anhon mo na kay naguba. Tugas ang bagyo. Ti ugaling kay ti bisan na bagyo pa na nga maagi kung baskog lamang pundasyon sa mga taytay naton, hindi na nga maguba Kung mayo lamang ang pagkayo, kung husto lamang ang balor nga kung pila dara ang doso nga proyekto, ang amounts ng proyekto, kung insakto lamang ang paggasto dira nga wala bala kung tani ginakikbakan. Nga mas dako pa yung nagakadto sa kontraktor, sa ahensya, kaysa sa pagpakayo sa mga dala naton kag mga taytay. Ti mayos laylaya, nami tulog nila, nami ilaya nga biyahe-biyahe, travel-travel, ang huol nga hatag nila sa mga pumuluyo, hindi hamak. Tiyang obra dira subong sa may probinsya sang Antique, malatay-latay ka pa sa hagdan. Para lang nga makatabok ikaw. Masakay ka sa bangka, para lang makatabok ikaw. Ti kuntani masolusyonan ini gilayon, mahatagan kuntani gilayon sang solusyon ang ining sabahin sang probinsya sang Antique. Kay mayor ina nga taytay nga nagakonekta sa Aklan kag diri sa Iloilo. Iloilo, Antique, Aklan. Ti ang mga delivery halin sa Aklan, malabay pa na dara kuntani. O galing ti pano kalabay kay guba ganing taytay. Ti magluwas sina dari man sa aton sa may Miag-aw, sa may Uyungan Bridge, mapadulong ka sa may probinsya sang Antique, hindi man to kaagi ang mga dalagko nga mga trucks. May delivery ka mo dira abi? Kay ti manaog gagid sa salakyan mo, malakat-lakat ka dira sa may taytay. Kung may motor kaya, ti pwede mo madala, pero ti guyudon mo lang. Hasta nga makalampuwas ka sa nasambit nga taytay, kay ti delikado katama. Ti sunog gani sa kay Antique Governor Rodora Cadyao,
ginalauman dari nga in 2 weeks time, makayo ang amo nga taytay, ti masarangan na ayhan? Masarangan na ayhan nga makayo sa sulod sang duha ka semana? Ang pagkayo sang taytay, kadamo pa sang kalayuhon? Ti kabay pa, nga sa Department of Public Works and Highways, kati inyo man ikatong danan, inyo man na iya, kamo man na ang nag-ubra gani. Ti dapat makakita kamo gilayon sang solusyon, kay magdugay pagid ni. Ano na lang ni ang huol nga ihatag naton sa mga pumuluyo, abi? Kadamo pa nga daan sa mga palpak nyo nga mga proyekto? Nga ti bangod palpak, gubo naman liwat, ang kayo nga dalan ginaguba. Kay ti may kulang, kay man ginaamat-amat nyo ya. Ang pagkayo, kay para nga ti madugangan pundo nyo. Nga ay kulang sa amuni nga materialis, nalipat kita magbutang, ngayo naman ta budget Request na naman kita duga nga pundo Ti sa 100% nga ginahatag, or pundo nga gina-allocate sa isa ka proyekto, makasiling bala kita nga 100% nagakadto man sa proyekto nga na? Basi gani 10% lang? Ang 90% ara pa sa inyo? Bulsa. Te, why gid mahuya? Huya-huya man gamay Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 4 minutos. Makaligad ang 5 sa aga. Sa aton nga pagpanumbalik, aton sa kiron ang sitwasyon sa syudad sang Iloilo kag sa presyo man sa mga baboy sa merkado dari sa may syudad sang Iloilo. Iban pa nga mga balita aton balikan pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. ¡Viva! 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 ¡Señor Santo Niño! ¡Paz! Paradio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Yun nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani ilikawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy! Sa Bombo Philippine Standard Time, 9 minutos. Makaligad ang las 5 sa aga. Shakironta na ang linya ni Bombo Angel Tan direkta sa may merkado diri sa aton sa may syudad sang Iloilo. Yara na sa piya ka linya naka-standby si Bombo Angel. Bombo Angel, good morning. Sige, liwat. Bombo Angel, mayong aga. Bombo Lindsay? Yes, sige. Bombo Lindsay, yari kita subong sa Mandurriao Public Market kung sa diin makita naton ang pila naton yung mga vendors kag nagasigi-sigi na gid ang baligyanay sang baboy sa subong Bombolin City. Matamat naman diri nga kadto ang aton nga mga pumuluyo agud nga mag-check man magbakal sang ilang para sa ila pamahaw at the same time man para sa mga nagabaligya sa mga karinderya Bombolin City. Na istorya naton ni si Mr. Jerry Ibanez kung sa diin so far diri ang baligyanay sang baboy 250 ang kilo Bombolin City sang unod kag sang tambok sang baboy. Let's just say ang kita ta ginang do mga kwanla Bombolin City madrudamol nga mga kiluhay sa baboy. Kung maskara naman sa baboy kag ang tiil let's just say ang ulo para sa baboy Bombolin City may ang kiluhay diri is 200 pesos Bombolin City. Kaupod natin subong si Sir Jerry, Mr. Jerry Ibanez agud nga istoryahan pagid kita sa kung ano subong diri ang padalaga na isang presyohan isang baboy Bombolin City. Sir Jerry, good morning sir. Ang kamusta subong sir ang baligyan isang baboy diri sa Mandurriao Public Market sir? Ang okay man ang nagbatsyag yo tay tungod sa iyaw sa sagwa bla nga damo pirmi bla. Amo man lang na reklamo namon mo kay simple ang tawon tes nga sa tinda mabakal sa sagwa kay brato bigyan nila mo. So far sir tay mambal mo nga tay affected ang imo nga baligya o kun inyo baligya sa nga issue sa ning African swine fever sir? So pero hindi man na kay simple ang amo nga baboy nakaagi siyawan mo nga may gabakal man diya. Pamati ang problema lang gidya ang sasagwa ng iyaw amo lang gaba ng tamang diya ka problema kay simple brato ila bigya mo kasi na medang nga mga kabala or kurinti kasi na medang nga portador kag kasi na medang sa iyawan nga nga lang resibo bla. Amo ning ginareklamo nilang sa talipapa. Yes, Bombolin. Sir, ano yung ginagawa ninyo, sir, ang sa talipapa, sir? Amo na, hindi lang sa talipapa, damo sa kilid karagyan gidya eh. May sa kilid karagyan, damo kabigya. Amo nang mga galibod-libod, sir? Hindi nga, gipisto gidya eh. Gipisto gidya. Pakadto, airport, pakadto yun. Damo.
Oo, kay sa sulod sa merkado, ang baligyaanay nyo dara, Sir Jerry, 250 pesos per kilo. Pero may mga malabayan kita dara sa may area sa Mandurriao, kay since nga may mga baligya gani sa may sagwa, no, nagapwesto sang mga baligya nga baboy, ang ila baligyaanay tag-ara na lang sa 190. May araman 200 pesos. Di, siyempre, ang iba naton nga mga pumuluyo, mas ginapili na lang yung nga magbakal dira sa may talipapa or sa kilid. Sir, so far tayo magbakal bala sir, tiga pangita man sila sa mga papeles. Bala sir, puro pamangkot sila sa inyo, sir. Siyempre, may inaisin mo. May tatat niyo. So far, sir, ang baligya, sir, sa mga batchoy, bala sir, sa mga karinderya, sir, madahog sa gihapon, sir. Oo, damo ka, bakal di ka pangbatsi. Kaya siyempre, safety niyo. Paistorya ako ba kay Sir Jerry, Bombo Angel? Yes, mamulin siya, Rasha, mamulin siya. Okay. Ano ni ang sa sining baligyaanay nila? Like for example, kiti nakapamangkot makita sa iba nga mga merkado bala. Ang ilas ang una nga ginaihaw nga baboy, sir. Tig 3, tig 4, subong tag 2 na lang kiti maiwat ang baligyaanay. Siyempre, bumbo, linse. Iti, damo, giyaw sa sagwa gani. Amuna. Bali, sir, pala kabilang maihaw mo, sir, sa isang adlaw, sir? Isang una, isang Domingo, tag-2, subong, isa na lang. Adlaw, isa na lang. Gusto mong bulinsi? Oo. So, bali, wala man, sir, nagakahangawa, abi, mga pumuluyo naton, kung ikumpara abi naton sa mga nagligad, ngati wala pa bala naglupok ang African swine fever, masiling naton, ngati, mas madamo gid man ang nagabakal sa inyo before ikumpara sa subong, Sir Jerry? Kangawa man yung ibang pamuluyo, bumbo, linse. Galing ti, ang ginalagas nila, ang brato. Kaya sila makalis mo. Pero sa subong, ang dara sa inyo nga ginabaligyan sa sa meat section dara, Sir Jerry, alalangay lang, the same lang ang inyo presyohan na yasang baboy dara. Oo, bumbo, linse, parehas lang. Pero nga, how come nga ti sa mga sagwa yang area, Sir Jerry, sa mga nagabaligya sa baboy, nga mas nubo yung presyohan na inilahaw? Siyempre, wais lang na baydan nga, siyawan. Arkila? Gusto nga sanda na baydan nga kortador. Wais sanda na baydan nga kurente. Oho. Wais sanda na baydan nga pisto. Pero inyo dira makasiguro gid nga ti safe may ara kamo sa nga meat inspection certificate, Sir Jerry? Oo, yung imaysi. Okay, so nagagigid sa husto nga proseso. Oo. Oo. Okay, sige. Sa subong nga mga tinion, abi, Sir Jerry, mga oras dara ikaw nagatapos sa baligyaanay? Ako no, oras maubos ang baboy ti. Amo na eh. Oo. Pero nagmahal-mahal gid man kamo, sir, or nagbarato na lang kamo ya subong nga mga tinion? Di, nagbarato nga ni Bumbo Linse kay isang una. Tag 20 to 70 to 60. Subong to 50 na lang. 50 na lang? Oo. Sige, sige. Sir Jerry, madamo gid nga salamat, sir. Maayong aga. Ano nga agaman. yes, Bombolinsi, thank you, sir. So, bali, Bombolinsi, ining ang proseso sang pagbakal. Bala, kung pag umakalabot diri sa mga markets, ining mga baboy, gaagi, gini ni Bombolinsi sa mga slaughterhouse, anay. Kag bag-o ini makasunod sa slaughterhouse, before batunon, dapat may barangay certificate ini kung halin mismo diri sa syudad sang Iloilo, kag kung halin sa province sa Bombolinsi, mag-aagi ini anay sa mga border controls. Let's just say kung mahalin di sa mga Lekbano, sa may South Bombolinsi, miyara ang nagabantay nga city veterinary ang ato nga office Bombolinsi. At the same time, damo nga mga checkpoints ang pag-aagyan nila bag-o makalabot diri sa syudad sa slaughterhouse Bombolinsi. Kadamo sang papeles nga dapat ipakita bag-o nga makalabot ini. Kag kung let's just say kulang isa, ginapabalik gid ini sang mga otoridad agod nga ma-make sure ang safety sang mga baboy nga gina-deliver diri sa syudad sang Iloilo, Bombolinsi. So, pag ubos sa slaughterhouse, gina-disinfect pa ang baboy at the same time ang salakyan sa may ilang nga mga lugar kung diin i-disinfect ini. At the same time, pag labuot sini Bombolinsi sa slaughterhouse, ihawon. Pagkatapos ka na ipahatagan sa certificate, Bombolinsi kung sa diin, ginapasiguro nga okay na ang baboy sa pagbaligya diri sa pagkonsumo sa mga taga-syudad sa Iloilo, Bombolinsi. At the same time, nagalibot man ang nagkalain-laing opisina diri sa Iloilo City Government nga concern
regarding diri sa pagbaligya asang baboy Bombolin City. So far i-monitor naton kag kung ano pagid man bi ang mangindalagan sang baligyanay sa baboy so far Bombolin City. Amo to gani ang bal ni Mr. Jerry nga ti nagbarato ang baboy with a price of around 270 to 280. Subong nag 250 na Bombolin City. Amat-amat naman bi nga nagakadto diri ang aton mga pumuyo sa may Mandurriao nga baligyanay diri Bombolin City Market. Yes, Bombolinsi. Agud nga mag-amat-amat naman din bakal. Ti syempre ano nga daan subong adlaw ti Wibis. Ti madamo gid ang nag-amat-amat bakal na. Agud nga ibutang nila bilang panakot ining baboy Bombolinsi. Oo, ang ila man lang dari nga kakompetensya abi Bombo Angel amuning mga sasagwa bala nga mga sakili dalan nga mga nagabaligya ti syempre mas barato yung baligyaanay mo sa sagwa sang merkado. Ang sa merkado ti syempre nahangpan tama na iya kay ti nagabayad man sila dara sang ila yang arkila sang ila nga pwesto kaga kita man kun tani nga mga konsumidor or mga ano bala mga manugbakal ano tagid checkeron tagid if nag-agi sa husto nga proseso ang ining pagbaligya nila isang baboy kinahanglan nga ti miara sila sa nasiling ko na sang meat inspection certificate pangitaon gina naton bilang responsable man nga manugbakal if nag-agi siya sa husto nga proseso may ipakita ina sila sa inyo nga meat inspection certificate. Bombo Angel. Yes, Bombolinsi, so far may pagpulit sa Lemery, tiligad niya si Mana, kita naton nga do kadamo gid man bi sa mga baboy nga na ginabaligya papuli bala Bombolinsi around 190 lang ini siya 180 ti mambal tagi do maperdi gid man bi ang iban nga mga manugbaligya sa baboy nga may ginabaydan pa nga example sa slaughterhouse at the same time Bombolinsi sa mga puntador tayo mo itong mambal ni Mr. Jerry nga may ginamo pa sila may ginabaydan bago makalabot sa ila ang baboy nga ila inagbaligya ti ang managay mo si ang concern is ang safety sa mga tao kaga gabay pa nga mangin na aware ang mga tao kaga mangita gid anay sang papeles kung ano gid man bi ang kinahanglan agud ma-maintain nga safety ang baboy nga ginakaon nila Bombolinsi. Oh, tinga sa paglibot-libot mo may makitaan ka pa dari subong nga mga checkpoint, border checkpoint Bombo Angel. Super Bombolinsi ang miyara nga checkpoint. Ilang supposedly ang checkpoint is nakahamtang sa may boundary sa may uton bala Bombolinsi ti ang so far lang taon naton ina malibot pa kita Bombolinsi kay ay follow up naton kung ano pag inya mga lugar ang posible nga basi taon-taon checkpoint basi miga katulog o kung ano ti kay supposedly ang bantayan ay sa Bombolinsi 24 oras hindi lang mga baboy nga ihaw ang binabantayan pero pati ang mga frozen products nila Bombolinsi nga gikan mismo sa baboy kay buhi o kun naihaw nati supposedly gina-checker gini Bombolinsi so ang taon naton basi mga planto yung madala ta baboy ti basi ang taon ta kun checkeron man nila Bombolinsi Ano? Bombolinsi Balmo? basi madala man ta sang baboy agod natin ang taon ta kun checkeron nila kun hindi Depende inaaga pati kita nga tingaton nga mga otoridad ano ni nang hugot sa pag pag-check sa mga dala sang aton nga mga mga pumuluyo in kaso nga ti magsulod diri sila ang aton lang diri andaman kay ti bangod nga nag-ulan-ulan bala may information kita diri nga nabaton nga ti bangod sa pag-ulan-ulan ang virus no naglaptaman Bombo Angel. Yes, Bombolinsi silang taon nato na kay syempre mas medyo korolbaan subong kay ang doon base mag-shift bala ang kakulba sa tao santo sa Bagyo ti base nalimta nila ang ining issue sa African swine fever ti dapat sa gihapon mangin aligmat magbantay kaga mangin vigilante sa pagbakal sa baboy ti syempre hindi buot silingon nga barato Bombolinsi ti kuhaon na lang dayon kag baklon Bombolinsi. Sakto gid. Sige. Ini si Bomboy Angel Pichiliertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Iloilo. Basta Radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat Bombo Angel Tan. Ti sa aton nga mga kabombo. Amo gini kalabanan ang reklamo sa mga nagabaligya sa baboy sa sulod sa merkado ining mga ara sa sagwa bala. Nga ti nagaplastar dira sang ilang nga baligya man nga baboy kun lang tawon abi naton may pipila ka mga manugbaligya sa sagwa sa merkado hindi sa sulod sa merkado
nga ang baligyanay nila sa baboy nagalabot na lang sa 190 pesos ang kilo. Ti compare mo sa sulod sang merkado, mas mahal. Ti ang iban, mas ginapili yang ati sasagwa na lang sila yung mabakal sang baboy. Pero ti, kung gusto nyo man lang ya sang matinlo nga baboy, nag-aagi sa husto nga proseso, mas maayo siguro nga sa sulod kita sa merkado, nga mabakal kita sang baboy. Ti subo nga daan nga ti bangod sa African swine fever, nagnubo ang presyohan ay sang baboy. Kay ti ang mga sadtuan ay ginakwaan sang mga manugbaligya ni bala sang mga baboy sa banwa abi sang Uton, sa banwa sang San Miguel, ti hindi na sila pwede kakuha kay ti hindi na pwede kapagwa sang baboy. Ti sa may area gani sang San Miguel, Iloilo, may information kita yang nabaton na amo na ay i-verify ta ina karon with Mayor Marina Luz Goriseta. Nga didto ya naglapta na ang African swine fever sa ilang nga banwa. May pipila nga ti may ginpapirmahan to ganing a waiver nga in kaso no sa aton nga mga hog raisers. May ara to yang nga ti nagpirma sang waiver nga nagasiling nga ipa-depopulate na lang nila ang ila yang nga baboy. Kaya ti amo man Japon mo laatnan man sa gyapon. Like for example, sakop pa yung barangay nyo sa 0.5 kilometers. Ti madalahig man ina Japon. Madalahig man ina Japon ang baligyaanay or ang mga baboy nyo. Ti ang iban to nagpirma na pero may pipila sa gyapon, hindi tama na mabasol ang iban nga mga hog raisers nga tinabudlayan bala nga surrender ang ilaya nga mga baboy kag ipang depopulate or pamatyon na. Kaya di pala nga buyan man inaabi nila mo. Ti may aras ang pipila nga ti wala yan nagpirma. Wala gid nagpirma sa or wala nagpirma sa waiver. So ang ining mga wala nagpirma sa waiver, sila niya ang in kaso nga ti ano man matabo abi sa ilang nga baboy, wala sila yung balasang lagson sa local government unit, unlike sa sining mga nagpirma sang amuya nga waiver. Ti magluwas sa duha ka barangay aton man ina karon check ron nga magluwas sa duha ka barangay nga tinapektuhan sang African swine fever kung bala nadugangan pagid sang pipila pagid ka barangay sa bahin sang banwa sang San Miguel, Iloilo. Kag syempre bangod nga ti ang San Miguel man nga daan naka-record na sang African swine fever, duha sila sang banwa sang Uton, ti automatic under ni sila sa red infected zone. So mga kaiping nga mga lugar, syempre ma-adjust kita sa aton nga zoning classification sa lugar nga sakop or sa lugar sang Uton kag San Miguel. Ang mga kaiping dari nila nga mga kabanwahanan, syempre automatic consider na sila nga pink buffer zone. Magsiling kita nga pink buffer zone, ini sila yung mga kabombo ang wala sa may na-record nga African swine fever case. However, lapit sila sa infected zone. So amuna nga lubos man ang paghalong, pagbantay dapat kuntani sa mga border control naton, border checkpoints. Ti kun lang tawo naton ang sitwasyon, subong ano man ara pa ang mga border checkpoints naton kiti nag-ulan nga daan, nag-laslas nga daan ang bagyo paeng. Basi bala nalimtan na yaang African swine fever? Ti kamusta na to ay hanang aton nga mga baboy nga ginpang lubong? Basi nagraanod na to? Aton inakaron check ron sa hindi lang mamadugay ang sitwasyon sang mga tagsa ka mga kabanuhanan diri sa may probinsya sang Iloilo. Kabay pa nga matagan inisang igtalupangod. Matagan man sang bulig ang aton nga mga manugbaboy, mga hog raisers naton. Kahit isa inisyal mga information or inisyal lamang impormasyon nga kinakuha naton halin sa Iloilo Provincial Government, ang 10,000 pesos bala nga una nga pahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga ihatag sa mga hog raisers, possible nga ti malain pa ini, may adjustment mga pagahimuon.
Tiang Department of Social Welfare and Development magahatag man sang another 10,000 pesos sa mga hog raisers. Kag tiang ang naka-declare na ya sang state of calamity bangod sa African swine fever ang banwa sang Uton. Ang banwa sang San Miguel. Ti sa banwa sang San Miguel ginalantaw to nga mahatag man ang local government unit sang bulig man sa mga hog raisers. Ti ang dari kuntani, ang luyag dari kuntani sang local government unit sang banwa sang San Miguel nga ipang depopulate bala ang mga baboy para nga ti insigida makarepopulate himuson tanan, tinluan tanan nga mga baboy kay ti dasig lang abi maglaton ang virus sa mga babuyan. Like for example, ikaw to abi, way ka pa yan naka personal protective equipment. Nagsulod ka toya sa babuyan. Ang sinilas mo to karon matapikan sang virus, ang bayo mo dayon saylo ka naman sa iban naman nga babuyan o konpigari. Tituod nga hindi ni makahalit ang African swine fever sa aton nya nga ikaayong lawas bilang isa ka tawo, pero mangin carrier naman kita sang virus sa mga baboy. Tiina dapat naton man nga sigurohon nga kung ikaw tag-iyas ang pigiri, hindi ka naman sagi saylo-saylo sa kundi indira. Kadto ka to sa tupad balay mo, makichismis ka to. Mangkoto niya ka to, pila biliin baboy nyo da. Tilikawan tagid ina. Para nga ti hindi man mahalitan ang iban nga mga baboy, kay ti amuna iya ang source of living sang aton nga mga pumuluyo. Dra, kung kaisa nagasalig ang aton nga amay, aton nga iloy sa pagbaligya sang baboy, makaeskwela lang ilang mga kabataan, ti kun igoon sang African swine fever, ti ano na lang palang buyan sang tawo? Mamurdoy gid sila mamigado gid. Ti kun delay pagid ang pagatag sang assistance, sang ayuda, at mano na lang ning aton nga mga hog raisers, abi? Ti may bulig man nga ginahatag ang Department of Agriculture sa aton nga mga hog raisers subong. Kiti duway kita batia abi sa mga sa Department of Agriculture nga nagabulig. Tuod may personnel sila drai nga ginapadeploy, ginabutang. Hindi mo man na makuhaan statement kiti hindi pwede mo. May internal memorandum mo nga hindi sila kasabat, hindi sila ka-grant interview. Adong mga manul. Oras na po Philippine Standard Time, 30 minutos, makaligad ang las 5 sa aga. Sakironta ang linya sang aton nga mga sister stations, ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Una kita, welcome and good morning, Bacolod. Good morning, ma'am. Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas. Sa ating amon dili mga kapauna nga mabalita sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental maghapon sa naman ka negosyante tag-iya sang kilalaman nga nagabaligya sang palabok kadiri sulod sa Bacolod ang gintiro patay sang riding in tandem dito iya sa may area sang dalan sa Araneta, Barangay Tangob, sinisulod sa Bacolod. Ni biktima na kilala si kay Jerry Gasindo, 53 anyos, residente sa Barangay 40, diri iya sa may siyudad sa Bacolod. Ang biktima, nagasakay sa iya sining motorsiklo, ginasundan na niya sang duwa ka mga suspect nga nagasakay man sa motor, kag pinusangan mismo sa tunga sang dalan, tinatumba pa ng ining biktima na wiget ini sa motor niya, no, kalayo pa sang distansya sang biktima nga nahulugan na tumba sa dalan, kag ang motor ya dito ya pasona nagdiretso pa. So nakitaan to sa pag-imbestigar sa Soko team, ang biktima nagkaangkon sang 4 ka maigo sa panglutang siya siniulog idala pa diri sa isa ka hospital apang ginpronosar nga dead on arrival, no. Sa ulit sa investigasyon sa pulis nagapakita nga ining biktima may ara gari sang record, no, dito iya sa barangay, no, do may ara siya sang record ara sa drug watch list, no, sang barangay 40. Ina-recover to sa crime scene, no, duwa ka mga entry shell sang 45 caliber pistol. Sige pa check pa sa mga kapulisan sa police station number 8 so sa kay police major Jury Puerto ang hepe sa police station number 8 na mang-check pa sila sa mga CCTV
sa area kay ti ugtong adlaw mo alas 12 na tabo kapon sa ngudto kag kanamo sa mga commercial establishments sa along the area kay ti ining area mayor mga dalan base makakuha to sa CCTV footage nga pulis nga magkatudlo or makakita posible na hagip sa sining pagtiro patay sa negosyante o sa pagpalagyo man namin sining duwa ka mga suspect nga nagasakay sa motorsiklo. Samtang kapon mga adlaw ba bot sinuning wala naman sing kaluoy kag wala sa Balatyaga nga sa isang Iloy baw gintapok kila si bag-ong bunag lapsago ginhaboy dito sa may Katubuhan no sa may area sa Barangay Nagasi syudad sa La Carlota no ining lapsag ginsulod sa plastic kag ginbilin sa igad sa kampo. Di kapon sa aga, may duwa ka mga trabador sa kampo na nakalabay, nga daw kapanimaho, belasang hindi manami, nga baho, nga daw kalaing ganyan nga baho. Apang sa ugto, daw hindi maributay, ining duwa ka mga persona, binalikan nila ito ang area, ang kampo, kag dito naging luligot, kag nakita nila, nga nagalabaw ang ulo, sining lapsag, nga nabutang niya sa plastic, kakibot sining duwa nagaobra sa kampo, nagpangayo bulig sa mga barangay officials kag sa mga barangay official nagtawag sa kapulisan dito sa may syudad sa Carlota dito naging tan-aw no ti nagapati ang pulis nga ining lapsag posible ginhaboy dira sa area mga duwa or sobra duwa ka adlaw nga bilin ko ginhaboy dira sa nasambit nga area. Amo man karon ginapalibiguan to sa kapulisan syudad sa Carlota especially sa may barangay Nagasi kung sino ining Iloy nga wala sa nga Balatyagon kung wala sa Kaluoy nga gintapok ilang niya no ginhaboy lang iya siniya nga bag-ong bunag nga lapsag iban nga sa sumano nga magkabibi siya do sa ati wala to balo ko ng biktima sini ba si biktima ini sang paltik lang pagigugma or circumstansya nga di mapiway nga nagresulta sining pagbusong sang Iloy o galing kay hindi lang di manami kay tapok ya o ininasambit nga inosente nga lapsaga. Kagduga pa namon diri nga mga balita sa probinsya, may ara na kami karon sa kabugusan nga 20 ka mga konfirmado ang kaso iya sa kolera diri sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Ikan ini sa Limawa ka mga banwa o barangay o 5 ka mga areas kon LGU diri iya sa probinsya sa Negros Occidental sa 20 namon ka mga confirmed cases diri sa cholera since September 14 may duwa na kami iya ka mga fatality. So isa diri sa mga biktima gani sining cholera isa ka 3 anyos nga residente na mostly in kaso namon si cholera diri na sentro ina diri sa mga banwa sang 3rd district sang probinsya. Nga mo man ito ginatutukan sa ngamon sa ning motoridad no hindi ni madugangan pa kay kahapon ti ngamon diri nga provincial committee health committee o provincial health board nag-meeting pagpuna sa among gobernador Yonyo Bolacson ka ginadusog diri nga tagsa ka mga LGU sa probinsya dapat may ara sa tawag nga local drinking water quality monitoring committee sa 31 namon ka mga LGU sa bugos nga probinsya sa Negros Oriental 11 lang ya ka mga LGU ang may ara sa nga kangay sa nga monitoring committee yang man gusto sa among gobernador diri nga tag sa mga LGUs may ara sa nga monitoring committee para mabalaan ma-monitor ang safety sa tubig nga giniinom sang ila sinitag sa ka mga constituent. So far, Bombo Lense, Bombo Western Visayas, ang mga nagapauna kay mga dalag ko naman ng mga balita sa sunod sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bombo Iloilo. Madamo nga salamat Bombo Danis, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome man ka good morning Bombo Lensi Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga managapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo
kag Bugosman nga probinsya sa Aklan. Una diri napakipagangutan namon ang amon nga Bombo International Correspondent sa may bahin sang Espanya kay Bombo Maria Edsel Lamparero Lopez kung sa diin iyagin pahayag nga nagbisita dito sa ila si Senator Christopher Bongo kasunod ina sang anibersaryo sang Philippine-Spain relation. Ti isa dito sa mga ginraise sang OFW community sa senador ini nga makaangko na sang direct flight from Madrid, Spain to Manila, Philippines. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ang amon man bala nga pag-implementar sang full implementation sang face-to-face classes sa kagapon nga adlaw tigin bisitahan man namon ang pila ka mga eskwelahan diri sa bilog nga probinsya sa Aklan kung sa diin kadam-an sa gihapon sa mga eskwelahan diri sa amon waay nakapatigayon sang full implementation sang face-to-face classes kay ti didto like sa bahin sang Kalibo Pilot Elementary School kag Kalibo Elementary School lubog pa sang lutay no ani nga higgo nga inaiwan sang baha ang pila ka mga classrooms kag pati ang ila nga dalan sa ilang pakadto sa mga classrooms tuman pa kaligna bangod sa ini nga higgo nga inaiwan sang bagyong paeng ti kadam-an man to sa ilang mga libro kag mga kagamitan hindi man mapuslan bangod sa ini nga tubig baha or bangod nga sinamad sa ini nga tubig baha ti nagpangayo to sila sang dalan sa amon nga Department of Education o kung DepEd Aklan nga hatagan sila sang 2 weeks pa nga extension nga hindi anay makapatigayon sang face-to-face classes ti as of now tub 2 weeks from now modular learning lang gid anay ang ginapatigayon sa may bahin sang Kalibo Elementary School. Samtang dugang man nga balita diri sa amon isa man diri Bombo Lensi Bombo Radio Western Visayas ka broadcaster sa probinsya sang Aklan ang ginreklamo sa may bahin sang Kalibo Municipal Police Station matapos nga nagpangutang sang kwarta kag subong hindi na niya mahagilap. Ti ini nga tagreklamo personal man nga nagkadto sa may bahin sang Kalibo Municipal Police Station kag magpa-record kag nagdangop man diri sa Bombo Radio Kalibo ini nga tagreklamo nga ginkilala kay Remya Salvador 45 anyos kag residente sang Barangay New Busuan Kalibo. Iya nga ginareklamo ini nga broadcaster nga ginkilala kay Carlo Astorias. Ti nagulam ini sang kwarta nga nagabalor sa 15,000 pesos pero ginatagan siya sang 16,000 pesos. Ti nagprenda pa to kuno sang iya nga alahas ini nga biktima para patigayonon ini nga ginareklamo nga broadcaster bangod kuno nga pambayad niya sa hospital bill sang iya nga nga naka-confined. Pero right after to, pila ang ka mga binulan, waay na nagapakita, waay naman, di naman makontak, kag waay na sa iya nagapabatsag ini nga broadcaster ti. May mga kaso naman ganing ini dati pa nga, estafa ang nasambitan nga broadcaster, pero nakahilway man matapos nga makapiyansa. Wala mo lang ni so far ang amon nga panguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag Bugosman nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombo Lindsay. Kang mayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Kang amon dari mga balita syudad sang Rojas sa Bugos sa probinsya sang Capiz. Di kahapon ganing adlaw, nagpadulong dari no mga national agencies, mga secretaries kag representante sa national agencies kapareho sang National Disaster Risk Reduction Management Council kag NDRMC, chairperson kag Office of the National Defense nga si Senior Yusek Jose Faustino Jr. May mga kaupdanan ini siya nga nagikan man sa DILG nga si DILG Secretary Benjamin Benhor Abalos Jr., ang DSWD USEC nga si Yusek Alan Tanjusay, kag DPWH Secretary Manuel Bunuan, kag ara man si Civil Defense Administrator Yusek Raimundo Ferreira. Amo ni sila ang mga national agencies nga nagpadulong diri sa amon sininga syudad sang Rojas sagud nga magpatigayon sang ocular inspection nga agud ma-checkar man yang nanging kahalitan ni bagyong paeng. Kag diri gani may mga bitbit ini sila, especially ang DSWD may mga bitbit nga pila ka mga food packs
mga family packs no nga ginpanghatag sa pili gid lamang diri nga mga residente man sa amon nga probinsya nga naapektuhan gid ni bagyong Paeng. Kag ang iban atong mga kaswalidad bala diri sa amon sa Capiz ni ginhatagan man ni sila sang family packs. Ang sulod sining dako bala nga container kaysa ginasudlan naton sa mga bayo naton dira. Ang unod sini kadamo no mga habol, mga mga unlan, mga sleeping mat, mga ng moskitero, kag kung ano pa dira nga mga gamit no nga makabulig man sa sining nga pamilya nga labing naapektuhan, especially ginhatag iniya sa mga nadulaan sang pamilya kag may 10,000 pesos man nga financial assistance para sa mga napatyan. And update man sa mga napatyan diri sa amon nga probinsya, nagdangat na iya sa 8 tanan ka mga napatay bangod sa bagyong Paeng. Kalabanan diri ang mga nalumos no, tanan gid nalumos sa sining bagyong Paeng tuga gani isang pagbinaha nga tuga ni bagyong Paeng. Kag sa amon pagidri dugang nga mga balita, si Governor Fredinilo Toc Castro, bisan pa Bombo Radio Western Visayas, Bombo Lindsay, nagligad tong adlaw nga hindi gid siya di makita. Pero ginpayag niya kahapon ara siya nga nagsugalaw man sa sining mga secretaries kag mga representante sa national agencies na naton diri sa Pilipinas. Kag diri ginpayag niya nga nakiginala na siya sa mga national agencies naton agod nga mabuligan man kami diri sa Capiz, especially nga epekto sining pagbinaha-baha. Kag diri na na niya, nakiginala na niya, kag na-open up na niya ining floodway project diri sa amon sa Capiz. Pero aminado man diri ang amon nga gobernador nga ti kadako sini nga pondo no ang kinahanglanon, masobra or kapin 22 billion pesos kon ipatuman or ipatukod ining floodway project sa amon nga probinsya. Pero ginahinyo diri nga year by year fund no para nga hindi masyado mabugat man sa aton iyang nga national government. Magkabay pa nga siyang administrasyon mapatuman na ining floodway project sa Capiz. And kahapon man nga adlaw sa first day sa full implementation sa face-to-face classes diri sa Rojas City Division, may 50 diri ka mga elementary schools. Kag sunod diri sa kay Dr. Roel Bermejo, ang Rojas City Schools Division Superintendent, nga 49 sa 50 ka mga bulutuan ang nagapatigayon no, sa full implementation sa face-to-face classes. Ang isa ka bulutuan nga ang Adlawan Integrated School ang wala naka-implementar kay bangod nga grabe gid ni ang pagbaha sa ila. So naghinyo ang mga manunudlo, ang mga ginikanan man nga hindi lang danay nila pagpa-eskwelahaw ng ilang nga kabataan kay damo pagid sa mga hilimuson sa amo nga bulutuan. Pero subong nagalao man ini nga makapasulod na or mapasulod na sang mga ginikanan ng ilang nga mga bulutuan sa or ang ilang mga kabataan sa bulutuan. And ang undas man diri ang plating kalalag kapon nga adlaw ng January peaceful man, may-ari lang diri sa na-record nga partially burned nga balay dito sa may bahin sa sitio Dulunan sa barangay Mungpong sining nga syudad matapos nga tiyang mga kabataan nagsindi-sindi sang kandila ay nasunog ang ilang nga balay, partially burned ang ilang nga sala kag ilang nga kwarto. Pero wala man sila record nga mga napilasan o kon na ulamid sa amo gani nga pagkasunog. Amo lang ni so far mga balita diri sa amon syudad kag bugas nga probinsya ng Capiz. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomborita, Bombo Radio Rojas sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita sa may probinsya sang Antique. Tigin manduan diri ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang iyang nga mga cabinet officials nga magpatigayon sang damage assessment sa may Antique nga ti amo niya ang tuman nga naapektuhan sang bagyo Paeng diri sa aton sa Western Visayas. Tilakip sa mga nagtambong kahapon nga adlaw sa pagsinapol amo sanday Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos, Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bunuan, Department of Social Welfare and Development Undersecretary Alan Tanhusay, kag Department of National Defense Senior Undersecretary Jose Faustino Jr. Sila nakikita, Bombo Radio Western Visayas,
kanday Antique Governor Rodora Cadyao, Antique Lone District Representative Antonio Agapito Ligarda Jr., kag sa mga alkalde sang probinsya. Tisunod diri sa kay Abalos, gilibot nila ang bilog nga Pilipinas kag isa ang Antique sa mga tuman nga naapektuhan sang amo nga bagyo sa diin may mga nautod nga taytay, may naguba nga pamalay kag kulang ang mga matinlo nga tubig. Ti si President Marcos mismo ang nagmando kuno sa ila nga padulungan ang Antique. Tisunod naman kay Public Works Secretary Bunuan, prioridad nila subong nga makayo ang ining Paliwan Bridge nga nagaangot sa Banwa sang Bugasong kag Lawaan. Tinaybaluan nga nagbutang lang ni isang zipline ang mga residente agod nga ti madulong ang mga pagkaon kag kinahanglanon halin sa duha ka mga lugar. Di magluwas diri nagamit man sa mga magagmay nga bangka ang ining mga residente nga luyag magtabok sa suba. Nagpanawagan naman diri si Social Welfare Undersecretary Tanhusay sa mga volunteers nga buligan sila nga mag-repack sang mga relief goods. Dinagapadayon sa subong ang paghatag ni nila sang food packs kag cash assistance sa mga naapektuhan sang bagyo. Tinagpanawagan man diri ang gobernador si Governor Cadyao sa national government nga ulik doon sila sa tion nga may nagakatabo nga bagyo. Ti 612,000 nga mga residente sa Antique kag 175,420 ang apektado sang bagyo. Apang ti ang nabaton lang ginila nga food packs nagdangat lamang sa 2,000. Ginatunga na lang nila gani ko ng food packs kag ginapaigo lang sa mga apektado nga mga residente. Tinagakabalaka man diri sila subong kay ti may shortage naman sang fuel o kon sang gatong didto ya sa may Antique. Kay ti hindi makadulong ning mga delivery gikan sa Aklan, gikan man diri sa amon sa may Iloilo sang produktong petrolyo. Samtang sa assessment naman niya sang Department of Education diri sa may pagbukas sa liwat sang klase first day abi sang full swing diri sa amon abi sa may syudad sang Iloilo, mahalos kadamaan na diri sa mga public schools ang nagbukas, nagbalik na ya sa kinaandan nga klasihay. Di kumusta daraya sa may Bacolod, Bombo Dennis, ang inyong first day sang full swing face-to-face classes, halos tanan man nga mga eskwelahan nagbukas naman, Bombo Dennis? Diriya sa sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, Bombolense so far sa pagbukas ang full face-to-face klase diriya. So far kapos interview namon sa pila kay mga principal, school principal, wala gid problema kay di sa Negros Bacolod di mga medina tamaan gid sa bagyo. Way man kami sa mga eskwelahan diriya nga nagkala damage or nabahaan nabaon sa bagyo nga si Paeng. Kung kami problema, tuloy-tuloy gid kapon ang first day sang full face-to-face klase namon diri sa mga public schools, kag private schools namon diri sa Bugos nga syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Oriental. May mga gamay lang adjustment para maakomodar Bombolense, Western Visayas ang mga pagbalik, pagdugok sa madamo na mga estudyante namon diri sa palibot sa probinsya sa Negros Occidental. Kalipay mga sa amon diri nga provincial kag city school division nga nakita nila nga aral gid man ang ang eagerness sa mga estudyante nga magbalik sa tagsa kamiskulan kag of course makit-an adlaw-adlaw ang ilang mga classmate kag kabarkada, Bombolense. Amo gid nami na yang ngirit-ngirit nila subong ti sa may Aklan may pipila pa ka mga eskwelahan nga ti wala yan nagpatuman sa full swing face-to-face classes kay ti sa pipila man ka mga rason pero ang Bombo April magapatigayon sila sa blended learning na lang. Tama ka gid dira Bombolense no. May ara gid nga like sa Kalibo Elementary School pure lang gid nga modular learning kay hindi pa gid pwede para man sa safety sa mga estudyante kay tuman pa ka alasa Bombolense ang ilang dalan kag ilang classroom kay tubtub subong nagapatigayon ang pagpanglimpyo kag panawagan sang mga pamunuan sang inasambitan nga eskwelahan ngati ang mga parents mag-voluntary na lang no mag-volunteer na lang gid nga
magkadto dito agud niya magbulig sa pagpaninlo. Pero kagapon Bombolensi, grabe pa kadamol ang lutay dito sa may bahin sa Kalibo Elementary School. Kag ang iban nga school Bombolensi, iban man ang problema. Blended learning ang ginapatigayon kay kulang gali Bombolensi sang classrooms. Imagine, ang amon nga Aklan National High School for Arts and Trades, kulang sila sang 21 ka classroom. Agud nga makapatigayon sang full face-to-face classes. Out of 58 sections Bombolensi, 37 lang ang ilang classrooms. Amo to ang rason nga siling to sang ilang principal. One of the exemptions kuno no or isa sila sa mga gin-exempt sang aton nga DepEd nga hindi makapatigayon sang full nga face-to-face classes kay kulang gid sila sang classroom kag bawal man magsobra-sobra sang estudyante Bombolensi. Ate, amon diya mayo lang kay kompleto dari nga amon nga or bastante ang amon dari nga mga classrooms. Daraya sa may copies, may pipila pa kita dira ka mga eskwelahan nga hindi pa sa gyapon magamit Bombo Rita. Diri sa amon sa Rojas City, Bombolensi, may isa diri no out of 50 ka mga eskwelahan, 49 ang nagpatigayon kapon sa implementation kay sa face-to-face classes kay may isa ka gid malutak gid nga ining Adlawan Integrated School dito sa may bahin sa Barangay Adlawan nga isa gid sa gin baha na matandaan tong una gid daw gamay na lang no mataop na ining eskwelahan bangod sa katason sang tubig baha. Pero amo lang ni naghinyo ang mga ginikanan nga hindi lang danay nila pagpaanhon ang ila mapageskwelahon ang ilang mga kabataan. Pero ang mga manunodlo yagin payag diri sang Rojas City Schools Division nga kompleto sila. Kag so far sa mga gingamit balang evacuation center nga mga blutuan, wala man diriya sa mga na-record nga nagkaladula or mga ginpangwasak dabi sa mga evacuees sa amon sini sa probinsya sang Capiz, Bombolensi. Tima, man ina amat-amat naman kita nagabalik subong sa kinaanda naton. Sige lang alang na gid ang akon nga tiyempo hindi ko na pagbalik sa inyo madamo gid nga salamat Bombo Radio Bacolod Rojas kag Kalibo sa liwat sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, 52 days na lang kag Pasko na. Ako si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish.
Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa Sa Bombo Philippines under Daimim Bundolasay sa aga ka Bombo mayong aga. Welcome sa Bombo News and Views Morning. Edisyon sa mga adlaw sang Huwebes, Nobyembre 13, 2022 sa ating Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kabombo 52, kaadlaw na gid lamang ang nabili na antes ang Pasko. Kagkaroon sa mga headlines sa top story of the day, fisheries sector nagapilan sa gobyerno nga hindi paghimuon nga rason ng Bagyo Paeng. Agod mag-import liwat sang isda kag ipasulod sa local market. Sa balita lokal, halit nga ginbilin sang Bagyo Paeng sa infrastruktura sa Iloilo nagdangat na sa kapin 160 million pesos. Sa balita nasional, 7,000 ka beer cans sa buka iban pang kontrabando nga napasulod sa maximum security compound sa New Bilibid Prison. Ginbasol sa ginaligar korupsyon nga ginahimo sa mga personnel sang Bureau of Corrections kag Bureau of Jail Management and Penology. Sa luwas sang pungsod Russia, nag-entra na liwat sa kasugtanan nga nagagarantiya sang hilway nga paglayag sa mga barko nga nagakarga sang grain export sa sa Ukraine. Sa balita espesyal, lalaki nga nakadaog sang 1.76 billion pesos sa loto. Wala nanugid sa iya asawa kakabataan sa kahadlok nga magtinamad na sila sa balay. Sa negosyo, Department of Trade and Industry nagpaandam na sa posible pagsinaka sang Noche Buena items antas pa man ang Christmas celebration. Sa balita sa inampang, sa football, FIFA nagpaandam nga kakason ng Tunisia sa Qatar 2022 World Cup. Apisar masulusobra na lang 2 ka semana antes mag-umpisang hinampang. Sa entertainment, Ilonggo British musician / Gen Z icon Bea Badubi magaupod sa ginakalang-kagan nga concert tour ni Taylor Swift. 1 minuto bang kaligad sa lasay sa agang detalye sa mga balita. Bantayan, magkaligad lang, importante nga mga pahanumdo. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova.
Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami ba lang nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo. Time 3 minutos makaligad sa alas 6 sa aga pa rin ikaw ka Bombo nga nagapamati diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa mga balita naton ng kabombo, check naton nga Bombo Weather Center para sa pinakauling nga update man sa lakat sang panahon sa palibot sang syudad kag probinsya sang Iloilo amo man sa palibot sang pungsod. Here now is the Bombo Weather Forecast. Weather Forecast. Una kita update mga kabombo, diri kita sa balita sa panahon, diri kita sa low pressure area mga kabombo. Tago nato na wala na sang bagyo kundi low pressure area na lang subong. Ulihi ini nga nasiplatan mga kabombo kalayon nga 420 kilometers east sang General Santos City mga kabombo. Diri naman kita sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Diri kita sa bahin sang Iloilo City kag Iloilo Province. Sa subong ang tiempo mga kabombo o na panahon magalumon kag sa bahin naman sang probinsya sang Guimaras. Sa subong ati magalumon man ang panahon samtang ang kalalawra naman patungan sang Iloilo City kag Guimaras o kun Iloilo Strait ang makanay tubtob kasarangan. Sa probinsya kita sang Antique nga tuman napektuhan sang bagyo paing sa subong tuman ang galom sa probinsya sang Antique mga kabombo samtang ang baybayo naman sa nasambit nga probinsya ang makanay tubtob kasarangan. Diri kita sa bahin sang Visayas mga kabombo. Sa Iloilo City sa subong 7% ang chance sa magulan, 5 km per hour ang kabaskugon sang hangin, 24 degrees Celsius ang pinakanubo kag 31 degrees Celsius naman ang pinakamataas nga temperatura sa Kalibo, Aklana. Magalumon sa subong ang panahon, 54% ang chance sa magulan, 2 km per hour ang kabasugon sang hangin, 26 degrees Celsius ang pinakanubo, kag 29 degrees Celsius ang pinakamataas nga temperatura sa Luzon. Vigan City kita, magulugal-umon sa subong ang panahon, 8% ang chance sa magulan, 5 km per hour ang kabasugon sang hangin, 25 degrees Celsius ang pinakanubo, kag 29 degrees Celsius naman ang pinakamataas nga temperatura sa nasyonal capital region sa subong tingkarami sang tiempo mga kabombo. Masanag 3% ang chance sa magulan, 24 degrees Celsius ang pinakanubo, kag 31 degrees Celsius ang pinakamataas nga temperatura sa Mindanao. Sa Davao City kita, magalumon sa subong ang panahon, 16% ang chance sa magulan, 3 km per hour ang kabasugon sang hangin, 23 degrees Celsius ang pinakanubo, kag 30 degrees Celsius naman ang pinakamataas nga temperatura. Sa General Santos City, magalumon, 6% ang chance sa magulan, 2 km per hour ang kabasugon sang hangin, 24 degrees Celsius ang pinakanubo naman, kag 32 degrees Celsius ang pinakamataas nga temperatura. Sa subong mga kabombo, panugyan naton permigid sa mga kabombo naton nga nagalin sa Iloilo Province, padulong diri sa may Iloilo City, magdala ka mo sa payong jacket, kapote, kung ano man da nga taming, agod hindi ka mo mabasa sa tion nga magbobo ang ulan. Bangod magalumon sa subong panahon, suno sa Pag-asa, Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration nga posible man ma-experience ang pagpanaliti diri sa may syudad sang Iloilo. Nagikana sa Bombo Weather Center, ini ang inyo in-house weather reporter, ini si Bombo Chris John Hetchanova Lusada.
para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, konsistenta. Overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 7 minutos makinigad sa lasay sa aga. Nagtimbok pa sa masobra 2 bilyon ka pesos ang balor sang kalitan nga ginbili ni Bagyo Paeng sa sektor sang agrikultura sa bilog nga pungsod. Sa latest data nga ginrelease ng Department of Agriculture, yara na sa 2.74 billion pesos ang balor sang na-assess nga damage sa agrikultura nga mas mataas sa 1.33 billion pesos nga na-report sang Lunes sang hapon. Covered sining 82,830 ka hektarya sang agricultural area sa Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol, Western kag Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Central Mindanao kag Soxargen. Katumbas ni isang production loss volume nga 111,831 metric tons ang humay, mais kag high value crops. Pinakarako sa nahalitan ng mong palay, ginasundan sa high value crops, fisheries, mais, livestock and poultry kag balinghoy. Yari naman ang ginapreparar sa Department of Agriculture nga bulig sa mga apektado nga mga mangunguma. Rice, corn kag assorted vegetable seeds, bulong kag biologics para sa livestock kag poultry, fingerlings kag assistance sa Linsa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para sa mga apektado nga manugpangisda. Survival and Recovery Loan Program halin sa Agricultural Credit Policy Council nga may loanable amount nga tub-tub sa 25,000 pesos kag pwede mabayaran sa 3 katuig nga may zero interest. Kag ang Quick Response Fund para sa rehabilitation sa apektadong nga mga lugar. Nagapangabay naman ang sektor sa aquaculture sa gobyerno nga hindi man paghimuon nga rason ang bagyo agod nga iduso na naman ang pag-import sang isda para sa Pilipinas. Sunod sa mga grupo sang manugpangisda, bastante ang domestic supply sa pungsod kag hindi kinahanglan subong ang importasyon. Sa latest nga data sa Department of Agriculture, nagdangat sa 201.64 million pesos ang napierde sa fisheries sector matapos nga naapektuhan man sang bagyo ang fish ponds kag ang cages sang bangros kag tilapia, amo man ang seaweed farms kag nahalitan man ang non-motorized boats kag municipal fishing boats. Apang sunod kay Taal Lake Aquaculture Alliance Incorporated Director Mario Balazon, ini bastante nga excuse agud nga pasudlan na naman sang imported fish ang local market. Sunod sa grupo kuntani mahangpan sang gobyerno nga resilient ang fishing industry sa Pilipinas. Apisar ano pa kakusog ang huyop sang hangin kag bisan ano pa nga pagbaha ang matabo. Apelar sa national government, unta to na ang paggamit sa mga kalamidad bilang rason agud nga ma-justify ang pagpasulod sang produkto sang iban nga mga pungsod. Mas maayo sunod sa grupo nga suportahan anay ang mga panugpangisda diri sa Pilipinas antes nga magtalikod kag mangayo ukon magbakal sang isda sa iban nga mga pungsod. Samtang sa numero naman sang nagkalamatay bangod sa Bagyo Paeng, nagsakat na sa 122 ang death toll sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa sining numero, 92 ang kumpirmado kag 30 ang kinahanglan pa nga i-validate. 61 sa sining natugas ang baha kag landslide sa Maguindanao del Norte. Yari ang mga nagasunod. Western Visayas may 29 ka casualties, Calabarzon may 12, Eastern Visayas may 5, Zamboanga Peninsula may 4, Soxargen may 3, Mimaropa may 3, Central Visayas may 2, ang Central Luzon, ang Bicol, kag Cordillera Administrative Region may tag-isa ka casualty. 103 naman ang reported nga injured, kag 36 ang nagapabilin nga missing. 11 minutos makaligad sa alasay sa aga kag garansaydo na ta sa balita lokal. Naglabot na sa kapin 160 million pesos ang balor sang halit nga ginbilin sang Bagyo Paeng sa infrastruktura sa Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Dr. Jerry Biona, pinuno sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, iyagin pahayag nga nagalakip ini sa mga nagkalaguba nga taytay, dalan, flood control projects ka government facilities. Sunod pa kay Biona, sa agrikultura naman, kapin sa 87 million pesos ang halit sa humayan, maisan, livestock kag fisheries. Naapektuhan naman sang bagyo ang 760 barangays kung sa di naglabot sa 100,488 ka mga pamilya ukon 389,201 ka mga individual ang apektado. 71 naman ka mga balay ang totally damaged kag masobra 500 ang partially damaged. Samtang sa mga casualties, 7 na ang na-record sang probinsya nga nagalakip sang tag-isa ka casualty sa Banwa sang Miagao, San Joaquin, Zaraga, Ahoy, Igbaras, Tigbawan, kagamaman sa syudad sang Pasig. Siya tanan nga
ginapa-request ng Provincial Engineers Office and is doing coordination sa DPWH. Basically, ini siya ang mga taytay national roads ini siya no nga makapaubra sang estimated nga damage kag ina siya December nga ara na magapatawag si Governor Tuto Defensor sang meeting sa Provincial Risk Reduction Management Council to pass a resolution nung ini siya i-address sa DPWH para sa patigayon pareho sinisang sa Dingle ini ang sa mismo ang sa Igbaras kay National Highway na siya nung i-request ina siya nga for assistance if not immediate funding for repair. Si Dr. Jerry Biona, pinuno sa Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Padayon pang consolidation kag assessment ng City Disaster Risk Reduction and Management Office sa halid nga natugas ang Bagyo Paeng sa Iloilo City. Sa interview ng Bombo Radio kay Mayor Jerry Trenya, sigin paeng nga sa tiyon nga matapos ang consolidation, plano niya ining refer sa City Council agud may istoryahan ang mga masunod nga kinahanglan himuon. Nagpasalag naman ang alkalde nga may batunon nga financial assistance ang mga pumuliyo sa syudad nga nagkubaan sa ilang pulian sa naglaslas ang Bagyo Paeng. Gina-consolidate ang aton nga CDRRMO per district ang aton subong ginamiting para ma-consolidate ginaton. And gina-target ko nga by Friday makabit ang council no para nga ma-assess ang tanan. Ginalantaw ta nga matag kita kay daw maluoy man kita. Well, ginalantaw ta sa totally mga ang usual na is 10,000, ang partial daw 7,000 plus. Bariyan si Iloilo City Mayor Jerry Trenya. Sa probinsya naman sa Antica, nagpasalig ang provincial government nga solusyonan na sa labing madali nga tiyon ang ginakabalakan nga matabo nga shortage ang produktong petrolyo sa probinsya. Kasunod sang paglaslas ang Bagyo Paeng. Sa interview sang Bombo Radio kay Julian Sepe, ang Provincial Planning and Development Coordinator sa Antique, iyagin pahayag nga sa subong ginaproseso na ang mga gina-require nga dokumento. Halin sa Bureau of Fire Protection kay Philippine Coast Guard, agad nga matigayo na ang pag-transport sang gatong paagi sa barge. Kagini ang maghalin mismo sa Department of Energy. Sunod pa kay Sepe, bangod ginpay dalom na sa state of calamity ang Antique, hindi man dapat magkabalaka ang mga motorista bangod kontrolado ang presyo sang gatong. Subong nga adlaw, istoryahan dugang sang Antique Provincial Government ang iban pagid nga mga problema, agod mahatagan gilayon sang solusyon. In coordination with the OE, they had to apply, that they can transport the availability of fuel to sustain the supply in Antique through barge. But based on the coordination with the OE, so they have to closely coordinate with the Bureau of Fire and the Coast Guard to comply with the requirements of the two national agencies. So to secure also that there is no violations of the requirements to be as required by the OE at the same time by the Bureau of Fire and the Coast Guard. Ang Provincial Planning and Development Coordinator sa Antique, si Julian Sepe. 15 minutos makinig sa alas 6 aga sa iban pang balita lokal. Madamo pa sa mga eskulahan sa Western Visayas ang wala gihapon nagapatuman sa full swing face-to-face classes. Sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Hernandez Colliar Jr., ang spokesperson sa Department of Education Region 6, yagin pahayag nga sa 4,014 ka eskulahan sa rehiyon, 884 pang nagpakamaayo nga magpatuman anay sa blended learning modality kag may isa nga nagpatuman sa full distance learning. Sunog kay eskulyar ini nga mga eskulahan ang hindi sa gihapon handa sa full implementation bangod sa pila ka rason kaangay na lang sang paglaslas ni Bagyo Paeng nga nagbilin sang kahalitan sa mga bulutuan kag classrooms. May kangtanan naman sa giniso ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga executive order nga nagasiling nga optional na lang ang pagsuksok sang face mask ka indoors o kon sa mga classrooms. Ginpahag ni eskulyar nga wala pa ini ginapatuman bangod nga kinahanglan anay nga magpagwa sang order ng Department of Education Central Office agud mangin balasihan sa mga eskulahan sa pagpahanugod sa mga estudyante nga magkakasang face mask samtang yara sa ila hulot klasihan. Ang akong dali is the 5 days in-person classes nga monitoring sa atong sining Curriculum and Learning Management Division. Mayara kita sa ibang pagid sining mga schools kati apektado no sang tinalikdan sining nga bagyo nga paglabay ni Bagyo Paeng nga kung sa dino may mga areas diri sa Western Visayas nga based sa monitoring taga mayara sang 884 nga mga blended learning modality ni sila anay sa atong sining public schools is because may mga circumstances no nga nabudlayan ang atong sining schools like so ilabi na dito subong nga naglabay lang lately si Bagyo Paeng diri sa may Western Visayas.
Manigan si Mr. Hernandez Culian Jr. spokesperson sa Department of Education Region 6. Sa iban pa nga mga balita ginakabig sa Iloilo City Government nga nangin matawhay ang pag-obserbar sa tingkalalag sa syudad sa Iloilo. Sa interview sa Bomba Radio kay Mr. Jack Cunlo, pinuno sa Public Safety and Transportation Management Office, iyagin pahayag nga mas jutay ang tao nga nagpadulong sa mga patio bangod sa paglaslas ng Bagyo Paeng nga nagresulta sa pagbaha sa pila ka mga patio sa syudad. Suno kay Cunlo kadamaan nga pumuluyo ang ginpakamaayo na lamang nga ipaiway ang pagpadulong sa patio bangod sa mga baha. Pahayag pa sini Consadto mayara pa sa mga tao tubtubtungang gabi, subong las 7 sang gabi pa lang, halos wala na sang tao sa mga patio. Dugang pa ni Cunlo nga kung trapiko ang istoryahan ang inepektibo man ang ilaging patuman nga traffic plan kadungan sang tigkalalag. Wala kita may record nga any untoward incident no with regard sa action nga uplan undas. And wala man kita may na record no nga mga old o kung mga nagtugas ang gamo no sa mga areas sang aton nga mga sementeryo or sa aton nga mga dalanon. So kung compare mo last year, of course last year because pandemic ag may mga hugot pa kita to ng mga minimum health protocol, so mas damay ang last year. But kung ikumpara naton sa pre-pandemic, mas damay po ng volume ng tao because kiti una apektado kita sa Bagyo Paeng sa rason siguro nga hindi na muna ka taas kaayo pang pumuluyo naton na nagkadto sa mga sementeryo. Si Mr. Jack Cunlo, pinuno sa Iloilo City Public Safety and Transportation Management Office. 18 minutos makiligad sa alas 6 aga sa pagpanawalig sa Bombo News and Views Morning. Edison Bantayan, dugang pang mga balita, makiligad lang importante nga mga pahanumdo. Bully o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online, ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas ang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang Sa Bombo, Philippine Standard Time, 19 minutos, makiligad sa alas 6 aga pa rin ikaw nagapamati sa Bombo News and Views Morning. Edison sa iban pang mga balita. Ginbuhi sa mga mamalita gikan sa Makabayan Block ang ila panawagan nga magpatuman sang programa kag magpasar sang layi nga makapasiguro nga safe matoda ang pagbalik sang full face-to-face classes sa mga eskwelahan sa pungsod. Sa separadong statement sang kabataan kag ACT teachers ginpahig nga long overdue na ang pagbalik sang 100% full in-person classes apag dapat man ini nga paresan sang bastante nga preparasyon halin sa gobyerno, partikular na sa Department of Education. Suno kay ACT Teachers Representative Franz Castro, tuman kagamay ang hinimuan sa gobyerno sa pagpreparar sa pagbalik sang full implementation sang face-to-face classes. Nag-ugyon diri si Kabataan Representative Raul Manuel kag nagpahayag na palpak ang Department of Education kag ang administrasyon ni Presidente Marcos Jr. nga maghatag sang reform policies o kun bisan paghatag sang pondo sa sektor sang edukasyon. Gintawag man sini nga unscientific ang pulisa nga ginpagwa kag bangod deceptive suno sa iyang pag-normalize sa COVID-19, mahimo ini makatugas ang risgo sa safety kag pagparayon sa face-to-face classes sa pungsod. Gini sa isa man sa mga mabalida nga ginbilinan lang ang mga manunudlo sang band-aid solutions para sa perennial problem sa kakulangan sa classrooms, manunudlo kag pasilidad kag ginmandoan lamang at tumanon ang minimum health standards sa eskwelahan agud nga malikawan ang paglapta sang balatian. Magluwas diri ginreklamo man nga overworked ang mga manunudlo bagod sa extra paperwork duties. Magluwas sa malawig nga teaching hours kag dugang nga oras nga ginapain para sa pagpreparar
sa klase. Sa iban pa nga mga balita, national ginbuyagyag sang pinuno sang Bureau of Corrections nga may masobra 7,000 ka beer cans kay iban pa nga kontrabando nga napasulod sa maximum security compound sang New Bilibid Prison. Bangod sa ginaalegar korupsyon nga ginahimo sa mga personnel sang Bureau of Corrections kay sang Bureau of Jail Management and Penology. Mismo si Bureau of Corrections Officer in Charge Gregorio Katapang Jr. ang nag-expose ni nga mga halimuon nga nag-aapekto sa Bilibid. Suno pa kay General Katapang, mismo ang inmates ang nag-identify sang pila ka personnel sang Bureau of Corrections kay sang Bureau of Jail Management and Penology nga among nagapalusot sa mga kontrabando. Wala pa ginhingadlan ni Katapang kung sanday sino ang mga personnel apang i-anunsyo inisunod sa iya kung may pahanugot na nagikan kay Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla. Ginpahayag ni Katapang hatagan man sang due process ang mga personnel nga may kahilabtanan sa korupsyon apang kung nabalik na sila sa ilang respective unit, iga-turn over sila sa ilang bureau ukon sa Bureau of Jail Management and Penology. Ginpasalig naman nga i-relieve ang mga personnel nga yara na sa sulod sa New Bilibid Prison. Kahapon sa ginanunsyo nga nakakumpiskara ang Bureau of Corrections ang 7,000 cans of beer kag shabu sa sulod sang Bilibid paagi sa ilang Oplan Galugad raids. Paano na ipasok yan? May mga kumanta na kung sino yung nagpapasok. But we cannot divulge to you the names kasi under investigation pa. No? But in due time, siyempre, unang-una, we have to inform our secretary first bago naman namin i-announce kung sino itong mga to. Huwag po kayo mag-alala, i-announce po namin yung mga pangalan na yan with the clearance from our secretary. Of course, Bucor. Alam ko naman makalusot sa kanila yan. Na sino pang papayag na pumasok-pasok yan, labas-pasok, di ba? Ang officer in charge ng Bureau of Corrections, si General Gregorio Katapang Jr. Sa ibang pang balita nasional na paidalom na sa kustodiya ng National Bureau of Investigation ang isa pa ka person of interest sa pagpatay sa veterano nga broadcaster nga si Percy Lapid. Nagabot ang person of interest sa Ninoy Aquino International Airport pasado alas 7 kagabi kag ginapahayag nga naghalin sa Puerto Princesa, Palawan. Ginapahayag nga nakasuksok kini sang helmet kag bulletproof vest kag ginposasa na sang National Bureau of Investigation. Kung balikan, nagpahayag si Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla sang Sabado nga ginaimbestigaran sa Department of Justice ang duwa ka persons of interest nga posible mastermind sa kamatay ni Lapid kagang alleged middleman sa pagpatay kay June Villamor. Sang nagligad man nga weekend, matandaan nga nagpahayag si Remulla nga yara ng Department of Justice sa final stages sang investigasyon. 24 minutos makaligad sa alas 6 sa kakagaron sa ilunatasan nagapangunang nga balita sa luwas ang pungsod. Nagpasakop liwat ang Russia sa agreement nga nagagarantiya sang hilway nga pagpalayag sa mga barko nga nagakarga sang grain exports halin sa Ukraine. Kung matandaan, ginrason sang Russia ang drone attack sa syudad sang Sevastopol sang Crimea among ila rason sa pag-isol sa amuman nga kasugtanan sang nagligad nga semana. Ukraine ang ginbasol sang Russia sa among nga pagpangatake apang wala nag-ako ang Ukraine kag tubtub subong hindi pamatag kun daw ano kadako nga halit ang natuga sa naval vessel sang Russia. Apang subong mismo ang Russian Ministry of Defense ang nag-anunsyo nga mag-entra sila liwat sa among nga agreement. Sa idalom sa among nga kasugtanan, ginapasalig sang Russia nga hindi sinipag-atakehon ang mga barko nga nagalabay sa humanitarian corridor sa Black Sea o nga nagakarga sang Ukrainian grain, abono, kag iban pa nga mga pagkaon. Sa idalom pa sa mga agreement, gina-inspect ang tanan nga vessels nga nagapakadto pakari sa pantalan sang Ukraine. Ang nagamonitor sini among international teams nga ginabugusan sa mga opisyal nagikan sa Russia, Ukraine, Turkey kag United Nations. Critical man ang papel sang grain supply nagikan sa Ukraine bangod sunod sa United Nations. Naga-supply ang Ukraine sang 45 million ka tonelada sang trigo kada tuig. Ikalima ini sa bugos ng kalibutan pag-abot sa top global exporters sang barley, corn and wheat. Ini man ang biggest exporter sang sunflower oil nga katumbas ang 46% sang exports sa bilog na nga kalibutan. Sa ibang pang balita international, nagtingob puwersa ng Estados Unidos ang Amerika kag Saudi Arabia bangod sa ginapatihan posible nga plano sang Iran sa pag-atake sa energy infrastructure sa Middle East, partikular na sa Saudi Arabia. Suno sa isa ka US official, mayara na sang ginpadala nga US F-22 fighter jets sa Saudi Arabia agod mag-counter sa pamahog nga posible himuon sang Iran. Nagapati United States nga nagafocus ang Iran sa Saudi Arabia bangod nagapati sila nga ginapainit pa sang Saudi ang protesta
nga nagakatabo subong sa Tehran. Nabalawaan ngang Iran mo ang chief regional rival ng Saudi. Sang 2016 ginutod ang official diplomatic relations sa dunga sang duha ka pungsod. Marapos nga nagsulong ang Iranian protesters sa Saudi embassy sa Tehran bilang balo sa pagpatay ng Saudi sa isa ka Shiite cleric. Sunod man nga nag-attacking Houthi rebels nga ginasuportahan sang Iran kag gintarget sini ang oil facility sa Saudi Arabia kag sa United Arab Emirates. Ining rason kung nga energy infrastructure ang ginakangawaan nga mangin target sa anuman nga himuon nga pagpang-atake sang Iran. 26 minutos makarigad sa lasay. Sugang pa nga mga balita bantayan makarigad importante nga mga pahanumdom. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab ang pagpanguyab. 27 minutos makarigad sa lasay sa aga pa rin ikaw nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa balita espesyal, nagagi ka man damgo nga nagdaog ka sa loto o kung basi may kilala ka nga nakadaog na diri. Sa tsay nalabot sa langit ang kalipay sa isa kalalaki manapos na karaog sang malapit sa 20 o kung 220 million yuan o kung 1.76 billion pesos sa lottery. Ang lalaki amo si alias Lee nga nagbakal sang 40 gid ka lottery tickets balor 80 yuan o kuno 640 pesos kada isa sa autonomous region sang Guangxi Zhuang. Palareho lang ang 7 ka numero sa kada ticket. Sunod sa reports, naghit ang tanan nga 7 ka numero. Ginpahid nga tinuig na nga ginatayaan ni Lee ining nga mga numero o kung ginatawag na ining nga iya alaga. Ining among 2, 15, 19, 26, 27, 29 kag 2. Bangod sini nagdangan sa 5.48 million yuan per ticket ang daog ni Leo kon 220 million yuan sang nahit na ang jackpot sa Oktubre 21. Hindi na makatulog si Likag nagsakay ini sa tren padulong sa naning pagkaaga mismo. Nagtinersa sa hotel sang weekend bangod nahadlok sa nga madula ang tickets. Sunod sa nga nagpadulong sa Guangxi Welfare Lottery Distribution Center sa mga syudad sa Oktubre 24, agod kwaon na ang yan nadaugan nga kwarta. Sang ginhatag ng tseke, suksok sini isa ka cartoon costume nga among popular nga paagi sa China agud maproteksyonan ang identity sa mga nagdaog sa lottery. Apisar tuman ng excitement dili bangon sa nga suwarte. Nagdesisyon sa nga hindi ini pag-isugid bisan kay sino. Wala niya gani ini sugid pati sa iya nga pamilya. Patag sini nagakabalaka sa nga basig kung isugid niya nga nakadaog sa loto magtinamad ng asawa kag anak o kung base hindi na magtuon sa eskwelahan apang sa pagsulundan dapat nga mangin joint asset nili kag sa iya asawa ang among nga kwarta. May abogado man nga nagpahayag nga posible malapas nili ang local marriage law kung lapason sini matarong sa iya asawa nga makahibalo tuhoy sa mga impormasyon. Isa lang ang sigurado subong, dalo nili pauli ang 171 million yuan o kung 1.37 billion pesos bangod ginbuhinan pa ini sang buwis kag nag-donate man sa sang 5 million yuan o kung 40 million pesos sa charity. Sang ginpamangkot ko ano iyang plano sa kwarta. Sunod kay Lee, planuhan pa niya ini sang maayo. 30 minutos, magaligad sa alasay sa aga ka. Garon sa na ta sa balita naton sa negosyo, ang Department of Trade and Industry nagpaandam na sa posible pagsinaka na sa Noche Buena items prices antas maman ng Christmas celebration. Yari ang report. Bombo Business News. Magasaka ang presyo sa pila ka Noche Buena items antes pa man ang Christmas celebration. Sunod sa Department of Trade and Industry, ginatunan subong sa ahensya kung mag-release sila sang price guide. May pila na ka manufacturers nga nagpagwa sang advisories nga magapasaka sila sa presyo sang ham sa 40 pesos. Pila sa ginatumod nga rason, amo ang pagsaka man sa presyo sang kalamay kag pila pa ka raw ingredients. Ginapahayag nga ang presyo sang Chinese ham ang nagsaka sa 1,640 pesos halin sa 1,540 pesos sa nagligad nga tuig.
Samtang ang scrap ham naman ang nagsaka sa 1,560 pesos halin sa 1,520 pesos sa nagligad nga tuig. Una na nga may nag-apilar nga pasaka ng suggested retail price ng white sugar sa 85 pesos tubtob 90 pesos halin sa 70 pesos per kilo. Matapos ang paglaslas ng bagyo sa pila ka bahin sa pungsod, ginahulat pa kung anong mangin komento sa Sugar Regulatory Administration. Bombo Foreign Exchange Update. Samtang sa aton nga reference rate 58 pesos and 47 centavos ang baylo sa isa ka US dollar. 41 pesos and 2 centavos ang Singapore dollar. 7 pesos and 39 centavos ang Hong Kong dollar. 57 pesos and 33 centavos ang euro. 15 pesos and 44 centavos ang Saudi Riyal. Samtang 66 pesos and 69 centavos naman ang British pound. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa presyo sang gatong sa distrito Sangharo sa Shell, 77 pesos and 30 centavos ang diesel, 68 pesos and 10 centavos ang regular gasolina, 69 pesos and 25 centavos ang premium gasolina. Sa Petron, 77 pesos and 30 centavos ang diesel, 68 pesos and 15 centavos ang regular gasolina, 69 pesos ang premium gasolina. Sa Caltex, 77 pesos and 30 centavos ang diesel, 68 pesos and 15 centavos ang regular gasolina, samtang 69 pesos ang premium gasolina. Para sa balita sa negosyo, ako si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 32 minutos. Makarigad sa alas 6 sa aga. The FIFA World Cup 2022. Ginpandaman sang FIFA ang Tunisia nga posible ni makakasgikan sa World Cup 2022 kung mapamatudan nga nagapahilabot ang Tunisian government sa ilang football organization. Ginpadala sang FIFA ang sulat sa Tunisian Football Federation. Subong nga semana kaginsadang concern sa din partikular nga ginmensionar ang pahayag sang Youth and Sports Minister sang Tunisia nga si Kamel Digotche. Kasunod din isang komento sini ikangot sa pagdula sang Federal Bureau nga nagalakip man sang Football Federation. Nagapati ang FIFA nga nagatuyo si Digotche nga magpahilabot kung paano ginapadalagan ang Football Federation sang Tunisia. Sa idalom sang pagsulundan sang FIFA, ang Federation sang tanan nga member nations ang dapat nga manginhilway sa third party o kung saan man nga government involvement. Kung hindi mabaton sang FIFA ang kinahanglanon sini nga paata gikan sa mga ginbuyan nga komento ni Digotche, dako ang chance nga magbanang Tunisia sa 2022 World Cup nga mag-aumpisa na sa Nobyembre 20. Nabalawaan nga nabanda ang Kenya kagang Zimbabwe bangon sa paglapas ang nasabit nga pagsulundan sang FIFA. Nasuspender man na isang Agostong India bangod sa parehuman nga rason. Ini nang ikanom nga tion nga qualified ang Tunisia sa World Cup. Kaupod sini sa Group D ang reigning world champion nga France, ang Australia kagang Denmark. Sa maragtas ng World Cup, wala nagkalampuas ang Tunisia sa group stages. Pananglitan makakasang Tunisia sa World Cup sa Qatar, lakip sa ginabati-bati nga magabulos amo ang Italia nga among highest ranked nation nga hindi kwalipikado sa Qatar. Apang kung Italyang ibutang sa Group D, butsilingon sini tatlo ng miyembro sa Union of European Football Associations kag hindi ini pwede. May mga pahayag man nga pagkabuslan ini sa isa pa ka African Member Association. Ang Nigeria among highest ranked Confederation African Football member nga wala nakakwalify sa World Cup subong tuig. Posible man nga ang Mali ang magabulos sa Tunisia bangod sila ang nalutos ang Tunisia sa score nga 1-0 sa ilang World Cup qualifier subong nga tuig. 35 minutos na magaligad sa alas 6 sa aga. Ari na aton nga balita sa entertainment. Oy, ang Ilonggo British musician / Gen Z icon nga si Bea Badubi magaupod sa ginakalangkagan nga concert tour ni Taylor Swift. Iyari ang report. Dako nga dungog para sa Ilonggo British singer-songwriter nga si Bea Badubi nga makuupod sa concert tour ni Taylor Swift.
Ang 22 anyos nga Filipino pride ang nangin kilala bangod sa iya kanta nga Coffee nga nanging global hit matapos ging reinterpret sang rapper nga si Pofu kag na feature man ang iya tingog sa Deathbed, Coffee for Your Head. Excited ang Swifties bangod ini ang una nga tour ni Taylor Swift matapos ang Reputation Tour sang 2018. Suno pa sa Grammy-winning megastar ang iya nga Eras Tour, amo ang iya makabig a journey through all her musical eras of her career. Game patigayon ang tour announcement duha ka semana matapos ang release sang iya 10th album nga Midnights. Sinila nga semana naghimo sang maragta si Taylor bilang unang nga artist nga nakakuha sang pulo tanan ka spots sa Hot Song Charts sa Billboard. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Angel Pichillertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo, Philippines, sa 36 minutos, makarigad sa alas 6 sa aga. Kabombo na barian mong kapugusan nga pagpangaragad sa Bombo Recent Views Morning Edition sa pagkadlaw sa Huwebes, Nobyembre 3, 2022. Liwan sa Christmas Countdown! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 52 kadlaw na gid lamang ang nabili na antes ang Pasko. Antes kita magtakopaton, balikan ang mga headlines. Top story of the day, fisheries sector nagapinan sa gobyerno nga hindi man paghimuon nga rason ang Bagyo Paeng agad mag-import liwan sang isda kag ipasalod sa local market. Sa balita lokal, halit nga ginbilin sang Bagyo Paeng sa infrastruktura sa Iloilo nagdangat na sa kapin 160 million pesos. Sa balita nasional, 7,000 ka beer cans sa buka iban pa nga kontrabando nga napasalod sa maximum security compound sa New Bilibid Prison. Ginbasol sa ginalagar korupsyon nga ginahimo sa mga personnel sang Bureau of Corrections kag sang Bureau of Jail Management and Penology. Sa luwas ang pungsod Russia, nag-entry liwat sa kasugtanan nga nagagarantiya sang hilway nga pagpalayag sa mga barko nga nagakarga sang grain exports nagikan sa Ukraine. Sa balita espesyal, lalaki nga nagdaog sang 1.76 billion pesos sa lottery wala nanugid sa iya asawa kag kabataan sa kahadlok nga magtinamad na sila sa ila balay. Sa negosyo, Department of Trade and Industry nagpaandam na sa posible pagsanaka sa presyo sang Noche Buena items. Antas pa marini ang Christmas celebration. Sa hinampang sa football, ang FIFA nagpaandam nga kakaso ng turista sa Qatar 2022 World Cup. Papisar, masalusobra na lang 2 ka semana antes mag-umpis ang hinampang. Kag sa entertainment, Ilonggo British musician / Gen Z icon nga si Bea Badubi magaupod sa ginakalangkagan nga concert tour ni Taylor Swift. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 38 minutos makaligad sa alas 6 sa Bombo News Analysis. May tiglo pagpangalaban naton. Kaming mo naging newscasters. Bombo G sa Padios. Kag Bombo Ayan, gahete para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Nagapanghakroy kita sa halos kamahal na sang tanan. Bugas, kalamay, kuryente, pilasakon, madumduman. May mga gato nga ginagamit sang masalakyan. May panakot pa nga ginagamit magluto sang sudan. Nagakalipay kita sa magagmay gabutang. Tanan, ilabinigid ang tawhanon nga pagkinahanglan. Apang ang pagkabuhi na punaan sang reklamo. Kaangay nga wala na sang buwas para sa mga ultimo. Nagmata kita sang kasanag nakitaan. Nagabako kita sa siningdutang luhaan. Nagalaom nga ang sakripisyo sang paraiso mabuslan. Nagapanikasog sa gihapon sa siningdutang natawhan. Nalipat na bala kita magbasalamat sa bugay sang Dios nga ginhatag sa aton kita nagapanghayhay. Sala paniya kay amo ini ang aton nangin sitwasyon. Kita nabulag na sa mga butang nga tawhanon. Sa mga pagpanghangkat sang kalibutan kita magpangamuyo. Sa kabudlay kag kapiot sa Dios kita magampo. Sandigan ta ang pagtuluhan sa simbahan sa aton ginatudlo. Hindi nga tagaan ta sang atensyon ang kabudlay kag kalisod. Imbes magreklamo sa mga bagay nga madula sa matag adlaw nga kabuhi sa Dios magpasalamat kita. Oo, mahapos lang ang maghambal sa sini nga mga tinion apang ang Dios nagapamati sang pagpangalaban naton. Ini nga panghuna-una kag pananawan ang ginpadala ni Ode. Agot ni Dali kag Mili sang Kalinog, Iloilo. Esperto, bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto,
amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang kolesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidant sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maghinuot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Suno sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chest ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan na masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante. Oras Philippine Standard Time, 49 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 saga. Welcome sa Bombo Report, second edition upod sa inyo anchorman Bombo Donny Digala.
Ang bilog nga Western Visayas ginpaidalom na sa state of calamity ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang highlight sa pagpatigayon sa state of calamity sa isa sinika lugar or in this case sa bilog ya sining Western Visayas bangod sa epekto sa sining Bagyo Paeng. Magluwas ngang tagsa-tagsa sinika mga local government units and especially those nga affected gid sa Bagyo Paeng maka-utilize na karon sa ila sining tagsa-tagsa ka mga calamity funds, partikular ang ila sining 5% nga quick response fund sa 20% sang ila sining nakapain ng budget para sa kalamidad. Ang mga negosyante sa karon, especially ang mga producers sa mga nagapanguna nga mga balaklon or mga retailers diri sa mga basic necessities and prime commodities, hindi makapatuman sa price hike kay automatic basta ginapaidalom sa isa ka or sa under sa state of calamity ang isa ka lugar naga-take effect sina insigida ang price freeze. Kung way dapat paghulag, partikular way dapat sang pagsaka sa mga nagapanguna sining mga balaklon, partikular na ang mga pagkaon kag subuman ang mga materyales nga kinahanglanon sa aton sining mga kauturan sa pagpa-repair, sa pagpa-rehabilitate sa ilaya sining mga balay or ilaman sining mga establishmento nga nagkala damage sa bangod sa sining Bagyo Paeng. Magluwas sinati ang iban pagid sining mga common man nga mga galamiton sa sulod sang balay, hindi lamang sa pagluto kundi sa adlaw-adlaw sining pag ginawi sa aton sining mga kabombo, may price freeze man na. Soryahan ta na pala karon na dugang diri sa aton man sining pagpangalagad. Kaupod sa Department of Trade and Industry gani sa mga negosyante naton dira, sa mga retailers, sa mga nagapanguna sining mga balaklon o kung ining mga so-called prime commodities and basic necessities. Halong-halong gid kamo sa pagpataka sang papresyo sang inyo sining mga baligya kay seryoso ang liabilities nga inyo sining mapangatubang once nag-violate ya kamo sa sining gina-implement nga price freeze kadungan sang imposition or sining pagpaidalom sa bilog yang Western Visayas sa state of calamity. Sak naton anay direkta sa may probinsya sang Antique. Hebalo naton ang latest dito sa sining isa man sa mga worst hit provinces diri sa Western Visayas bangod sa Bagyo Paeng. Way gyapon nagbalik sa normal ang pagginawi dito sa aton sining mga kauturan. Maiwat ang transportasyon, ang supply sang kuryente sa pila ka mga areas ang cut off man sa gyapon, kaga even mga linya sang telekomunikasyon ang signal dito sa mga area sang Antique medyo maiwat. Amo na gani nga supposedly kahapon balik eskwela na kaga full face to face classes na sa aton sining mga kabombo. In pagkamayo sang ilang sining local government unit ni Antique Governor Rodora Cajao nga i-suspend anay ang klase sa bilog nga probinsya sang Antique until further notice. Check naton anong mga banantayan dara karon nga mga activities sa may probinsya sang Antique, part gyapon sang response sang local government unit sa halit sang Bagyo Paeng. Bombo Ria sa report, please go ahead. Sa ginpatigayon nga emergency meeting sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa probinsya sang Antique, ari karon ang status sa probinsya. As for the network and communication diri sa Antique, Babodonino, mahiwat ang signal kag ari nakabutang network signal is slightly interrupted o kung intermittent ang signal diri. Sa dalan naman, roads and bridges, dalan kan Taytay, as per advice sa Department of Public Works and Highways, hamtik to Iloilo Road ang hindi maagyan sa tanan nga types sa nga vehicles suno man sa road subsidence along Barangay Karomangay, Hamtik National Road. Hence, no, as of this moment, ang Anini Road, Anini Iloilo Road
ang possible na kung pwede na maagyan sa tanan nga type sang vehicles. Apang access to road from Central going to Northern Antique ang hindi pa pwede maagyan bangod man sa nag-collapse nga Paliwan Bridge. Sa status ng ports naman, diri sa Antique, as of November 1, 2022, ang biyahe sa dagat o kung kadagatan sa major ports ng Antique, lakip na diri ang Kaluya, Kulasi, kag Libertad ang suspended due to existing gale warning sa Mindoro kag Palawan bangod man sa rough sea condition kag abiso man sa Philippine Coast Guard. Ang all inbound and outbound flights sa Antique Airport ang kanselado sa Nobyembre 1 bangod man sa hindi mga manami nga tiyempo. Apang subong flights will be resumed subong adlaw Thursday. Kag upod man dire ang bag-o nga schedule nga Tuesday, Thursday kag Saturday. Sa subong Bombodonim na ara nga ipatigayon nga second meeting ang probinsya sang Antique sa ilang ginapatuman nga mga plano dire sa severe tropical storm paeng ang ilang response. Sige. Thank you, Gid Bomboria. Live report diri nagikan sa probinsya sa Antique, ini si Bomboria Momlan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat sa kay Bomboria Momblan. Kamusahon tama na karon ang ining mga sunod-sunod sining mga meeting sa mga natungdan sining mga ahensya kag opisina sang gobyerno sa may probinsya sang Antique para mapadasig man ang ining pag-restore na didto karon sang pilaya ka mga linya sang kuryente, telekomunikasyon kag mga road networks nila sini or ang ila sini nga mga karsada nga ma-reconnect na ini kag maagyan na liwat sang mga pumuluyo para nga mangin mahapos ang paglabot yan nila karon sa magatuhay sini nga mga lugar sa may probinsya sang Antique. 57 minutos na nakaligad sa atak ng alasay sa aga, ginagyan ang kita sang Bagyo Paing, abi naton mga tulay lang kag mga karsada, ang mga pinanganod niya sini, mga pinangwasak niya sini. Pati kuno mga border checkpoints nga nagakontrol sang movement sang baboy para ma-contain ang spread sang African swine fever, pinanganod man kuno sang baha. Kay sa karon nga mga tinion sa supposedly na hamtangan sang border checkpoints sang syudad sang Iloilo or sang Iloilo City Government para nga mga baboy from Uton and San Miguel kay ti band ina diri sa aton sini nga syudad kay sa Uton kag San Miguel may mga positibo nga kaso sang African swine fever. Hindi na kuno subong kita ang ila sini nga border checkpoint. Check na nabi karon sa CDRR mo kay basi way bala nila ma-include sa mga nagkala damage to or mga nagkalaanod bangod sa Bagyo Paing. I-check nyo abi dra sa maya area karon sang Arevalo, syudad sang Iloilo. Dugang sini bantayan, nabalikan ta karon sa Bombohanay Big Time. Ini si Bombo Donny Digala para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Sa tunga sang padayon nga pandemya, masaming nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo ga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution
ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa Mga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayon ay araw ng Huwebes, Nobyembre 3 taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 52 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, yung Department of Labor and Employment nalinaw na voluntaryo lamang at wala pa ring pilitan sa loob ng mga opisina at establishmento ang pagsusot ng face mask. COVID-19 testing at quarantine protocols para sa mga inbound travelers dito sa Pilipinas niluwagan na rin. Ang Malacanang, sinimulan na rin daw ang greening project kasunod na rin ang naobserbahang pagkakalbo daw ng ilang kabundukan sa ninaman ng landslide. Sa isa pang balita naman, kontrata sa subway project lalagda na rin ngayong araw. Pinsala naman sa sektor ng agrikultura dahil sa bagyong Paeng, dumoble pa, nasa 2.74 billion pesos na. Samantala, supply din ng lokal na isda sa Pilipinas na tiling matatag sa kabila ng dinudulot na pinsala sa sektor ng fisheries dahilan pa rin sa nagdaang bagyong si Paeng. Nasa mahigit 150 pamilya naman mula sa dalawang bayan sa South Cotabato na wala ng tirahan dahil yan sa malakas na hangin at mga pag-ulan. Sa international news naman ng South Korea, hindi nagpatalo, sinagot din ang mga missile launch ng North Korea. Ang Russia naman nangakong hindi gagamit ng nuclear weapons. At sa sports news naman, mga football fans nagsimula ng dumating sa Qatar matapos ang pagluluwag sa biyahe. At live, nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Inilabas na nga ng Department of Labor and Employment o DOLE ang panuntunan sa voluntaryong pagsusuot ng face mask sa loob ng mga establishmento. Sa labor advisory na inilabas ng DOLE, sinabi dito na sinasang-ayunan nila ang pagsunod sa Executive Order 7 ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na voluntary na lamang ang pagsusuot ng face mask sa mga indoor setting. Nakasaad din sa advisory na maaaring magsuot ng mga face mask kapag nagtutungo sa mga healthcare facilities gaya na lamang ng mga clinics, laboratories, hospitals, nursing homes, dialysis center at iba pa. Dapat din na magsuot ng face mask sa mga pampublikong sasakyan at yung mga may edad na immunocompromised, hindi pa bakunado, mga symptomatic, may comorbidities na individual at mga buntis na dapat magsuot pa rin ng face mask. Ipapaubaya naman ng Labor Department para sa mga employers ang pag-monitor sa kanilang empleyado kung nakakaranas ang mga ito ng sintomas ng COVID-19. Nilinaw naman ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma na ang kanyang pinirmahang Labor Advisory No. 22 Series of 2022 ay may titulong Guidelines on the Voluntary Wearing of Face Mask in Workplaces. Ito naman daw ay hindi pilitan. Dapat pa rin daw na magkatuwang ang mga employer at empleyado na tiyakin na ligtas at healthful working conditions. Samantala sa kaugnay pa rin nga balita, nilinaw din naman ng Department of Education o DepEd na ipinaubaya pa rin nila sa mga estudyante ang implementasyon ng COVID-19 protocol sa loob ng kanilang mga eskwelahan. Ginawa ng Department of Health ang paglilinaw matapos na i-anunsyo na rin ng DepEd na pumapayag na rin sila na voluntary na lamang ang paggamit din ng face mask sa loob ng mga classrooms. Paliwanag pa ng Department of Health kung susunod naman ang DepEd sa naturang patakaran na hindi na mandatory ang pagsuot ng face mask. Ito naman daw ay nakapalob din sa naunang inilabas ng Office of the President Executive Order Numbers 3 at Number 7 na magiging optional na lamang ang pagsusuot ng face mask sa mga indoors at outdoors sa ilang mga health settings. Para naman sa DepEd, susunod sila sa order ng Malacanang para sa pagluluwag sa mask mandate. Gayunman, patuloy pa rin ang paalala ng Department of Health sa publiko na yung tinatawag na multiple layers sa protection tulad ng pagsusuot ng face mask, good ventilation at pagbabakuna ay mainam pa rin at epektibo pa rin laban naman sa COVID-19. Sinabi rin naman ng unang abiso ng Malacanang na yung paggamit ng face mask ay mananatiling mandatory doon sa mga healthcare facilities, mga medical transport vehicles at sa lahat pa rin ng uri ng public transportation. Hinikayat din naman ang mask wearing para sa mga may edad na, mga individuals na may comorbidities, immunocompromised persons, pregnant women, unvaccinated individuals at yung mga nakakaranas pa rin ng COVID-19 symptoms.
Samantala, good news dahil niluwagan na rin ang COVID-19 testing at quarantine protocols para sa mga inbound travelers sa Pilipinas sa gitna yan ng nagpapatuloy na pandemya. Ito ay matapos ngang aprubahan na ng pamahalaan ang rekomendasyon ng Interagency Task Force in Emerging Infectious Diseases o IATF sa pagluluwag ng naturang mga requirements para sa mga biyahero. Base sa memorandum na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, nakasaad sa inaprubahang IATF Resolution 2 na subject pa rin sa striktong pag-obserba sa ibang minimum health protocols at alinsunod sa batas. Sa bisa din naman ng naturang IATF Resolution ang pre-departure COVID-19 testing requirement para sa mga fully vaccinated na mga inbound travelers, Pilipino man o dayuhan, ay hindi na kailangan. Dapat na ang isang biyahero naman ay may tuturing na fully vaccinated mahigit 14 na araw bago ang kanyang araw ng departure mula sa panggagalingang bansa. Kailangan din na magpresenta ng isang fully vaccinated individual ang katibayan na nabakunahan talaga siya, gaya ng World Health Organization International Certificate of Vaccination and Prophylaxis, VaxCert-PH, National o State Manual o Digital Certificate ng kanilang bansa o foreign government at iba pang proof of vaccination. Kaugnay pa rin ang balitang yan, yung mga biyahero po naman na hindi pa bakunado o partially vaccinated pa lamang edad 15 anyos o patas ay dapat pa rin magpresenta ng negatibong based rapid antigen mula sa healthcare professional sa isang healthcare facility, laboratory, clinic, pharmacy, iba pang mga kaparehong establishment sa loob ng 24 oras bago ang araw ng departure mula sa pagmumulang bansa. Ang mabigong magpakita pa rin ng negatibong pre-departure testing result ay kailangan na sumailalim pa rin sa laboratory-based rapid antigen pagdating naman sa airport. Yung mga minors naman, edad 15 anyos pababa na hindi pa bakunado na nakasama po ng kanilang mga parents o guardians, kailangan sundin pa rin yung quarantine protocols na kanilang kasamang magulang o kaya naman ay guardian. Kapag wala namang kasama ang isang minor o na hindi pa bakunado, ay required na sumailalim sa rapid antigen at magpakita lamang na negatibong resulta pagdating naman sa airport. Yung mga biyahero naman na magpositibo sa COVID-19 rapid antigen test ay subject sa latest prevailing protocols ng Department of Health at inatasan din ng pamahalaan yung Bureau of Quarantine para makipugnayan pa rin doon sa Department of Health iba pang ahensya para matukoy yung iba pang tinatanggap na proof of vaccination mula sa ibang mga bansa at para maiwasan yung kalituhan at abala sa mga inbound travelers at tumulong din sa pagpapakalat ng mga impormasyon sa publiko. Samantalang Malacanang, sinimula na rin ang greening project kasunod na rin na naobserbahan mismo ng Pangulong Marcos yung pagkakalbo ng ilang kabundukan na sanhi ng ilang mga landslide. Yan iba pang mga balita mula naman kay Bombo Dennis Samito. Lagari pa rin ang schedule ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ngayong araw dahil kabi-kabila ang kanyang event na pupuntahan maliban pa sa aktibidad mismo sa Palasyo Malacanang. Ngayong araw kasi ang paglalagda doon sa kontrata ukol sa subway project. Ito yung Project 102 at ito yung may kinalaman doon sa paglulunsad ng subway, kauna-unahang subway sa Pilipinas kung saan nga ay daan-daang katao ang inaasahang mabibinipisyuhan o libo-libo pa nga, Bombo Elmar, mga kabombo, mga ka-Star Nation, sapagkat kung magsisimula ng proyektong ito, hindi lamang yung mismong sasakay sa subway ang siyang makikinabang, kundi maging yung iba pang mga residente ng Kalakhang, Maynila at mga karating na lugar na maiibsan ang daloy ng trapiko na napakabigat araw-araw. Kaya naman, ito umano, hindi lamang pakinabang para dun sa mga sumasakay sa tren, kundi pati na sa mga regular road users. Dahil kasi pagka nasimula na ang proyektong ito, maaari pag tatapos ng termino ng Marcos administration, unti-unti mag-uumpisa na rin naman ang naturang proyekto at makakatulong ng malaki sa mga residente ng Metro Manila at mga karating na lugar, pati na pag-transport ng mga kinakailangan na mga goods mula sa mga kalapit na probinsya dito pa rin sa Kalakhang, Maynila. Samantala, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang Pangulo mismo ang nagbigay ng direktiba
iba sa kanyang mga tauhan sa Palasyo Malacanang na makiisa dito sa greening project na isinasagawa sapagkat dito sa isinagawang aerial survey ay napansin ng Pangulo talagang kalbo na yung ilang bahagi ng kabundukan sa ating bansa. Pangunahin na doon sa rehiyon ng Mindanao kung saan naitala ang pagguho ng lupa kabi-kabila. Bunsod na rin ang sunod-sunod na pagbuhos ng ulan bago pa man naglandfall ang bagyong Paeng. Kaya naman, pangunahing direktiba ng Pangulo sa kanyang mga tauhan, makisali dito sa greening project o tree planting activity. At yan nga ay sinimula na nitong nakalipas na araw ng Office of the Press Secretary. At isinagawa ito malapit dun sa area ng Ipo Dam dyan sa Norsagaray, Bulacan. Layunin umano ng ganito mga proyekto na sundin yung mga tagubilin ng Pangulo ukol pa rin sa greening project para dito sa ating bansa. Narito pa ang naging mensahe kasi ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nung nasa helicopter kami ni Bay Mariam, na-notice ko lahat ng gumuho, kalbo ang bundok. That's the problem. So, we have to include tree planting in our flood control. Dapat kasama yan. Kung gagastos tayo sa flood control, kailangan may tree planting. Kaya naman, sa 2023 national budget ay kabilang na rin ang paglalaan ng mga proyektong ito doon sa pangmatagalang solusyon. At ito nga ang reforestation program. Hindi lamang tree planting basta mga kabombo, mga ka-Star Nation, kundi reforestation program para doon sa mga nakakalbo ng kabundukan. Layunin nito na matugunan yung problema sa climate change at ganun din yung sunod-sunod na naitatalang landslide bunsod ng mga pag-ulan na naitatala at syempre huhulihin yung mga responsable dito sa pagkakalbo ng mga kabundukan at sabi ng Pangulo ay bahala na yung mga otoridad sa pagsasagawa ng mga kaukulang hakbang lalo't obvious naman na bunsod ng pagkakalbo ng kabundukan ang naging sanhi ng malalang epekto ng naturang mga landslide. Bombo Elmar? Actually, Bobo Dennis, na napansin natin, matagal ng programa ng Department of Environment, itong tree planting activities. Meron pa nga sila dati yung 1 billion trees sa Bombo Dennis. Siguro lamang, ang hangarin lang di siguro, ang wish natin, tama yung sabi ng Pangulong Marcos, kailangan muling pag-ibayuhin ito at hindi sana maging ningas kugon na Bombo Dennis. Dahil sa taon-taon naman, meron talagang proyektong ganito, Bombo Dennis. Yun nga lang, talagang dapat ipapursigi pa ito, Bombo Dennis. Yes, commitment ng local government unit ang kailangan daw. Sapagkat pwede namang umpisahan dito. In fact, sa kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas kung saan kabilang ang Bombo Radio Philippines, nagsasagawa rin tayo ng broadcast treeing at milyon-milyong puno yung naitatanim sa mga ganitong aktibidad. Yun nga lang, mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung tuloy-tuloy na pangangalaga ay ang in charge dyan, yung nakakasaklaw ng mga local government units. Hindi naman kasi uubra na yung nagtanim, sila pa rin yung babalik doon para sila yung mag-asikaso, sila yung mag-cultivate ng lupa, sapagkat importante na matingnan ito ng regular, makita kung tumutubo ng maayos, yung nakakasaklaw na local government units ang siyang gagawa at mangangasiwa nito. Yung barangay, yung probinsya na nakakasaklaw, sila talaga yung pangunahing may concern dito dahil unang-una, sila din naman yung makikinabang kung sakasakali. Kung ito'y fruit-bearing trees, yung mga residente ang makikinabang ng bunga. Kung ito naman ay mga hardwood o magagandang klase ng kahoy, at the end of the day, binipisyo pa rin para doon sa mga residente at pangunahin din yung pagprotekta doon sa kanilang komunidad para hindi gumuho yung lupa na kanilang nasasaklaw. Parang masustain talaga ng Bombo Dennis, sustainable. Anyway, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala pa rin, dumoble pa ang halaga ng pinsala sa sektor ng agrikultura mula sa pananalasa ng bagyong Sipaeng. Ayon sa latest report mula sa Department of Agriculture, lumobo pa sa 2.7 billion pesos mula sa natalang 1.3 billion pesos itong nakalipas na araw. Napinsala ang mga sakahan sa 11 rehiyon mula sa Cordillera Administrative Region o CAR, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, yung Kabikulan, Western Visayas, Eastern Visayas, ilang lugar sa Zamboanga Peninsula, Central Mindanao at ilang lugar sa Soc-Sargen. Apektado dito ang halos 75,000 magsasaka at mangingisda habang nasa mahigit 111,000 naman na production volume loss at mahigit sa 82,000 hectares ng agricultural areas.
pinakamatinding nasalanta ang mga pananim na palay na umaabot naman sa 1.7 billion pesos. Nakapagtala din ang pinsala sektor ng fisheries, mais at livestock at poultry. Doon naman sa mga agricultural infrastructure gaya ng Department of Agriculture Laboratories, Crop Protection Centers at Irrigation Systems ay nakapagtala rin ng pinsala umaabot sa 133 million pesos. Samantala, makakatanggap naman ng ayuda yung mga apektado magasaka at mangingisda gaya ng mga fingerlings at maring makapag-avail ng loan ng hanggang 25,000 pesos na maring bayaran sa loob naman ng 3 taon ng walang interest mula sa Agricultural Credit Policy Council o programa para sa mga magsasaka. Samantala, nananatili namang matatag ang supply ng lokal na isda sa bansa sa kabila ng idinulot na pinsala sa sektor ng fisheries sa bansa ng Bagyong Paeng. Kaya't ayon sa Aquaculture Group sa ilalim ng Food Security and Livelihood Advocacy Group na Tugon Kabuhayan, hindi kailangan na mag-angkat ng isda ng ating bansa. Iginit din ng grupo na hindi dapat na gamiting dahilan ang impact ng nagdaang bagyo para punuin ang lokal na merkado ng mga inaangkat na isda. Kayaan nilang suplayan ang buong bansa nang hindi na nag-aangkat pa dahil hindi naman naapektuhan ang kanilang produksyon. Lumalabas kasi sa latest data mula sa Department of Agriculture na ang kabuang halaga na ng nawala sa sektor ng fisheries ay pumapalo yan sa 16 million pesos, kung saan apektado naman dito ang mga fish ponds at cages ng bangus at tilapia, gayon din ang mga seaweed farms at napinsalang non-motorized boats at municipal fishing boats. Samantala, kaugnay pa rin sa mga iniwang pinsala nagdaang bagyong Sipaing, akyat muna tayo dyan sa summer capital of the Philippines sa Baguio City. May mga report kasi na nakakasara-sara pa rin yung ilang mga kalsada at makikamusta tayo para naman sa guidance na rin ng mga motorista. Akyat tayo ng Baguio City, Bombo Radio Baguio. Kumusta ang pag-akyat dyan sa inyo? Pwede pa ba o saan ang dapat na gamiting mga kalsada sa pag-akyat sa Baguio City? Bombo Radio Baguio. Bombo Elmar, hindi pa rin madaanan ang 5 kalsada dito sa rehiyon Cordillera dahil sa epekto ng pagdaang bagyong Sipaing. Ito na hindi pa rin pwedeng madaanan para sa ating mga motorista ay kinabibilangan ng Claveria, Calanasan, Cabugao Road, ang Congressman Andres Acop Tosalan Road, ang Banawe, Pungduan, Benguet Boundary Road, ang Lubwagan, Batongbuhay, Abra Road, at Balbalan, Sinukpok Road. Samantala, sarado pa rin ang Quezon Road sa mga motorista dahil sa mga manakanakang pagbuho ng lupa. Bukas lamang ang nasabing kalsada sa mga residente ng Camp 1 hanggang Camp 7. Patuloy pa rin ang clearing operation at monitoring ng Department of Public Works and Highways sa mga nasabing kalsada. Sa mga motorista, pwede namang maging alternative route ang mga bukas ng kalsada tulad ng Marcos Highway Baguio Bawang Road, Asin Nangalisan San Pascual La Union Boundary Route, Benguet Nueva Vizcaya Road at Baguio Bontoc Road. Sa kabilang dako, may kabuang 20,581 na individual o 4,881 na pamilya ang naapektuhan sa buong Cordillera. Batay sa datos ng Department of Social Welfare and Development Office, may 55,848 na available na family food packs at 32,288 naman sa non-food items na nakaantabay sa iba't ibang warehouse ng rehiyon. Sinigurado naman ng ahensya na mabibigyan ng kaukulang tulong ang mga pamilyang naapektuhan ng Bagyong Paeng. Samantala, isa ang naitalang patay dahil pa rin sa Bagyong Paeng. Kinumpirma ng Balbalan Municipal Disaster and Risk Reduction Management Office na ang natagpo ang bangkay ay si Severino Lumakday, 62 years old. Aksidenteng mahulog ito sa bangin sa sitio Lagayan, Balantoy, Balbalan, Kalinga. Bobo Elmar. Yes, Bombo Radio Baguio, I'm just curious kasi 'di ba may 3 kalsada pangunahin diyan papunta ng pakiulit nga ulit 3 access road papunta ng Baguio. So hindi pa pwede yung Quezon Road yung Marcos Highway pa lamang, Nagilian pwede. Yung dalawa na yan. Marcos Highway Nagilian, ganun ba? Bombo Radio Baguio.
Bombo Elmar, bali ang mga pangunahing mga kalsada dito, papasok ng Baguio, ang Cannon Road, ang Marcos Highway at ang Nagilian Road. Pero sa kasalukuyan, dahil pa rin dito sa pag-ulan, tapos sa bumabagsak yung mga bato, pagguho ng lupa, ay naisara pansamantala ang Cannon Road. At ang pwede lamang dyan na dumaan ngayon ay yung mga residente. Mula sa Camp 1 hanggang Camp 7 lamang ang pwedeng dumaan sa naturang kalsada. So sa mga motorista na pupunta, akyat dito sa siyudad ng Baguio, Marcos Highway, Nagilian Road ang dadaanan nyo. Okay. So that clear na rin yun. Sige. Diyan sa mga monitoring nyo, kumusta naman yung mga casualties na naitala? Lalo yung lugar dyan ng Cordillera, malapit dyan sa inyo, at dyan mismo sa may lugar, iba pang lugar dyan, sa pagdaan ng bagyong Sipaing, Bombo Irene? Oo. So sa nagdaang bagyong Paeng ay may nailista dyan sa may Kalinga. Ito yung aksidenteng nahulog sa bangin. Pero sabi naman ng itong regional disaster namin dito, Office of Civil Defense, ay mabibigyan ito ng sapat na tulong. Makikumusta rin ako sa mga bulaklak, mga strawberries, dito nga sa Metro Manila, nitong kalipas na Todos Los Santos, na problema yung mga nagtitinda rito. Dahil sa apektado sila sa supply mula dyan sa Benguet, na mga bulaklak. Marami bang napinsala dyan sa mga gulay at rin strawberries katulad dyan? Bombo Irene, kumusta? Actually, dito sa rehiyon ng Cordillera, particular Benguet, bulaklak ang pinag-uusapan natin. Ayon kay Mr. Andy Colty, ang isa sa mga kasama o miyembro ng cut flower industry dito sa Cordillera, sabi niya, naging maganda ang pag-ani nila ng bulaklak, ang pagtitinda, ang supply. May sapat na supply ang rehiyon Cordillera dahil hindi sila naapektuhan o hindi naman nasira yung kanilang mga pananim na mga bulaklak, Bombo Elmar, na ito ay dinala dyan sa Dangwa. So marami na bulaklak dito sa Benguet, Baguio at dinala din dyan sa Metro. Actually, nagkaroon ng problema yung dito sa Bombo Elmar. Alam mo ba na noong November 1 ay nakasara ang public cemetery namin dito sa Baguio City. Kaya ang ibang mga vendors nagrereklamo kasi alam yung mga bumibili dahil sarado ang aming sementeryo. Nako, ganun ba? O sige, maraming salamat. At least narinig namin yung mga updates dyan sa Baguio City. Maraming salamat, Bombo Irene. Ingat kayo dyan. Maraming salamat. Yan ang ulat. Buhat pa rin dito sa Bombo Radio Baguio. Bombo Irene Conde Buenaventura. At consistent number 1 dito sa siyudad ng Baguio, Pasta Radio Bombo. Balita, nagpabot na rin ng pakikiramay si Russian Minister of Foreign Affairs Sergei Lavrov sa trahedyang idinulot ng bagyong Paeng na nagresulta sa pagkasawi ng marami nating mga kababayan at pinsala naman sa mga infrastruktura at sa iba't ibang bahagi ng bansa. Nakisimpatya din ang Russian Minister sa pamilya ng mga biktima ng bagyo at dalangin ang mabilis na pag-recover ng lahat ng naapektuhan ng naturang kalamidad. Sa pinakulingang ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, nasa kabuang 122 na ang patay sa buong bansa dahil yan sa bagyong Paeng, kung saan karamihan sa mga naitalang fatalities ay dahil sa flash floods at landslide doon sa Maguindanao, partikular sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM, kung saan merong 61 katao ang nasawi, 29 naman sa may Western Visayas at 12 doon sa may Calabarzon. Sa naturang bilang, tanging nasa 72 pa lamang ang kumpirmado, habang ang iba naman ay isinasa ilalim pa sa validation. Batay din sa NDRRMC, nasa 103 katao ang naitalang sugatan, habang nasa 36 na mga individual pang kasalukuyang hinahanap dahil kasalukuyan din silang nawawala. At nasa mahigit 3.1 milyong individual naman ang apektado sa mga rehiyong sinalanta ng bagyo. Samantala, napag-uusapan natin itong presyuhan ng katulad nitong isda, Dilan sa maraming naapektuhan na ating mga fishers, mga fisher folks, dulot itong mga pagbagyo. At na rin sa issue rin ng mga gulay, dalan sa maraming lugar dyan sa may Luzon, iba pang lugar sa ating bansa, ang dinaanan ng bagyong Sipaeng sa ilang mga palengke sa Metro Manila. Anong monitoring dyan? Bombo Marlene Padiernos, kumusta rin yung presyuhan at supply? Go ahead, Bombo Marlene. Yes,
Yes, mga kabombo, mga Star Nation, sa pag-iikot natin dito sa bahagi ng lungsod ng Pasay, ay marami sa mga bilihin, pangunahing bilihin sa mga merkado ay nagtaasan. Yan nga ay dulot pa rin ng pananalasan ng bagyong Paeng sa malaking bahagi ng Luzon o sa ilang bahagi ng ating bansa. Ito nga, Bombo Elmar, Bombo Ever, ay sa ating pagkatanong, yung frozen foods na mga presyo ay nagtaasan din. Ayon doon sa mga nakausap natin, sinasabi nila na tumaas. Dati kasi ang kuha nila ay 175 pesos, pero ngayon tumaas ito sa 185 pesos. Sabi nung tindera na ating nakausap, kahapon lamang naipatupad itong pagtaas ng presyo sa mga frozen foods at marami na nga sa kanilang mga customers ang nagreklamo dahil sa pagtaas na ito. Pagdating naman doon sa presyuhan sa mga isda, sinabi na bukod sa mataas ang presyuhan nga ng mga isda, ay matumal din ang bentahan. Yan nga ay dulot pa rin ng pananalasa ng bagyong Paeng. So sinasabi nitong mga matindero ng mga isda na ating nakausap na para maiwasan na lang din ang kanilang pagkalugi, ay dahan-dahan yung pagpatong doon sa presyo na kanilang ginagawa para hindi naman mabigla yung mga customer nila na bibili ng na kanilang panindang mga isda. Pagdating naman sa bigas, Bombo Elmar, Bombo Ever, nagtaas din yung presyuhan ng bigas, pero sa ngayon sa kada sako pa lang. Pagdating doon sa kada kilo, hindi pa naman sila nagpapatong gaano dahil kinakaya pa naman yung presyuhan nito. Pero pagdating naman doon sa gulay, bentahan ng gulay, Bombo Elmar, Bombo Ever, ay ito talaga, ramdam talaga yung pagtaas. Kasi alam naman natin na sa pangalasa ng bagyong Paeng, isa sa mga naapektuhan dyan ay yung mga pananim na gulay at prutas, Bombo Elmar. So narito pa yung ating bahagi ng ating mga nagipareham dito sa bahagi ng lungsod ng Pasay. Marami kayang tumaas dito, ma'am. Lahat ng na hot dogs, na pure foods, tumaas talaga yung price nila. Kasi noon yung pricing namin, 175, pero ngayon tumaas, 185 na. Kahapon lang sila kahapon lang sila nagtaas ng presyo. Kahapon lang. No, kasi tumaas din yung supplier, 'di ba? Tapos kami kumukuha din sa kanila. Siyempre nagreklamo na tumaas, wala naman tayong magawa, 'di ba? So kailangan din natin mag-increase. So nag-a-adjust din kami ng mga price namin, ma'am, kasi ang laki talaga ng taas. Kaya mahirap din sa amin and then sa customer. Siyempre ngayon mahirap yung pera. Ito mahal po, ma'am. Gawa ng galing po tayo sa Bagyo. Lahat po nagmahal po, ma'am. Lahat po. Mga 20 po kada kilo, mga ganyan. 15. Malaki po yung diferensya. Mas nagmahal talaga ngayon, ma'am. Wala. Kailangan tayo. Kunti-kunti lang yung patong para yung mga suki natin bumalik ng bumalik. Lahat naman po nagrereklamo, ma'am. Kaya lang wala po tayong magagawa. Kundi kami magdadaas din. Paano naman kami sa sahod? Paano yung income namin? Wala rin. Talagang kunti-kunti lang yung pagpatong namin. Mataas po man yung mga isdang bato, yung mga sa dagat, mga isdang dagat, yun po ang tumataas. Mga 550, 580. Dati lang 500. Ngayon 580, 550. Ayos naman po. Tumaas? Presyo? Yung pag sa ako mas mahal, pero pag tingi mas ganun pa rin. 10, 20. Na persa ako. Pagkada kilo? Ganun pa rin kami. Same pa rin. Bakit same pa rin pagkada kilo? Kaya pa naman ang presyo. Ay, sobrang mahal. Bakit? Pagkabagyo. Sumobrang mahal ng bilihin. Laki ng itinaas. Yung dating 100, 130 ang puhunan. Wala rin magagawa. Kung talagang ganun ang o hindi naman sila bibili. Walang iluluto. Bababa siguro pag tong bagyo na to. Siguro mga 1 linggo. So ayan, Bombo Elmar, Bombo Ever, yung bahagi na ating mga naging panayam sa mga tindero at tindera na ating nakausap dito sa Pasay City Public Market. So ating narinig yung kanilang mga hinaingil nga doon sa pagtaas ng presyo sa mga pangunahing bilihin sa bansa. Dulot pa rin yan ng bagyong Paeng at lalo na sa gitna ayan ng kasalukuyang krisis na kinakaharap ng Pilipinas. Bombo Elmar, Bombo Ever.
Talagang nagpapakita lamang, Bombo Marlin, yung supply and demand, kasi yung supply, katulad dyan, so yung demand din. So siguro, maghigpit ng sinturon, pansamantala muna, lalo na palapit kayo ng holiday season, ito yung maraming pangangailangan. So anong mga payo-payo dyan na yung mga inanang tahanan dyan, yung mga suki natin dyan, Bombo Marlin, anong mga payo nila sa panahon ngayon na krisis, sunod-sunod itong krisis na kinakaharap natin at pagtaas pa ng presyo, itong inflation, pagtaas ng mga pangunahing bilihin na, Bombo Marlin? Alam mo, Bombo Elmar, tama ka dyan. Sa ngayon, tipid-tipid lang talaga muna. Ang batay doon sa ilang mga magulang, mga nanay natin nakausap, yung mga pangunahin lang talaga muna na kinakailangan, yung bibilhin sa ngayon, at yung mga hindi naman masyadong mahalaga, hindi naman masyadong mga kinakailangan, tsaka na muna, ipagpalibad muna natin yung pagbili niyan. Dahil nga sa taas ng presyuhan ng mga bilhin ngayon, apektado rin yung pang-araw-araw na buhay natin, Bombo Elmar. So higpit sinturon muna talaga, tiis-tiis muna tayo mga Star Nation, dahil ito ang kasalukuyang krisis na kinakaharap natin ngayon, pansamantala lang yan, siguro sa masusunod na panahon ay makakaraos din ang ating bansa dito nga sa krisis na ito, Bombo Elmar, Bombo Ever. Maraming salamat sa mga tipid tips mo, Bombo Marlin. Ingat kayo dyan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pang balita, binigyang din ng US Embassy sa Maynila na nananatili ang kanilang posisyon sa pagkontra sa anumang iligal na pag-aangkin ng China sa bahagian ng West Philippine Sea. Ginawa nga ng embahada ang naturang pahayag kasunod ng pagkalat ng mga larawan na nagpapakita sa bago at naayos na military bases sa artificial islands ng China. Makikita rin sa mga larawan ang inaangkin na isla sa Mischief Reef, Subi Reef at sa may Fiery Cross. Kinumpirma na rin ng US Indo-Pacific Command na ang mga isla ay lalo pang naging military bases. Kaugnay nito ay nananawagan din si Kanishka Gagonga-Day na isang spokesman ng embassy. Dapat anyang kilalanin ng China at sundin ang treaty obligations sa ilalim yan ng 1982 Law of the Sea Convention. Gayon din ang legalidad ng binding decision ng Arbitral Tribunal na ipinanalo ng Pilipinas noon pang taong 2016. Anya, ang naturang ruling ay malinaw umanong nagbabasura sa paggigiit ng China na palawakin pa ang kanilang nasasakupan sa bahagian ng West Philippine Sea at ang iligal na mga maritime claims. Samantala, kuha muna tayo ng follow-up report dito po naman sa pag-amin ng DepEd na susundin nila itong bagong direktiba na hindi na rin maghihigpit sa mga loob ng mga silid-aralan o kaya mga classroom na mga bata. Sa harap na rin to na meron pa rin COVID-19 cases. May detalye pa si Bombo JC Galvez. Mga kabombo ka Star Nation, ilang mga guro patuloy na hinihikayat ang kanilang mga estudyante na magsuot pa rin ng face mask sa loob ng silid-aralan kahit na ito ay optional na lamang. Sa panayam ng Bombo Radyo sa mga guro dito sa Maynila, pabor sila na magsuot pa rin ng mga estudyante ng face mask sa loob ng classroom para maiwasan ang hawaan, gayon din na matiyak na uuwi ang mga bata na walang bitbit na virus. Ayon kay Teacher Lorraine de los Santos, importante pa rin ang pagsusuot ng face mask sa loob ng classroom lalo na roon sa mga may kaunting ubo at sipon. Kaya naman patuloy niyang hinihikayat ang kanyang mga estudyante na ugaliing magsuot ng face mask nang sa gayon ay hindi na magkahawaan pa. At kung kinakailangan naman daw natanggalin ito pansamantala kagaya ng may PE classes ang mga estudyante, inaalaw naman niya ito natanggalin para hindi na mahirapan ang bata na huminga. Pakinggan pa natin ang pahayag ni Teacher Lorraine de los Santos. We are encouraging the kids to wear face masks, especially those who are having mga konting ubo, sinisipon. Kasi nga, right now, mahirap na rin ma-identify if it's like COVID-related. So, we encourage them to wear face masks. However, if they have the need to wear it down, we also allow it naman from time to time. Kasi may mga bata, especially if they are having their PE classes, talagang nandun naman sila sa aming covered court, yung kanilang teacher, pinapa-put down naman yung kanilang mga face mask kasi nga pinagpapawisan sila and everything. Yan ang bahagi ng pahayag ni Teacher Lorraine de los Santos. Sa pahayag naman ni Teacher Amalia Culyamar, guro sa ika-6 na baitang, mayroon pa rin daw sa classroom niya ang thermal scanner upang masiguro na walang lagnat ang bata at ma-monitor ito from time to time.
Dagdag pa, patuloy din hinihikayat ni Teacher Amalia ang mga estudyante na magsuot ng face mask sa loob ng classroom at mag-spray ng alcohol. Pakinggan natin ang tinig ni Teacher Amalia sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Yes po. Opo, in-encourage pa rin namin yung mga bata. Actually, sa loob ng classroom, meron pa rin kami mga, nandun pa rin aming scanner namin. Tapos meron pa kaming disposable na, pinapractice pa rin po namin yan. Gumagamit pa rin kami ng alcohol sa loob ng classroom. Tapos nag-scanner pa rin kami kung sinong may lagnat. Ganun po. Yan ang bahagi ng payag ni Teacher Amalia. Una rito, Bombo Elmar, Bombo Ever, nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Executive Order No. 7 noong Biyernes, October 28 na nag-aalis ng mandato sa pagsusot ng face mask. Dagdag naman ni DepEd spokesperson Michael Paua, ang mga paaralan ay maaari agad magpatupad ng optional wearing of face mask alinsunod sa Executive Order No. 7 na nilagdaan ng Pangulo. Ipinag-uutos din ng Executive Order No. 7 ang pagpapatupad ng minimum public health standards, kabilang ang good hygiene, paghuhugas ng kamay, pagsunod sa physical distancing at pagpapanatili ng magandang ventilasyon, lalo na sa mga panloob na lugar. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, hawak na rin ng National Bureau of Investigation o NBI ang isa sa mga person of interest sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid. Matapos nga ang pagdating nito pasado alas 7 kagabi mula sa May Ninoy Aquino International Airport mula sa Puerto Princesa, Palawan ay agad itong inaresto ng NBI. Sinuotan naman ito ng helmet at bulletproof vest. Sinasabing nasa edad ito mula 35 anyos hanggang 50 anyos. Agad din itong pinusasa ng NBI at dinala sa kanilang detention facility. Una nang sinabi nga ni Department of Justice Secretary Boyeng Rimulya na mayroong 2 persons of interest na maaring mastermind na nasa likod sa pagpaslang sa broadcaster at sa umano'y middleman sa planong pagpatay kay John Villamor. Lumutang din ang issue na posibleng maghain na ng kaso ang Department of Justice bukas o kaya naman sa araw yan ng Lunes laban sa naturang mastermind. Samantala naman, Bangsamoro government nakatutok ngayon sa mas pangailangan pa ng kanilang constituents na apektado ng bagyong Sipaeng at makikamusta rin tayo sa relief operations. May nakuhang mga impormasyon si Bombo Annalise Soberano. Nakatutok ngayon ang Bangsamoro government sa pangangailangan ng kanilang mga constituents sa rehiyon na lubhang naapektuhan ng bagyong Paeng. Ayon kay Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao Ministry of Interior and Local Government, Minister Nagib Sinarimbo, na hindi tumitigil ang gobyerno ng BARM sa paghahatid ng tulong sa kanilang mga kababayan, maging ang pagsasagawa ng clearing operations sa iba't ibang mga barangay. Pinangunahan din ni Sinarimbo ang EOC coordinating meeting kahapon kasama ang mga miyembro ng Bangsamoro Disaster Risk Reduction and Management Council kung saan pinalakay ang sitwasyon at ongoing and clearing operation. Ayon kay Sinarimbo, nagpulong din sila kasama si 6th Infantry Division Commander Major General Roy Galido hinggil sa rekomendasyon nitong demobilization ng ICP sa Barangay Kuksing 2. Layo ng pulong ng EOC para i-operationalize ang direktiba ng Pangulong Bongbong Marcos na palakasin ang pamamahagi ng relief assistance sa lahat ng mga biktima ng pagbaha at tiyakin na nabigyan ng tulong ang lahat. Natanggap na rin ng BARM ang mga donasyong tubig at pagkain mula sa mga private donors. Nagpapatuloy din ang pamamahagi ng relief assistance sa mga bayan ng Sultan sa Barongis, Sharif Saidona, Sultan Kudarat at mga barangay sa Datubla. Patuloy din ang pagsasagawa ng damage assessment ng Bangsamoro government sa mga lugar na apektado ng bagyong Paeng. Hinikayat naman ni BARM Chief Minister Ahod Ibrahim ang lahat ng ministries na magbigay ng tulong sa mga naapektuhan ng bagyo. Kamakailan ang Ministry of Transportation and Communication na mahagi ng relief goods sa mga apektadong residente sa Sultan Kudarat at Maguindanao del Norte. Nasa 1,000 pamilya ang nabigyan ng tulong mula sa barangays Inawan at Makagiling. Pakinggan natin ang pahayag ni BARM Ministry of Interior and Local Government Minister Nagib Sinarimbo. Panawagan ho natin, 1, to continue to be very, very vigilant sa flood at saka sa
landslide. And then mag-ingat din ho doon sa contamination doon sa tubig dahil baka ho magkasakit yung mga kababayan natin. So, sa muli po, panawagan namin, maging laging alerto, panatilihing safe po tayo lahat. Ingatan ho yung mga pamilya natin. Pahayag ni BARM MILG Minister Nagib Sinarimbo. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Balita naman, pagbubukas ng gate ng Magat Dam maaaring hanggang ngayong araw na lamang. May detalye dyan si Bombo Jovino Galang. Posibleng hanggang ngayon o bukas pa ang pagpapanatiling nakabukas ang gate ng Magat Dam. Sinabi ni National Irrigation Administrator Benny Antiporda na binawasan na nila ang gate na nakabukas magmula nung umalis ang bagyong Paeng. Sa ngayon anya ay patuloy ang ginagawa nilang assessment kung may mga nasirang mga patubig sa iba't ibang bahagi ng lugar na dinaanan ng nasabing bagyo. As of now, gate 4 na lang ang open natin, no? Nung ating Magat Dam. It is open in 1 meter na lang. Nag-reduce na tayo ng 1 meter. So, ang level niya kasi ngayon is 190.65 pa rin, no? So, that's still a critical level. Wherein ang spilling level naman natin is 193. But, of course, with the inflow of 633, yung hourly outflow naman natin is 812. Mas malaki yung outflow sa inflow kung kaya't pwede ng 1 meter na lang yung 1 gate na bukas, no? Itinanggi nito na ang pagbubukas ng gate ng nasabing dam ay siyang sanhi ng pagbaha sa ilang bahagi ng bansa. Hindi to yung makakapagbabaha pa, no? And merong nagsabi na dapat wag na kami magpakawala ng tubig. Well, mas malaking disaster po yung mangyayari kung hindi kami magpapakawala ng gradual, no? Ito yung gradual discharging of water na kung saan manageable po ito, na if in case meron pong masamang panahon, makakalikas ang ating pong mga kababayan. Pero kapag pinigil po natin yan at hindi po tayo nag-release, kapag bigla pong umulan at biglang magkaroon ng malakas na buhos ng tubig, mas malaki pong disaster yan na magkakaroon ng flash flood. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Doon sa may bahagi ng South Cotabato, maraming pamilya nawalan po ng tirahan at may detalye dito ang Bombo Radio Coronadal. Umabot na sa higit 150 pamilya mula sa dalawang bayan sa Cotabato ang apektado din ng malakas na hangin at ulan dulot pa ng pananalasa ng bagyong Paeng. Ayon kay Provincial Disaster Risk Reduction Management OIC Head Rolly Duin Aquino, higit 35 mga bahay ang partially total damage sa barangay Tasiman, Lake Cebu na sinira ng malakas na hangin. May mga kabayan din na nasira sa barangay Neds ng sabing bayan, habang nasa 116 naman na pamilya ang nasiraan ng bahay dahil din sa bagyo sa bayan ng Tiboli, South Cotabato. Ayon kay Aquino, pinuntahan nila ang mga binagyong mga barangay kasama ng NDRRMC para magsagawa ng assessment sa pinsalang iniwan ng bagyo. Paniwanag ni Aquino na antala ang pag-report ng mga barangay officials sa mga LGUs sa pinsala ng bagyo dahil nawala ng kuryente at nasira ang mga daan pababa sa kanilang mga lugar. Nabigyan na ng inisyal na tulong ang mga apektadong pamilya, ngunit hindi pa rin nakakabalik sa kanilang mga nasirang tahanan ang mga ito at nanatili sa evacuation centers. Ito po yung
epekto nung pagdaan ng Bagyong Paeng. Ayan po, sinasira po ang kanilang mga bahay. So nandito tayo ngayon para magpahatid naman ng ating tulong. And at the same time, no, yung tulong din po ng local government unit ng Tiboli in combination of course ng tulong naman mula sa provincial government of South Cotabato. So medyo malayo ito, and tayo po ay nagpapasalamat sa team po ng MDRRMO ng Tiboli, of course led by Mayor Keo Tuan, sa mga vehicles natin na sinakyan para hindi po tayo mahirapan na puntahan po ang mga lugar na ito na naapektuhan po ng Bagyong Paeng. Yan ang ulat na rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radyo. Bombo! Samantala, ang Police Regional Office 7 Regional Director kinumpirma ang ginawang pangaharas ng mga miyembro ng communist group sa ilang miyembro ng Negros Oriental Provincial Police. May nagkalap ng balita ang Bombo Radio Cebu. Kinumpirma ni Police Brigadier General Roderick Agustos Alba, ang Regional Director ng Police Regional Office Central Visayas, na hinaras umano ng mga membro ng Communist Terrorist Group ang ilang membro ng 2nd Platoon, 2nd PMFC ng Negros Oriental Police Provincial Office noong tanghali noong Nobyembre 1. Ayon kay Alba, na base sa ulat ng mga pulis na nakatalaga sa kanilang detachment sa Barangay Trinidad, Giholngan City, Negros Oriental, nagpaputok ang hindi pa makikilalang membro ng CTG. Dahilan na para gumanti ang kapulisan sa pamamagitan ng pagpapaputok ng kanilang armas. Wala nasaktan o nasawi sa panig ng pulisya, gayon din sa kabilang panig. Kasunod ng incident, mas pinalakas pa ng concern unit ang kanilang camp defense. Inalerto na ng 2 pang platoon ng 2nd PMFC, kabilang ang kapalit ng detachment ng EFP, at nangangalap na ng impormasyon ang mga intelligence operatives upang matukoy ang mga suspect para sa pagsasampa ng mga kasong kriminal. Several members of the 2nd Platoon, 2nd Provincial Mobile Force Company of Negros Oriental Police Provincial Office were harassed by alleged members of communist terrorist group around lunchtime of November 1. According to the report, the undetermined member of CTG members fired towards our personnel who were stationed at their detachment at Barangay Trinidad, Giholngan City, Negros Oriental. This prompted our personnel to fire back. There was no casualty among PNP personnel and no reported injured in enemy side. Ating napakinggan si Police Brigadier General Roderick Agustos Alba, ang Regional Director ng PRO7. Mula rito sa lungsod ng Cebu, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Russell Belocura para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala mo na pambihira nating makita ang bodega warehouse ng DSWD kung gaano kakikalawak at sangkaterba na mga supplies para doon sa ating mga kabayan nangangailangan. Nandoon sa lungsod ng Pasay si Bombo Chili Imprido. Kumusta ngayon dyan sa DSWD? Yes, mga kabombo, narito nga tayo ngayon sa isa sa pinakamalaking warehouse dito sa Pasay. At kung makikita nyo sa aking likuran, patuloy na dumadami yung mga volunteer na nagpupunta dito para tumulong sa pag-food repacking ng mga food items para sa tulong na rin sa ating mga kababayan na nasa lanta noong Bagyong Paeng. Matatandaan na libo-libong mga residente ang naapektuhan ng Bagyong Paeng na talaga namang nagpalumo sa mga kabahayan at negosyo, at pansamantala pang ito ang isinarado. Kaya naman, ang ahensya ng DSWD or Department of Social Welfare and Development ay naghahanap pa ng mga volunteer na kung pwedeng pumunta rito at tumulong na rin para sa ating mga kababayan. Nakapanayam nga ng Bombo Radio Philippines si Sir Daniel Esta, isang team leader sa kanilang kumpanya. Aniya, masarap daw sa pakiramdam ang pagtulong sa mga nangangailangan o sa mga taong nangangailangan. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Sir Daniel Esta. Siguro it's a good feeling na makatulong sa kapwa. So we're blessed na some of us or most of us hindi na-affect nung bagyo, and it's just one way for us to give back na rin para makatulong sa kapwa. Yun lang. So nag-volunteer kami na buong puso. Siguro for those people na may vacant time or available sila, pwede silang pumunta sa DSWD or sa mga companies katulad namin, pwede siguro sila makipag-coordinate sa mga HR nila para makatulong din sa mga nasalanta. Hanggang Friday, kung di ako nagkakamali, hanggang Friday.
Ayan nga ang naging pahayag ni Sir Daniel Esta. Sa kabilang banda naman, isang estudyante naman ang naabutan din ng Bombo Radio Philippines na si John Paul Torres ang nag-volunteer dito sa repacking ng food packs. Aniya, wala naman daw siyang ginagawa at free time naman daw niya, kaya talagang tumulong na din siya dito sa pag-repack ng mga food items. Narito at pakinggan natin naging pahayag ni John Paul Torres. Bali po kasi as estudyante, parang ito pong pag-volunteer, di naman po namin kayang mag-donate ng malaking halaga. So, ang pag-volunteer na lang po ang maaari naming may ambag as individual po, as mamayang Pilipino na makatulong po sa mga nasalanta ng bagyo. Hindi po, dahil ito po ay free time ko naman po and hindi naman po kami inuobliga na mag-volunteer po. As in, volunteer po. So, yun po. Mga kabataan, if may free time kayo, masayang magtulong, masayang may makilala, may bagong makilala, and yun, makapag-socialize and also Yan nga ang naging tinig ni John Paul Torres. Sa ngayon, mga kabombo, nangangailangan pa rin ang Department of Social Welfare and Development ng mga volunteers na pwede ring tumulong sa pag-repack ng mga pagkain dito Bombo Elmar sa malaking bodega o warehouse dito sa Pasay City. Bombo Elmar. Tama yan, Bombo Chill, talagang saludo tayo sa mga estudyante na yan. Wala silang may tulong in kind, pero yung time nila, napakalaking bagay yan na mag-repack. Siguro yung programa natin ngayon, ay makatulong tayo sa DSWD, yung panawagan na yan, na bumuhos pa yung ating kababayan, tumulong dyan sa pag-repack, para mabilisan na pagpapabot sa mga tulong doon sa ating mga kababayan. Ano bang kailangan na requirements dyan? May sweldo ba yan? O talagang voluntary lang talaga? Bombo Chill, dyan sa DSWD Bodega Warehouse. Yes, Bombo Elmar. Actually, sabi nga ni Miss Fe kahapon nung nakapanayam natin siya, 15 years old and above, pwede nang pumunta rito para mag-volunteer. Wala naman daw kailangan, extra t-shirt lang, at ang pagkain ay sagot na rin mismo ng DSWD, pati tubig, meron din dito. At regarding dun sa tanong mo kung may sweldo, wala talaga, Bombo Elmar. Talagang bukal sa loob ang pagtulong at hindi talaga sila humihingi ng kapalit bilang isang volunteer. Alright, maraming salamat dyan sa may Pasay City. Ingat kayo dyan, Bombo Chill. Bombo Network News. Ito po si Bombo Chill Emprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombohanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombohanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2026.
2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Habang nalalapit ang tinaguriang biggest sporting events sa buong mundo, ang FIFA World Cup. Isa sa 32 mga bansa ay ang Senegal na number 18 world ranked. Isa ito sa pinakatanyag na pambansang koponan ng football sa Africa. Ang Senegal football team na kilala rin bilang Lions of Teranga na pinamamahalaan ng Senegalese Football Federation para kumatawan sa mga International Association Football. Batay sa kasaysayan, umabot na ang Senegal sa quarterfinals ng 2002 FIFA World Cup na naging pangalawang koponan mula sa Africa pagkatapos ng Cameroon noong taong 1990. Dagdag dito, ang kanilang best football member ay si Sadio Mane, isang forward player na kung saan itinuturing na isa sa pinakamahusay na manlalaro sa buong mundo at pinakadakilang manlalaro ng Africa dahil kilala siya sa kanyang pressing, dribbling at speed. Una rito, ang unang pagsabak sa football tournament ng Senegal ay sa Africa Cup of Nations noong 1965. Yan ang ating FIFA World Cup trivia. Samantala naman, ang Pinoy gymnast na si Carlos Yulo Abay, inaasahan bahahakot daw ito ng gintong medalya sa World Championship. May nakuha impormasyon pa ang Star FM Bacolod. Isiniwalat mismo ng Japanese coach ni Yulo na si Munihiro Kugimiya ang pangunguna ng Tokyo Olympian at ang mahusay na pagpapakitang gilas ng Pilipinong kampyon sa ginanap na qualification para sa all-around at kada isa sa 6 na aparatos kung saan pumasok nga sa 4 na finals ng 51st FIG Artistic Gymnastics World Championship sa Liverpool, England. Si Yulo, lalo na sa pet event nitong floor exercise, sa vault, parallel bar at makakasampa din sa unang pagkakataon sa individual all-around. Dagdag pa ni Coach Kugimiya na mas maganda ang performance ni Yulo sa all-arounder at gagawin anya nila ang best para sa finals. Sa pahayag naman ni Gymnastics Association of the Philippines President Cynthia Carayon, napakagaling anya ng floor routine ni Kaloy kaya naman pinagdadasal niyang makuha nito ang gold. His floor routine is very, very good. I hope nobody can beat him in his floor routine. But I don't want to anticipate that he's going to get the gold, but I'm praying that he will be getting the gold. Gaganapin naman ang individual all-around finals sa Nobyembre 4 simula alas 6 ng gabi. Isasagawa naman ang finals ng floor exercise sa Nobyembre 5 sa ganap na 1:30 ng hapon habang ang vault at parallel bars naman ay sa Nobyembre 6 sa 1:30 ng hapon. Kabuang 4,000 gymnasts mula sa 74 na bansa ang kalahok sa world meet kasama na ang mga world champions at Olympian medalists. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Balik na naman sa panghihina, matamlay na naman ang halaga ng piso kontra dolyar sa report ng Bankers Association of the Philippines. Ang isang dolyar katumbas sa Pilipinas na 58 pesos and 47 centavos, lalo na at nagtaas na naman ang kanilang interest rate doon po naman sa Estados Unidos. Samantala sa ibang currencies naman, sa report naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Hong Kong dollar ay 7 pesos and 39 centavos, Singaporean dollar ay 41 pesos 0.02 centavos, Saudi Riyal 15 pesos and 44 centavos, ang euro ay 57 pesos and 33 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago tayo magtapos, narito po ang Orasyo Emperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death.
restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, Castor Nation, alam nyo ba kung ano ang most famous tradition tuwing Christmas sa Norway? Ito ay ang pagbibigay ng Norway ng malaking Christmas tree bilang regalo sa United Kingdom taon-taon. Ito ay paraan nila sa pagpapasalamat para sa tulong ng mga tao ng United Kingdom sa Norway noong World War II. Dinidisplay ito sa may Trafalgar Square sa gitna ng London. Sa ating Christmas countdown, 52 days to go bago ang araw ng Pasko. At yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News. At mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Welcome na sa Bombo Hanay Big Time. Upod sa inyo, Anchorman Bombo Donny Digala. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato nga Christmas countdown, may arasang 52 dias ang nabilin antes ang Pasko. Ako ang inyo Anchorman, subungaga Bombo Donny Digala. Adlaw kinasang Huwebes sa petsa 3 sa bulan sang Nobyembre, tuig 2022. Kagkaroon na sa ato ng mga headlines, state of calamity sa Western Visayas. Ginapatuman price freeze ang hugot man sining i-implement sang Department of Trade and Industry sa mga basic necessities kag sa mga prime commodities. Maapektuhan bala sini ang mga Noche Buena products kaya ang pagpaydalom sa aton sa state of calamity ang timing man kay manog holiday season kita. Sa iban pa nga mga balita, madamo nga mga lugar karon sa syudad sang Iloilo, mangin sa probinsya nagpenitensya bangod sa kakulang sang bastante sining water supply nagikan sa Metro Pacific Iloilo Water. Ang Metro Pacific puro pahangin lang ya. Sa dugang pagkaroon nga mga balita, mga border control points against sa African swine fever sa syudad sang Iloilo daw ano kamatuod nga way na kuno sang mga tawo. Safe na ang mga baboy nga halin sa Uton kag San Miguel. Pwede na nga ma-distribute sa mga merkado diri sa syudad sang Iloilo. Way na kita sang kabalaka diri or kahangawa diri
nga masudlan ang syudad sa African swine fever nga ginpabayaan tanang mga border ta. Sa dugang pagid nga mga balita, Department of Labor and Employment o kon DOLE nag-issue na sa guidelines mantana may kantanan sa voluntary wearing of face masks sa indoors. Siling sang DOLE, why na ya sang pilitay mangin sa mga opisina ang pagsuksok sang face mask depende na sa diskresyon niya karon sang kada individual. Ang Department of Education nagpahayag nga magasunod man sila sa sining nanginamando ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa ginisyu sining executive order nga nagahimo na lang iya sa voluntary sang pagsuksok sa mga face masks sa mga indoor places kagalakip na sinadra ang mga classrooms. Bisan pa ngati nagabalik na matuod ang ining full in-person classes sa kalabanan sa mga eskwelahan driya sa pungsod Pilipinas. Sa dugang pagid nga mga balita, national mastermind sa pagpatay sa kaya Percival Mabasa o kon Percy Lapid, ining isa pa ka broadcaster dito sa maya area karon sa Metro Manila na kilala na kuno or natumod na kuno sa mga otoridad. Pero according sa kay Department of Justice Secretary Boyeng Rimulya, may ara pa silang sang mga gina-finalize karon nga mga detalye hasta para nga maka-file na sila sa nagkakaygoya sining kaso, murder charges. Again, sining ginapahayag na tumod na nila sining mastermind, no? Sino gidayhan ang yara sa likod sang pagpapatay sa sining broadcaster nga si Percival Mabasa, mas kilala sa pangalan sini nga Percy Lapid. Samtang dito ya karon sa Bureau of Correction sa Bahinyasang National Penitentiary sa New Bilibid Prisons. Sa aton sini nga mga kabombo, nilibo ka mga lata sang ilimnon sini nga beer na confiscate sa mga otoridad. Kung nagapang-abaw-abaw kita sa inflation rate dari sa bilog sini nga pungsod nga nagalabot sa more than 6%, kadaragan na karon 7% ang inflation rate dari sa aton sini nga pungsod. O kung ining pag sinaka balasang mga nagapangunagin sini nga mga balaklon kaga mga serbisyo kaga iban pa sini nga mga produkto bisa na mga hindi man sa mga basic necessities and prime commodities. Kabatsag man sa inflation na up to more than 6%, no? Ti dito ya sa may bilibid hindi ka lang ya magpang-abaw-abaw mo, no? Daw hindi mo mamatihan ang puwerte man nga pagtimuok dito sa presyo sa mga balaklon. Grabe pa gyang inflation rate dito, daw imposible na daw hindi napapatihan, pero matuod ang isa kuno ka lata sang beer sa New Bilibid Prison ginabaligya 1,000 pesos per can of beer. Puwerte nga commodity ining beer karon niya dito sa may bahin sa New Bilibid Prison, no? Ang isa ni kalata nga mabakal mo ni Bombo Chris sa mga baligyaan niya sa aton sining mga merkado nga less than 100 pesos lang ganini, no? Dito ya sa Bilibid tag 1,000 ka piso ang isa ka kaha or isa lang rather ka can, no? Isa lang kalata. 7 minutos sa nagaligad sa atak na alas 8 diri sa aton sining pagpangalaga na may kaupod naton anay subungagang aton sining provincial director sa Department of Trade and Industry sa linya naton si Miss Judith Digalang aton sining DTI Iloilo Provincial Director. Ma'am, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Upod mo si Bombo Donnie Digala. Bombo Donnie, good morning. Kag sa aton tagpalamati. Bombo Donnie, hindi na ako ang DTI Iloilo Provincial Director. May bago na kita sinadala ng Provincial Director, si PD Maria Dinda Tamayo. Yes, ma'am. Okay, sige. Okay. Pero pasensya gid. Anyway, Ma'am Judith, sa bahin ninyo karon sa Department of Trade and Industry, since paidalom na ang bilog sining Western Visayas kahapon ni Presidente Marcos, and the state of calamity daw automatic iniinsigida ga patuman kita sang price free sa mga basic necessities and prime commodities. Sa bahin naton karon sa DTI, diri ma'am, ano ang mga lihok naton in order nga ma-monitor or mapatuman naton ini sa nagakaygo?
Sakto ina Bombodoni, no? Automatic ang aton nga price control sa basic necessities lang, Bombodoni. Yes, ma'am. Kung mag-declare ang aton nga presidente national ini, hindi no, na national, 4 lang actually ka regions ang ipadalom sa state of calamity, isa na ang region 6. So ang aton ginobra, gina-ready naton subong, actually kada probinsya kabalo na kung pilang ilang price freeze, no, pero naga-require ang layi ang price act na dapat i-publish anay naton ang aton nga price freeze. So ari na di sa regional office, gina-review naton ang price freeze sang kada probinsya, and it will be published at the soonest sa isa ka newspaper in general circulation. Meanwhile, ang lihok sang aton nga mga provincial offices as early as sang Domingo pa lang, Bombodoni, no, ang aton mga price monitors ara na sa may merkado to check sang supply, kag ginasiguro naton nga ang mga presyo wala naghulag starting Sunday. Kay ti daw amo pa lang man to nga medyo naghulaw-hulaw ang ulan, no. Physically we were able to go to the merkado already, maglibot-libot. So ginahambalan na naton nga daan ang aton nga mga retailers nga ginamonitor naton nga hindi na sila maghulag sang ilang nga presyo. Kay parehas sang probinsya sang Aklan, probinsya sang Capiz, nakapagwa na sila sang ilayang gani nga resolution declaring their provinces under state of calamity. So as early as those days nagamonitor ng aton nga mga price monitor sa merkado, kag maglantaw sang supply gina pinaka-importante sadto, Bombodoni, no, we make sure nga sufficient ang supply sang basic necessities and prime commodities sa aton merkado. Okay, so bali region-wide nagali Ma'am Subong ang sakop ya sang imo gid sini nga monitoring ka due to your appointment as Assistant Regional Director sang DTI Region 6 and concurrently sa Guimaras DTI ikaw yes, man ang uyatan taman ang Guimaras, oo. Sakto ina Bombodoni. Ma'am dito sa may probinsya sang Antique, since daw isa man to sa mga hard hit areas daw amugid ang pinaka-hard hit sa bilog na Region 6 ang Antique, because daw na mahambal nato nga daw na isolate sila, no, nautod ang tulay sa Lawaan. Yes, ma'am. So after Lawaan down to diri sa north, going north nga mga probinsya, halin sa Miagao sa Uyongan Bridge. That's why no very very tutok kita sa weekend nalantaw naton kun ano bala ang mga posible tani nga ruta sang salakyan nga magdulong sang goods dito sa Antique. So ang natabo, ang una initially ang nakita namon nga isa ka option diri sa coming from Iloilo, abi nga mga supplies maagi tani sa sa may Igbaras, no, Tubungan going to San Remigio, only to know mga daw Monday, Lunes na nga naglandslide man dito. So even that route was already impassable, hindi na magyan. Ang ginobra naton sinadira, actually Bombodoni, ang ihambalon ko anay ang supply situation sa Antique is sufficiente pa man dito ang aton nga mga goods, no, except for ang noodles. It's not tanan nga mga retailers wala sang noodles, pero may mga major retailers nga naubusan sa noodles because of the relief operations. Balaan man na naton nga basta gani amo na nga mga bagyo, bulk buying nga kakatabo sinadira. Consumers nga medyo may mga lugar-lugar mabakal gid man sila damo, no, para nga pangaman. Pero ang dako gid nga baklanay ang mga LGUs kag mga NGOs nga naga undertake sang relief operations, so volume ang baklanay. But it's not totally wala na gid ang aton nga instant noodles, may ara pa man, but there are retailers nga wala na daw amo gid ang una nga basic necessity nga naubos dito. Ang canned sardines is also tama gid ka tama man ka bakal, pero depende sa brand. May mga brand nga sufficiente pa gid, so that's the consolation for us, Bombodoni, no, nga hindi pa gid hambal nga wala na gid dito supply, may ara pa man gid. And then kahapon weekend pa lang, we were already coordinating with the Office of Civil Defense, okay, sa ilang nga Infosen. Gapamangkot kami kung ano ang pwede naton mabuligay sang OCD kag sang DTI kag posible sang mga LGUs nga affected dito sa Antique, no. Ano ba lang pwede namon mahimo para nga makasulod dito ang supply. So it's very good nga when we sent our letter to the OCD yesterday,
ang ilang nga reply sa amon, ang ginapangayo lang nila is dapat makahatag na kami sang gid bala ang volume, ang weight sang mga produkto nga ikargahon kay ginatulong OCD is vessel by sea ang pag-deliver dito. By sea kita. So ang kinanglano naton is and we have been coordinating with the Antique already and the mga retailers nila dito para mahambal ang retailers nila, distributors pila ang volume nga ipasudlo ninyo so that ang OCD ma-coordinate man sa either sa may coast sa Coast Guard o kung sa Navy kay sila ang ma-provide sa salakyan. So depende sa volume nga pasudlon, ma-adjust ang ang Coast Guard kag ang Navy kung ano man kadako nga vessel ang ilang ipagamit o ipahulam sa aton para nga makasudod ang supplies dito. So that's the status now, Bombodoni. No? We are closely coordinating with the OCD and subong ang Antique may provincial price coordinating council meeting matipon ato tanan nga mga agencies nga involved no sa pagpanguna kang local chief executive and i-invite man nila ang mga retailers so that retailers are aware kung ano ang mga lihok sang aton nga mga national government agencies kag LGU kag sila ang mahatag sang information ang aton nga mga retailers so that organized ang aton nga pag-facilitate sang pagdala sang supply dito sa may Antique. And suno man sa aton nga nabaton nga mga information sang aton pagpalamakotanon dito man sa LGU sang Miagao, may ginaobra sila subong no ang DPWH may ginalihok nga ang natawag bala nga overflow o the overflow dito ayon sa may I think it's also in Uyungan ginaobra subong sang DPWH ginapaspasan nila and hopefully it will be completed matapos by siguro mga third week after 3 weeks to 1 month ang inhatag nga timeline sang DPWH suno sa LGU. Ina isa ka option nga kung wala sang current, wala gid man sang tubig, pwede maagyan sang mga delivery trucks para makatabok halin sa diri nga side nga bihak sang Miagao kag makatabok didto pa Antique. So ina mga options kinatulok naton Bombodoni because ang pinaka-importante sa aton sa DTI man gid abi no in coordination with the LGUs kag iban nga government agencies is mahatagan sang sufficient nga supply ang Antique kay ti malanta man na nagaangot na ang supply and presyo pag gumamay ang supply mo sina dirati ang presyo sina ni tamayin sindihan kung magano kapin pa ma-price freeze kita nga daan. Pero subong retailers are assuring us mga 2 to 3 weeks tama pa gid ka okay ang mga light like mga tinapay mga loaf bread man lang kag mga mag-an pwede nila ginamatamat nila paagi sa tulay pero ang mga ining mga dilata na nga mga sardinas kag mga basta mga heavy na mga kinahon ti daw mabudlay nga ipagyon pa sa tulay. That's why we are really doing our best no nga makabulig kita sa ila dito nga pasulod ang supplies ang basic necessities and prime commodities. By the way, Ma'am Judith, sa sining price freeze ngani mapagwa pa kita sini sa DTI sang bag-o nga suggested retail prices or hindi na? Ang lain ng SRP Bombodoni. Ang SRP subong patuman naton was issued ang is August 12, 2022 sang nagligan lang ang mga binulan. That's the different inaya ang SRP. But because SRP is ginapatuman during normal times, okay? Pero kung may kalamidad, state of emergency, state of calamity, damay pila inada ka mga sitwasyon under the Price Act na dapat mag-declare na ang area under a state of calamity, it's already a price freeze. Ang price freeze naton is basic necessities, no? It's in a per product. Per product ina ang price freeze. Meaning, example-ante ikaw, Bombodoni, ang 555 nga sardinas nga 155 grams, may iya gina siya nga price freeze. Hindi na da maglabaw. In no way should a retailer sell the price above the frozen prevailing price. Hindi na siya kapasaka. Dira, amo na yung price freeze. Unlike sa SRP nga, kung magpasaka gid man siya,
way less than 10%, mangayo pa kita sa explanation sa retailer, anong rason nga nagsaka ang imo nga presyo sa ini nga item kay di may SRP man kita ginapatuman, maka-justify ang aton nga retailer sinadira. But kung frozen na ang price because we are under a state of calamity, is mandated on all retailers to comply with the price freeze. Kung ano na da per item na siya bobodoni, like magamba kita canned sardines, canned fish. There are so many brands under that category, and each brand will have its own presyo nga frozen. Okay. So i-publish, gina-review naton subong kay balan mo Bombodoni, ako i-inform talaga ang aton sina nga mga consumers as well as the retailers. We are very very careful in the publication, in the computation of this price freeze before we publish. Kay balaan mo ang kung iperde ang 5 lang na nga diferensya dira si Bombodoni sa isa ka lata nga sardinas, kung ang baklanay sina is libo-libo nga items, sakit ina sa isa ka retailer, sa isa ka manufacturer ang diferensya nga 5. That's why may computation kita, may mga formula na ginagamit, and that is under the Price Act. Ginasunod tagid strictly ang Price Act. Kung ano nakabutang sa nga formula in computing the price freeze, ginasunod gid naton para nga hindi magreklamo ang aton nga mga manufacturers and retailers. At the same time, we are also protecting the consumers kay id ang aton nga pag-compute sang aton nga price freeze, APC or automatic price control. Okay. Publication is very important. Balaan tamay ina. Publication is very important because kung nagapatuman kita sang layi, kung may ginapatuman kita, dapat mabalaan kung anong ginapatuman. The public should know, the retailer should know nga amuning aton price freeze, so that wala sila sang rason for not complying with the price freeze because it has been published in a newspaper of general circulation. So aware sila, hindi sila kahambal nga wala sila kabalo kung pila ang price freeze nga ginapatuman sa DTI. Okay. Again, Ma'am Judith, ano gani ini ang mga products nga sakop gid sa nga ipatuman naton sining price freeze? Basic necessities kita, Bombodoni, no? Basic necessities. Wala kita subong sang prime commodity kay tungod this is automatic price control. Yes, ma'am. Pagamba kita basic necessities just to refresh the public, no, the consuming public. Canned sardines in tomato sauce. So ang kamay lang na nga lata bala, 155 grams. Several brands na dira. Actually, yung gina-cover na to, both may SRP kag wala sang SRP are all covered by the price freeze. Hindi lang ang may SRP. Processed milk, magamba kita processed milk, ara ng condensed milk, condensada, evaporated, evaporada, powdered milk. Ang kape, coffee is also covered. Coffee refill, coffee 3-in-1, original. At tanan nga brands sa monitor naton covered sa price freeze. Covered sila because may presyo kami nga nakuha. Okay? Only those nga gina-monitor sa DTI, both may SRP kag wala, gina-undergo sa price freeze. Tinapay, loaf bread nila atong gina-cover, no? Pandesal bread. Instant noodles, tanan nga flavor, asin, detergent soap, laundry soap, bottled water, kag kandila. Amo man lang ni ang under sa DTI nga jurisdiction. Of course, there are still many other basic necessities, pero ang fresh nga products, wala ma-process, fresh, are under the jurisdiction of the Department of Agriculture. Bahala sila mag-compute sang ilang nga price freeze. Ang essential drugs are under the jurisdiction of the DOH, and ang DNR may ara man nga basic necessities nga under sa jurisdiction sa ila, as well as ang DOE. So ang liquefied household LPG and kerosene are also basic necessities, and they are under the jurisdiction of, ang kerosene is I think sa jurisdiction sang DOH, kag DOE, Department of Energy, as well as household LPG. So amo na ang mga basic necessities, and kada ahensya nga naga-implement
5 kami ka ahensya nag-implement sang Price Act. So mansig kami compute sang amon nga price freeze for basic necessities under our own respective jurisdiction. So bali ang mga prime commodities sa Ma'am Judith, why na nayagali na sakop or hindi sila apektado na? Actually, kung nakita ninyo ang I think because it has been published nga nangabutang ang aton nga Proclamation 84 dated yesterday, November 2 nga basic necessities and prime commodities. Ang prime commodities, Bombo Donnie, we still have, honestly, frankly, we still have to clarify that. Yes, ma'am. Kaya ang prime commodities, hindi siya price freeze. It's a mandated price ceiling, basic and prime commodities under the Price Act Section 7. Mandated price ceiling, and it has its own of computing. Hindi pareho sa pag-compute sang aton nga basic necessities. Medyo komplikado ang pag-compute sang mandated price ceiling sang prime commodities kay parehas abi sa aton nga basic necessities. Ang aton nga prevailing price in the preceding month, okay? Nagligad nga bulan nga prevailing price. Nga nagligad nga bulan, Bombo Donnie, because that was the price which was not yet affected by the calamity. Wala pa to kalamidad amo nang basihan naton. Kay hindi pwede mangin prevailing price or price freeze ang presyo nga affected na sang kalamidad. So that is why preceding month. Ang iyaya sang mandated price ceiling for prime commodity, 3 months inaiya nga prevailing prices ang gina-compute. Plus it's also taking into account other factors. Hindi lang na siya siling ang presyo mo lang 3 months ago. Gina-compute pa sinadiraya ang mga like ang cost sabi sa mga producers, ang exchange rate gina-consider pa sa mga actually there are several factors nga pwede masulod sa computation sang mandated price ceiling. So kung i-impose kid naton ang MPC sa prime commodity, it will take a while to compute the MPC. But ang pinaka-importante subong Bombo Donnie, because so definition pa lang sang basic necessities and prime commodities. Maghambal ka basic necessities, it is vital to the needs of the consuming public. Meaning kung vital ka, daw hindi pwede nga wala ka sang basic necessity, hindi ka pwede mabuhi sa inadlaw-adlaw kung wala ka sang basic necessities. That's why nga ang ginauna naton gidya compute ang basic necessities ang iya nga price freeze. Okay. May urgency kita sa basic necessities. Sige. Klaro gid ini. Tanan Mama Judith, with this sa imo sininga tiyempo sa Bombo Radio Iloilo, DTI Region 6 Assistant Regional Director Judith Digala, ma'am. Madamo gid nga salamat sa imo, and by the way, congratulations gid sa imo sining appointment as the new ARD. Thank you gid, ma'am. Thank you Bombo Donnie. Good morning. Sa liwat sa aton sini nga mga kabombo, si DTI Region 6 Assistant Regional Director nagali sa Department of Trade and Industry diri sa Western Visayas, si Ma'am Judith Digala, formerly aton sini nga Provincial Director sa DTI diri sa probinsya sa Iloilo, and along with her designation as the new Assistant Regional Director sa DTI Western Visayas, concurrently siya man ang Provincial Director sa Department of Trade and Industry sa may bahin sa Guimaras. Idugan talang kay tiining mga na-mention ni Mrs. Digala nga mga basic necessities ang under lang niya sa ila sining monitoring sa Department of Trade and Industry. May other basic necessities nga masakop man sang sining price freeze. Amo ni ang mga fresh products nga ang nagamonitor naman niya ang Department of Agriculture. Amo ni ang bugas, mais, mantika, mga freeze dried and other marine products or mga isda, mga ugadra, no? Mga itlog, fresh eggs, ang karne sang baboy, karne sang baka kag karne sang manok, fresh milk, mga ulutanon, mga kararuton or root crops, kalamay, kag mga prutas. Amo na sakop man nagyapon sila sang
price freeze aton sini nga mga kabombo, pero tiyan naga-monitor iya sina sa ila ang naga-implementa sa price freeze sina dra lain naman yang ahensya Department of Agriculture. Pati ang mga kahoy panggatong firewood kaga uling sakop man sang price freeze. Actually ang Department of Environment and Natural Resources naman niya oran DNR amo ang naga-implement sina ambot paano ni i-monitor sa DNR kung mag-implement sila sang price freeze sa mga gabaligya sang uling dra sa mga merkado taman sa sentral sa super ambot ginakadtuan man to nila sa mga bulong mga essential drugs or essential medicines as classified by Department of Health. Ti ila naman na iyang toka DOI saman sina ang naga-monitor ka naga-implement sang price freeze. Kag ang mga liquefied petroleum gas or LPG kag kerosene o kun gas aton sini nga mga kabombo ginagamit sang mga kauturan naton magluto no ini nga mga produkto ibanti sa mga malayo nga mga areas nga way pa nalabot sang kuryente, hindi pa sila sang energized ti suga to nila ang ila iya sini nga tughong or gatong nila sini gas. Under naman ay sa Department of Energy ang pag-implement sang price freeze sina nga mga basic necessities. Kaga syempre ti sa mga processed products amo tong mga na-mention ni Mrs. Judith Digala. 29 minutos na nakaligad sa atak ng alas 8. Pagbalik ta karon tagaan sang ligwa ining problema man karon diri sa may syudad sang Iloilo kagkaiping sining mga kabanuhanan supply sang tubig sang Metro Pacific Iloilo Water kun waay ga tubod ang gatubod hindi man magamit. Hindi mo magamit panginom, hindi mo man magamit pangluto, hindi mo gid magamit panginom, bisan pamunyag mo gani guro ni ba si iluad pa sang tanom ni. No, anong ginahimo ya karon sang Metro Pacific Iloilo Water daw gapahangin lang ya sila haw. Balikan ta na karon pagkatapos sa mga pahanumdo. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sa kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin, naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro.
Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang nga Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanohanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang naga-toothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabalaka mo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit ng credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital.
Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puloy-an pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Na-eksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ng tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kag ugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization,
Ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation.
likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang indi man pagpatamaan, ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang 2 ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo.
Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko kagani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online.
Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panomdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sang abukado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidants sa abukado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon, agud nga mabuhinan ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga Philippine Standard Time, impunto las 9 na saga. I-check na to ng report ni Bombo Angel Tan. Until now, nakalipas na si Bagyo Paeng, si Typhoon Queenie to natunaw naman lang sa bahin niya karon sang Pasipiko. Pero ang supply sang tubig nga gina-distribute sa Metro Pacific Iloilo Water sa pinakabahin sang syudad sang Iloilo kag mangin sa mga first town na areas sa mga kaiping sini nga mga banwa sang syudad sang Iloilo nga may ara man sang mga linya ang Metro Pacific Iloilo Water kag may mga pumuluyo man sini didto nga ti amo ya ang naga rely sang water supply nila halin sa sining water distribution utility ang Metropac nagapinitinsya kay tiway sang tubig. Sa aton sini nga mga kabombo, may mga ginpasalig man sa nagligad ang Metro Pacific nga kuno may ara sang rationing sila or may rotation sang ila ya sini nga water distribution. May schedule man sila nga mga inoras
kung na ano oras pulawan, bugtawan sang mga consumers ang ila sini nga mga gripo kay dra kuno nga mga inuras mapatubod sang tubig ang Metro Pacific. Nagbuluaw lang mga mata sa mga residente sa kabantay sang pagtubod sang tubig sa ila sini nga gripo kay mo nang pasalig sa ila sa Metro Pacific. Why gid sang may nagtubod? Hangin gid lang ang gagwaya sa mga gripo nila ti anong Metro Pacific. Tubig negosyo nyo o nagapahangin ya kamo? Ang Metro Pacific, aside sa Iloilo City, may ari man ini sila sang mga distribution lines sa may banwasang Oton, Iloilo, banwasang San Miguel, banwasang Pavia, no? Santa Barbara area, Cabatuan, Liganes, no? Kagiban pa sini nga mga area sa probinsya sang Iloilo nga sang nagligad bangod sa epekto iya sang Bagyo Paeng sa di nagka-problema ang isa ka bulk water supplier sang Metro Pacific Iloilo Water, no? Actually duwa kay tatlo kuno ni ang mga bulk water suppliers sa Metro Pacific Iloilo Water. Ti ang duwa nagka-problema, isa to ang intake sang ila zini nga planta nabunuran sang lunang, no? Nga gina-deposito dito sang baha sang nagabagyo Paeng. Ang isa ti taas kuno ang level sang tubig sa suba, ti hindi maka-operate. Affected ang ilaya sini nga production, no? Ang isa ka bulk water supplier sa Metro Pacific, ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated nga base iya sa may area sang barangay na nga Pototan, Iloilo, ti as far as ang Flow Water is concerned, since YP nag-abot si Bagyo Paeng, no? Sa kasagsagan sang Bagyo Paeng nagalalapaw to sa 9 meters ang tubig nga nag-awas sa may Halaor River, no? Nga daw malabot na gani to ang main switch sang Flow Water hasta nga nag-subside ang tubig baha nga ginbunuran man sang pila ka metros nga layon o kon sludge ang intake sang Flow Water, no? But still continuous uninterrupted ya ang operation sang Flow Water, no? Sige yang pasulod ni Flow Water sang potable water supply sa mga linya sang Metro Pacific Iloilo Water, no? Ang baldado ya ang duwa sini ka mga bulk water supplier sa Metro Pacific, ang joint venture nila ni Metro Pacific Iloilo Water kag ni Metro Iloilo Water District nga Metro Iloilo Bulk Water Supply Corporation, kag ang isa pa gid amo ning mga baldado sa karon nga way man gid pabalo sa Metro Pacific Iloilo Water kun ano nang status ang ila sini nga ongoing sini nga mga repair or clean up sa ila sini nga mga areas para mag-normalize ang ila sini nga mga operasyon. Hindi ni karon makasupply ang tubig sa syudad. Kung may nagasupply man, malubog pa. Hindi iya sang potable, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, di may mga area sa Haro, may mga area sa Lapas, an sa iban pa sini nga mga distrito, kag mga kabanohanan gani sa probinsya. Nga gareklamo yang mga consumers nga waay sila tubig. Ang masakit pa kay ti ang iban di nagahambal nga bisan waay pa gani kuno si Bagyo Paeng, way na sa ilas ang tubig, no? Sakta pala si Bombo Angel Tan sa report. Bombo Angel, please go ahead. Bombo Doni, nagasampok ang pilay kag nagahibubunot gid nga nag-istorya sa aton ang mga residente sang Barangay San Roque, Haro, Iloilo City kung sa diin ilagin pahayag nga ti wala sa gihapon sang tubig nga nagaabot sa ilang panimalay. Bombo Doni, sa interview sa Bombo Radio kay Kagawad Ramon Gabileo sang Barangay San Roque, Haro, Iloilo City, iyagin payag nga dako ini nga perwisyo sa mga pumuluyo sa ilang barangay, mapabata man ukon malam. Bombo Doni, ang nagabitbit sang balde agud magsagob sa mga bomba nga available sa palibot. Bombo Doni, may 5 na ni kuno kaadlaw nga amuni ang sitwasyon. Bombo Doni, nga ang tubig tama gid kaiwati ang maayo lang
lang ni ang may mga electric motor sa sulod sang ila balay Bombodoni makapatubod ini sila kaga sometimes o kon kaisa Bombodoni niyara nga tubig nga makasaka sa ila nga gripo man Bombodoni apang kung wala tong gidman ang rasyon man bi o kun oras kung saan mapatubod ining Metro Pacific Iloilo Water Bombodoni ti miara kisa kagahon Bombodoni ti ang kisa man di wala gid sa gihapon ang gripo nagatubod ti naglibot-libot kita dito Bombodoni sa mga panimalay kag nakita naton mismo sa aton mga mata nga kita mismo nakasaksi nga ang gripo nila Bombodoni ang tubod mas maayo pa sa luha bala Bombodoni sang ido bala kisa Bombodoni kay do makita ta tulo mo pay kung sa gripo dito kag gina Bombodoni sa mga balay sa mga balay sang taga sa barangay San Roque Bombodoni ti wala gid sang tubig nga nagatubod ti ang tabo diri Bombodoni ang balay mismo ni kagawad Ramon ang nagserbe nga sa lag-uban sa mga residente dito kay miyara sa nga bomba Bombodoni tiging pamangkot naton kung miyara gid man bala rasyon o kun water tanker nga nagalibot dito sa ilang nga barangay ti wala gid ni isa mismo Bombodoni nga naghatag sa ila sang tubig. Kaya at the same time, mo daw na yung pamangkot naton, kung amo gid man sini ang sistema, ti hambal nila, before pa man ang bagyo, amo na sini ang nagakatabo sa ila nga barangay Bombodoni. Yaret mamatian ang nanging payagban ni Kagawad Ramon Gabileo sa nga barangay San Roque, Haro, Iloilo City. Ang amon nga barangay San Roque. Demokrasya Street, barangay San Roque. Kag ang mga pumuluyo, di damo, reklamo, nga wala gid sang tubig simana na subong wala gid tubig ang iban nagapulaw sa kagahon gatubod ang may mga motor makakuha pero ang way ka motor ya hindi ka gid ka patubod sang gripo. Bali ang Sir Ramon ang inyo sir nga pagbantay niyo sir ti ang tubig nyo dugay na ni sir nga wala sir? Dugay na wala pa bagyo ya pirme lang ni nga daw short sa tubig gid ang amon barangay. Kag 3 kadlaw sa 5 kadlaw, 2. Amo na nga pumuluyo di kaluluoy gid kuan gid sang tubig nang lanon gid sa adlaw-adlaw nga tanan. Mga pumuluyo di mga tigulang di tanan nga pamalay di ga pulaw wala gid gyapon tubig. Daw mga 5 na ni kadlaw wala gid tubig. Sir Ramon, ti support sir nang napalabot na bala ninyo ang reklamo nga ni sir sa katungdan sir? Si damo man nagatawag sa kuanti ay may sa metro wala man sila aksyon kung ano ang ilang kuan abi kung wala man sila kadto sa barangay di kung ano problema nila kung may nga wala sila short sila sa tubig. Sir, ano sir ang ginakuhaan sa tubig sir sa mga pumuloy diri sir kung wala sa tubig sir halin sa Metro Pacific sir? Ang iban dire may mga bomba man subong man sa balay damo sang mga constituents namon din nga sagob sa balay kay may bomba ko da sa balay kaya mo na nga dra sila pangayo tubig. Bali sir ano ni kadako nga huol bandi sir sa inyo nga party sir nga wala sang tubig like makita taman nga iban sir nga bitbit sang balde ti ano ni sir kabudlay para sa inyo sir? Makita mo man sa mga tao bisan mga kabataan nagabitbit sang balde kag magpanag-ob. Mga bisan mga tigulang di ga panag-ob man sa kuan pangayo sa balay da sang tubig kay may bomba kami. Yan mo na ug na open. Wala sir sang water tanker nga gasulod diri sir para mag-supply sang tubig. Wala gid. Wala gid nga sulod di. Makita ni ko may ara bisan magpundo lang da sa gwa. May kakuha mga pumuluyo. Lastly, sir, ano sir ang mapanawagan nimo mapangayo nga aksyon sir sa natungdan sir? May kaangtanan sa mga problema ninyo nga wala ka mo sa tubig diri sir? Tani kon gapamati man ang natungdan nga gapangayo gid kami sang inyong bulig nga kinahanglan gid namon di sa amon barangay ang tubig. Si kaluluoy di ang amon mga pumuluyo. Kuan di mga pumuluyo namon nagapulaw hasta magaga. Mga katigulangan di ga reklamo ti gakadto sa balay kay alam ta kay wala ta mahimo kung may bomba kami di kuha lang mo di kun ano Bombodoni nabatian naton ang nanging pahayagman ni Kagawad Ramon Gabileo sang aton nga interview kaga hindi lang sa Bombodoni naging istorya naton nag-istorya pagkikita mismo sa tiyak nga balay nga residente man sa sambit nga barangay Bombodoni ang aton istorya si Mr. Wilfredo Hastia sang siman nga barangay San Roque Bombo Doni kung sa diin iyaging pahayag niya ti
apat na siya kaadlaw nga wala kapaligo Bombodoni tungod sa sining sitwasyon nga wala sang tubig nga nagaabot o kung wala sang tubig nga nagatubod sa ilang nga gripo Bombodoni. Ti ang amuman ang sige nga pulaw nila kung saan-o magbanta, saan-o ini matubod ang tubig nila Bombodoni ti labot tag alas 4 sa kagahon. Ang pulaw nila agud lang naman nga bantayan ang gripo nga may magtulo nga tubig. Ti so far Bombodoni ang nang natabo diri ti malam ni si Sir Wilfredo Haspiati ang natabo diri ang nagapasag-ob ini siya sa tubig kag nagastuhan siya Bombodoni every nga magpasag-ob ini siya 100 pesos sini ang magasto niya ti mga pulo ka container o kung pulo ka balde ang ma-stock niya sini ti 5 sila sa sulod sang ilang nga balay ti ang at the same time kung ipanglaba kuno ang tubig Bombodoni ti sakto lang gid nga mga 2 kadlaw nga gamit ang pulo ka balde nga nasag-ob Bombodoni ti sa liwat naman magpasag-ob naman ini siya kung saan-o nga mag-abot o kung saan-o naman nga maubusan sila sa tubig sa mga na-stock nila nga balde Bombodoni. Ti amo na ganiyan ba ni Sir ni Mr. Wilfredo nga nagapamati siya sa bombo from time to time gid nga actually Bombodoni pag abot naton didto ang radyo niya ara sa ingod niya gapungko ni siya bag ulang siya gawa ka bugtaw. Timing gid nga bombo ang ginapamatian niya gambal ni siya nga nagahulat-hulat man siya sa eksplanasyon sa Metro Pacific Iloilo Water kung aamo sini ang sistema nga wala man lang sa abiso bala Bombodoni nga kung tani hambalan ini sila nga ti wala anay sa may matubod nga tubig apang wala gid ini siya may nabatian ning isa ka eksplanasyon ti amo sina ambale Bombodoni ti dako ini nga huol kag perwisyo pati ang iyang asawa Sir Donnie Bombodoni nga naghambal ini siya nga ti dako na gid ini nga perwisyo kay nagapulaw ini sila sa mag-aga agud lang bantayan ti ang masakit bala Bombodoni ti galaay na matsyag nila. The same time, may mga kabataan Bombodoni nakita natin kay ina nga nagabitbit sa nga balde nga magagmay man bala Bombodoni agud nga dalon ng pulis sa ilang nga mabalay. Ti yari at mamatian ang nangin pahayagman ni Mr. Wilfredo Hastia sang aton ma-interview. Ti pigado gini mga 5 na ni kadlaw nga way nga katubod kagabi lang nakatubod mga alas 12. Amo na gabi. Ti sir, anong ginahimo mo sir? Nagapasag-ob ikaw sir? Ti sulan. Isa ka pagpasag-ob tag isa gatos nga nagasto ko. Bawa. Ti sir pangapila na sir ka balde sir hay? Siguro mga na diri sa balay di mga napulo siniyo. Kadamo. Tapos ti mag-amo ka na sir, mga pila ka mo nagagamit diri sa balay ninyo sir hay? 5 ka mo? Hmm. Ti mga pila na kadlaw sir ang amo na kadamo sir mga pulo ka balde sing puti nga sunodlan sir hay? Ti siguro nga 3 na kadlaw ko pa sag-ob. Kay di na ko gwanta. Ginakinot-kinot lang lamon mo. Hasta pa paligo namon ako ya kani. Sabong wa pa ko paligo man paligo lang ko kay nagtubod ka gabi 4 na kadlaw ay ko paligo. Ti ko manglaba sir mga pila lang nakagamit sir hay? Manglabasang magpanglaba ka blati mga pila lang nakagamit ang balde nga sir nga may tubig. Ni siguro tanan kami di pila lang guro mga jutay bilin isang amon nga ginapasag-ob. Pero ano sir, ano ang mambal mo man sir sa sining sitwasyon ni subong sir ay? Di ano nang sistema nung problema sini nga way nga tumbod be. Ano ni tani wal antak mo ano ni? Matian ta mati man ko sa inyo sa bumbo daw way man mo kuan ni. Nga ari gani ko pamati ko para balaan gid anong problema bla. Daw way man ko nabatian. Sir, ang mensahe mo na lang man sir sa mga natungdan sir kung sa nagapatubod sa sining tubig sir ti agud nga malabot sa ila ang inyong reklamo sir. Ita ni kung way nagatubod ikuan nila kung pibalon na kung anong problema. Anong problema sinidi nga way nagatubod be. Asa pagpamigo mo bigado dumason gasuhan ka pa sa pasag-ob sa bomba. Karon duga-duga sa sotso mo. Manog kadto are na mo manogo. No kadto di nga manog hakot to, kadto la mo ni naghakot sa ako no. Nigo kadto ka di la sotso kay boss gakutan mo naman ako. To galing to nagtubod ka gabi. May tubi na. Nakatubod ka gabi. Magkundi magtubod tagon ta lang ka.
Ti gabi, kagapon siya gatos na tago. Amo na. Yes, Bombodoni, nabatian naton ang nanging pahayagman ni Mr. Wilfredo Hastia. Ti, amo na Bombodoni nga. Bombo Angel, Yes, Bombodoni. ano gani liwat nga barangay ne? Barangay San Roque, Haro, Bombodoni. Oo. Barangay San Roque, Haro pa lang na San yes, Roque, Bombodoni. Haro pala na Bombo Angel. Ti sa pila ka distrito sa syudad sang Iloilo nga ga panawag diri sa aton, ga message diri sa aton parte sa kung saan o kung mabalik man-normalize ang water supply sa Metro Pacific Iloilo Water. And aside sina diri sa Iloilo City, sa mga first town areas pa, sa mga kabanahanan pa sang probinsya sang Iloilo nga ang nagapatubod sa ila Metro Pacific Iloilo Waterman. Ti dra sa San Roque, number one example na nato dra si Tatay nga naabtan pa while naga-interview ka Bombo Angel, nagaabot ang ginasugo-sugo niya sini nga magasag-ob kag nabayaran niya taga 100 ka pesos kada sagob niya. Bombo Angel, amo nang ilan sini nga problema, ti pila ka libo ka mga tawo diyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo ang kasubong man silang ilan sini nga mga eksperyensya bangod sa kapalpakan sang Metro Pacific Iloilo Water karon. Bombo Angel? Yes, Bombodoni, ti amo to gani Bombodoni abtan tagid nga nag-abot ang manog sagob ni Mr. Wilfredo Hastia. Ti amo sila bala Bombodoni, ti magastuhan pa ini sila bala, ti makumo ang shin bala Bombodoni, magtingob-tingob, ti dako man ang kantidad, ti kuntani kung maaksyonan ini gilayon, ti hindi na magpulaw ining mga residente dito nga maghulat kung saan o magtubod ining tubig bala Bombodoni, kag isa pagid nga wala sang water tanker nga naga-supply sang tubig, ti ang pulaw nila Bombodoni at the same time ti ang suro sagob, ti medyo makuan gid dako gid nga perwisyo Bombodoni sa mga residente. Ano wala sang water tanker nga nag-supply? Abitagani nagpangumisyon na to ang Metro Pacific Iloilo Water sang mga water tanker para sa ila sini nga tankering system para nga hindi ko nanay subong matubdan sang ila sini nga tubig. Water tanker sini ma-deliver, ma-inject sila dito sa mga injection points sila para mag-distribute sang tubig. Abi ko gani nag-coordinate na sila to sa Bureau of Fire Protection nga hulmon ang mga water tanker o mga fire trucks ang BFP kay mabulig sa ila sini nga tankering system. Way galigya po ni kalabot sa mga nagakinanglan sang tubig Bombo Angel. Yes, Bombodoni, wala pa ini sunok ni Kagawad Ramon Gabileo, wala pa sang ni isa ka tanker nga nagsulod sa ilang area, ti knowing man nga before pa sang bagyo, amo na sini ang sitwasyon Bombodoni. Ti amo sini ang naging pahayag man ni Kagawad Ramon Gabileo nga kuntani nga mapamatian ining ilang nga concern kay dako na ini nga perwisyo kag uol sa tanan nga residente sa nasambit nga barangay Bombodoni. I-check nabi karon Bombo Angel ang taga Bureau of Fire Protection kung base na gadin alok man bala subong ang taga Bureau of Fire sang ila sini nga mga oferta kay hindi sila mag-cooperate sa Metro Pacific Iloilo Water para ma-solve ang water crisis sa pila ka area diri sa syudad. Base way pa ni nila mapahula bilang nga mga tanker mo nga kulang gyapon ning mga tanker sang Metro Pacific. Isa-share natin na Bombodoni agod nga mabatian man naton kag kung ano ang koordinasyon gid man nga ginahimo sa Metro Pacific Iloilo Water sa Bureau of Fire Protection when it comes sa pag-supply sang tubig sa mga residente subong nga nabudlayan magakuha sa tubig o kung wala agad sa tubig Bombodoni. Sige. Ini si Bombo Angel Piciliertan para sa pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Angel Tan sa gindulong sini nga report. Isa pa lang ni ka-area out of how many areas, no? Diri sa syudad karon kaga probinsya sang Iloilo nga waay maserbisyohan sa Metro Pacific Iloilo Water sang maayo. May mga mensahe pagid diri nga ginapalabot ang aton sini nga mga pumuluyo sa taga Metro Pacific Iloilo Water, no? Ari nga mga concerns, direkta ini nga ginpalabot sa aton sini nga mga netizens through sa Facebook page sang Metro Pacific Iloilo Water kay ti naga-post sila dito sang ila sini nga kuno schedule sang water rationing sang ila sini nga tankering system sa kung saan o kuno dapat mapulaw ang mga pumuluyo kay sa muna nga mga inuras patubdon sa Metro Pacific ang ila sini nga tubig. Or i-check abi naton karon sa aton sini nga mga kabumbo kung
ang Metro Pacific Iloilo Water ni naga-engage gyapon ni sa water distribution o kun basi balaway takabalo nag-convert ng Metro Pacific basi hangin na ya bala karon ila sa gina-distribute basi Metro Pacific Iloilo Water basi Metro Pacific Air na bala ni kiti hangin na yang gina-distribute nila mo hindi na tubig sa aton sini nga mga kabumbo no may ara drao ari ugot-ugot kini sa Metro Pacific. Ang isa nato ni kanitsen kay why ni gatubod subong sa ilid dito sa may area sang Gustilo Lapas. No? Si Miss Maria Teresa Sueta, no, nagpamangkot sa taga Metro Pacific Iloilo Water. Ang pamangkot ni Miss Maria Teresa Sueta, what is your bulk water supplier? No? Gapamangkot si Miss Maria Teresa Sueta sa Metro Pacific. Sinya anong bulk water supplier nyo nga nabunuran to nga hindi ya magka-deliver tubig sa inyo? No? Ang Metro Pacific Iloilo Water nag-reply matuod pero ang reply sa Metro Pacific whereas no susgin whereas nila si Miss Maria Teresa Sueta ho sining sa Metro Pacific Iloilo Water Maria Teresa Sueta bulk water suppliers sells the potable water to MPIW. MPIW also distributes the water from the through our pipelines. Why kayo sinding Metro Pacific sang pamangkot ni Miss Sueta? Ang pamangkot, what is your bulk water supplier? Ti sabat yan nila, whereas ho? No? Sabto niya nila si Miss Sueta nga, ang bulk water supplier mo nang gabaligya sa potable water to MPIW. MPIW also distributes the water. Ti sabat balay na sa pamangkot? No? Pero base, why lang maintindihan sa Metro Pacific ang pamangkot ni Miss Sueta, gin pamangkot niya ni what? No? Metro Pacific Iloilo Water, what's the name of your bulk supplier? Why operate a water company if you don't have water in the first place? No? Akig-akig ni si Miss Sueta siguro sa aton sini nga mga kabumbo. Pila kadlaw nga daan waay tubig, no? Kag ini nagarepresent ang ini sa nilibo naton ka mga pumuluyo nga na aborido karon sa Metro Pacific bangod sa ila sini nga sistema, no? Tigin pamangkot liwat. What's the name of your bulk supplier? Why nakasabat si Metro Pacific? Why naguro sila sang na-preparar to nga whereas clause? Kay ang ila sinigin preparar nga whereas clause nga panabat, ti nasabat na nila, ti why nakasabat sa pamangkot, ti why na sila sang dugang nga whereas clause nga irason, ti why na sila kasabat? No? Ti tumubong pag ni si Joey Boy Gakito, Maria Teresa Sueta, di sila kasabat kung ano bulk water supplier nila. No? Tiyario, naghambal na to ang flow water nga safe ang ila tubig. Ang problema ra sa ila Metro Pacific Iloilo Water. Aware si Mr. Joey Boy Gakit nga as far as ang flow water resources Iloilo is concerned, no? Uninterrupted, continuous, adlaw-adlaw ga supply niya sang 20 million liters of potable water sa Metro Pacific. Ang duwa ka mga bulk water supplier ng Metro Pacific nga mo yung baldado karon nga nahadlok sila tumod sang pangalan, ti mo na yang wagyapon karon kabutwa halin sa lunang ho. Sa aton sini nga mga kabumbo, kay waay sila sa may mabaligya sini nga tubig, nabaligya nila karon kag gina-distribute sang Metro Pacific hangin. Ti san-o lang yan nag Metro Pacific Air ang Metro Pacific Iloilo Water? San-o lang yan ang ila sini nga duwa ka baldado nga mga bulk water suppliers? San-o lang yan convert ang ila sini nga operation into bulk air supply? Sa aton sini nga mga kabumbo, damo pagida, no? Ari may ara sang comment mandra sa Metro Pacific, si Mr. Glenn Mark Lozarito Matiling, 4 days na kami diya wala tubig sa demokrasya haro nga area, no? Metro Pacific Iloilo Water, delivery nyo to sang tanker nyong demokrasya haro. 4 days na kami diya wala tubig sa demokrasya haro. And 10 years na kami gapulaw para makatubig. Pero magbinayranay gani, need namon bayran pa minimum. Kung di malabot kay tungod, wala kamuya sang ginahatag tubig sa mga residente. Ti ano plano nyo sini? Asasan nyo pa antuson mga tawo? Metro Pacific Iloilo Water? Another from Miss Genevieve Joy Palma Bacolod Fernandez.
lantawa kadako sang truck nyo nga tubig nga gina-inject hasta lang na sa 5 ka big water tank tayog sina. Isipa kung ano kadagko sa mga tangke kag pila ka bilog diri sa Dungon Sea alone, no? Dungon Sea, Haro area naman. Metro Pacific, Lady Rasputin, are you listening, ma'am? Do you think makapuno gid na sang tanan-tanan di nga mga tangke? Hindi kaabot sa tunga-tunga sang consumers nyo, waay na sapon. Sa Lapos, San Lorenzo, nga wala na diya tubig. Sos, siling man rin ni J. Lord Fernandez, Metro Bulk Water Supply Corporation ang supplier nyo katubig, which is also your sister company. Tapos lang. Kiti ang Metro Iloilo Bulk Water Supply Corporation, joint venture gani ni Metro Pacific Iloilo Water kaga ni Metro Iloilo Water District nga way back sang 2018 to 2019 sang na tukod ning ila sini nga joint venture siling to nila ang Metro Iloilo Bulk Water Supply Corporation kuno ni makatapat kuno ni mag-supply sang 50 million liters of potable water every day. Basi hangin to yang ila sini nga ginamin. 50 million liters of hangin lang ya guro? Or basi hangin lang ya ang na-produce sang joint venture sang Metro Pacific kag sang Metro Iloilo, no? TRU, Metro Bulk Water Supply Corporation ang supplier nyo katubig, which is also your sister company, ka umbrella company kamo, ka one owner company. Why not mag-plan kamo for alternative water resources? You have big enough budget. Kay isa lang ka main water supplier inyo ginagatas. Naan, may ginagatas gali kamo, no? Flow Water Resources also is your supplier, but gamay man Japon inyo dra nga contract, no? Find another to cater the demand of Iloilo City. You have big brains there and you have bright engineers there. Galing kiti ang big brains guro nila, basi hangin lang uno, di mo na nga hangin yang ila sini nga ma-produce imbis tubig, no? According to Flow Water Resources also is your supplier, but gamay man Japon inyo dra nga contract dira. Kay actually sa aton sini nga mga kabombo, ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated is capable of supplying 50 million liters of potable water per day. Amo na ang nakasaad sa permit sang Flow Water Resources Iloilo Incorporated. Ang capacity sang flow water sang water treatment plant sini sa may nga pututan capable nga mag-supply and mag-deliver every day sang 50 million liters of potable water sa Metro Pacific Iloilo Water. Pero ang ginkontrata iya sang Metro Pacific sa flow water subong 20 million liters lang ina of potable water per day, no? Ti ang 30 million liters masarangan niya ini nga i-supply sang flow water sa Metro Pacific, pero ang ginakuha lang niya sang Metro Pacific 20 million liters lang iya. Tiway kita kabalo sang rason, no? Kiti lantawa bala subong baldadong duwa nila sini ka mga bulk water suppliers from second district area, no? Kulang ang water supply nila diri subong, dako ang demand sa tubig diri sa syudad kag sa kaiping nga mga kabanuhan sa probinsya, pero ang may ara lang niya karon sang steady, continuous, uninterrupted nga water supply nga nagasulod sa Metro Pacific, halin lang niya sa flow water, and that is only 20 million liters per day. Pero masarangan niya ni flow water nga mag-supply sang 50 million liters of potable water per day. Ti anong rason Metro Pacific Iloilo Water, no? Kay ginakulang kamo sang tubig diri sa syudad sang Iloilo, sa probinsya sang Iloilo, why not itap ninyo ang full capacity abi sang flow water? Kay masarangan man na isang flow water, no? Kay ti ang ginakuha nyo karon nga supply sang tubig halin sa bulk water suppliers nyo, hindi nila ma-deliver. Kay nga ati nagpanalit hilang ganito, nagligad nga si Mana,
close ng operasyon nila, sirado na sila, no? Talithi pa lang ganito ni Bagyo Paeng. Paghanot na ni Bagyo Paeng, kinapula na sang layon ang ila sini nga mga water intake, nagtaas lang level sang tubig, baldado ng ila sini nga operasyon. Sa aton sini nga mga kabombo. And then subong rely ya kamo sa tankering system nyo, no? Ano klase management inadra sa inyo sa Metro Pacific Iloilo Water? May tubig, no? May supplier ready mag-produce sang sufficient amount sa potable water ang supplier, pero waaya ginatap ni Metro Pacific, no? Sarangan niya sang supplier supply sang 50 million liters of potable water per day, ang ginkuha lang nila 20 million liters, no? And then kay kulang ang supply subong, kay ang ila duwa ka mga bulk water suppliers baldado nagtangki-tangki ya sila. Ano klase utok ni Leader Rasputin da sa Metro Pacific Iloilo Water man? Amo na guro kay ti hangin mo. Hangin unod guro sa mga utok nila da mo na nga hangin man ang supply nila subong or basi utok nila malubog mo na nga ang ginapatubod tong tubig sa mga gripo sa may Centennial Village, sa may Pavia, Iloilo, lubog man. No? Ara may source of potable water, no? Pero nga ang nanamian gidya si Metro Pacific Iloilo Water kag si Metro Iloilo Water District, no? Nga gamay lang ang kwaon nga tubig halin sa bulk water supplier, and then mangontrata sila sang mga tanker sa mga water tankers nga way kita sigurado kung diin nga mga lamawan, diin nga mga bubon nga infected sang gastroenteritis, diin nga mga bubon nga malapit sa patyo nga ginpang baha ni Bagyo Paeng, nagakuha ina sila sang tubig, no? Kung kuha nila sila to sang tubig, ginapa-laboratory test man nila na, pasado man na sa color test, odor test, smell test, taste test, chemical test, ina ang mga tubig sa mga water tankers nga ginakontrata sa Metro Pacific, kag gina-distribute at a higher cost, mas mahal pagani ina ang tubig nga gina-deliver sa mga water tankers sang sa kuntani mas barato iya nga ma-distribute sa mga pumuluyo and safe kag sufficient bastante nga supply sa mga pumuluyo kung may alam lang tani, kung kadala lang tani ang utok ni Lady Rasputin kag sa mga privileged animal sa Metro Pacific Iloilo Water nga mag-source out sang bastante sini nga bulk water supply sa capable man, no? More than capable nga bulk water supplier. Kay gamay ang gina-source out sang Metro Iloilo sa capable nga bulk water supplier, and then nag-rely sa tankering system, perdi dirang tawo. Kay nga, tipoy diya tani nga ang supply sang tubig sa mga komunidad rin sa syudad sang Iloilo, barato mo, no? Barato, safe, and consistent, sufficient, uninterrupted ang supply. No? Pero ti nga nga gusto yang nga pabudlayan ni Metro Pacific ang mga tao, ano yang sala sang publiko sa Metro Pacific nga ang ginapa pinitinsya nila inisubong? Nga hindi nila makayong ilaya sini nga distribution system, no? Nga hindi nila makuha ang maximum abi nga ma-produce nga potable water sang ila sini nga bulk water supplier. Nahadlok sila kay konsumulod ang 50 million liters of potable water per day sa ila sini nga mga tubo, malupok tubo nila.
malupok tubo nila kay ti ang ilaya nga mga linya dilapidated. No? Kag since about 4 to 5 years na nga naga-joint venture sila diri, nag-take over ang Metro Pacific sa water distribution system sa syudad sang Iloilo, waaya sila sang may na-upgrade sa ila sini magagmay tuktukon kag damo leakage nga mga linya. No? Pero di bisan pa siguro sa aton sini nga mga kabombo, magbaton sila sang 50 million liters of potable water per day. Duda gyapon ta kon ma-distribute nila inatanan. Kay nga, ano ba lang report sang komisyon on audit sa Metro Pacific Iloilo Water sang nagligad sini nga mga tinuig? Ano ba lang audit report sa ila? No? Tama kataas sang wastage sang non-revenue water loss sang Metro Pacific. No? Anong bot siningon sang non-revenue water sa Metro Pacific? No? Amo ina ang volume sang tubig nga nabato na sa Metro Pacific halin sa bulk water supplier, pero hindi nila mapadirekta sa ila sini nga mga konekta sang ila sini nga mga distribution lines kay along their pipelines damo lubot, damo leakage, damo wasak, nagalik lang na, no? Nagalik lang na, nagakauyang lang na sa linya sa Metro Pacific Iloilo Water, no? Almost 50%. No? For example, abi, si Flo Water ga-deliver 20,000 or 20 million liters of potable water every day sa Metro Pacific, no? Munang bulk supply ni Flo Water, no? Ti maagi na ang 20 million liters of potable water per day sa mga linya ni Metro Pacific, no? 20 million liters pero ang ma-distribute sina, ang efficiency sina sa Metro Pacific 10 million liters of water lang ng ila sini nga ma-distribute, kay ang 10 million liters, no? Non-revenue water na to. Nagtaga sa leakage, nag-alwak sa buka nga tubo, no? Muna nga tingala kamo, tingadlaw sa syudad sang Iloilo, pero may mga kalsada yang gulpi lang nagabasa, gulpi lang bumaha, gulpi lang tumubod, kay ang linya ni Metro Pacific sa dalom baldado, no? Pero bayran yung gyapon na sa mga pumuluyo, no? Kay ti pariyo man abala sa systems law sa kuryente, no? Ang mga leakage sa kuryente nga may mga naga-jumper dito, no? May mga problema sa distribution na line sang mga electric cooperatives, no? Tigabayad pa na partly ang tawo. Systems loss ginasukod sa tawo ti amo man ang Metro Pacific, no? Hindi nila pagkayuhon, hindi nila pagpunduhan ang upgrading kag pagpakayo sang ila sini nga mga linya para matabunan ta nito, para makapulan to ang mga leakage sa aton sini nga mga kabombo, no? Nag-generate ya sang dako permi nga non-revenue water ang Metro Pacific, tapos sukton gyapon nila na sa tawo. Pero ina nga tubig waya nagamit sa tawo. Waya nagamit sa mga konsumidor. Amo na nga hambal diri sa mga kabombo naton, sa mga netizens nato, no, nga naga-comment, no? Kulang supply nila sa tubig, no? Gapulaw bugtaw sila para makapatubod sa tubig. Malubog ang tubig nga nakatubod sa ila sini nga mga gripo, kay we don't know kung ano iyang tibalaan ta na, no? Kay ti baldado man ang mga linya sa Metro Pacific mo, no? Imbes kung tani nga ang makuha sang tawo abi, for example sa gripo niya matubod sa isa abi kadlaw nga water requirement nila dra isa ka drum, no? Or 10 ka galon. Ti matubod ya sinadra sa ila 5 ka galon lang. Pero ang bayran nila 10 ka galon yapon. No, ti makan mo na nga perwisyo sa tawo. Makan mo na iyang
halit sa tawo, sabotahe sa tawo, sa aton sini nga mga kabumo. Maayo pa gani kung may 5 pa ka galon nga gatuboda, no? Kay bisan waya may gatuboda, sukton kag yapon ni Metro Pacific, pulo ka galon yapon bayaran mo. No? Kitibis ka na hangin ay gagawa sa gripo mo, gatiyog yapon may truhan mo. Ti ano bala ina nga sabotahe? No? Sa publiko sa karon nga ginahimo sa Metro Pacific Iloilo Water, working hand in hand with Metro Iloilo Water District, kag sangila sini nga mga baldado nga mga bulk water suppliers, kag sangila sini nga mga partner sa ila sini nga tankering system. Ginagatasan niya nila mga tawo subong. Ginapabayad nila sang mahal sa baldado nila sini nga serbisyo, and then sila lang niya nagaganar. No? Mangko tabi, honest to goodness, kung transparent ka mo dra, Lady Rasputin, sa mga members ng board, mga policymakers dra sa Metro Pacific Iloilo Water, since nag-joint venture ka mo ni Metro Iloilo Water District 4 or 5 years ago, no? And since nabunga sa inyong joint venture ang Metro Iloilo Bulk Water Supply, no? Sa mga board of directors, sa mga top executives ng Metro Pacific, no? Since nag-start ka mo dra pungko, pila na naganar nyo sa syudad sang Iloilo, no? Pila na naganar sang pila ng amount abi sa mga bonus yung nabaton, no? Mga per dime yung naging baton, mga incentives yung sininga na baton, no? Mga grocery allowances nyo sa 5 katuig, no? Kung totalon abi ang inyo sininga mga 13th month pay, 14th month pay, 15th month pay, kaga tanan nyo sininga mga perks and bonuses dra, no? Pilang na income nyo na bilang member sang board, bilang official sa Metro Pacific Iloilo Water, no? Ano nang improvement sa inyo sininga mga balay? Since nagpulungko kamo dra sa Metro Pacific, pila na kasalakyan na bakal nyo or pila na kamo ka beses nag-ilis-ilis ang salakyan? Ano na kalapad nga mga duta na pamakal nyo? Ano na nga mga negosyo nyo na pundar nyo? Because na-enrich kamo sa nagpungko kamo dra sa Metro Pacific Iloilo Water. No. Pila na? How much? How many? No. Ikumpara nyo abi na. Ikumpara nyo abi na kung daw feeling nyo na earn nyo man na. No. Na earn nyo man na honestly. No. Amo gid man ang bunga sang inyo sini nga pagtrabaho. Amo gid ang bunga sang pagtrabaho sa mga utok nyo nga mapadalagan ang Metro Pacific. No? Anong nahatag nyo na sa syudad sang Iloilo? Ano nang nahatag ninyo sa pagpaayos ang serbisyo sang water distribution facility nyo diri sa syudad sang Iloilo ang sa kaping sini nga mga kabanuhanan? Ti feeling nyo daw ano man, daw commensurate man ang na-enrich sa inyo, no? Daw commensurate man ang pagmanggarano nyo, pagpungko nyo sa Metro Pacific, pag-take over nyo sa water distribution system or utility diri sa syudad sang Iloilo, kag sa nahatag nyo sa publiko, or base honest to goodness, kung mangguton yung konsensya nyo, magsimba ka mo kung Domingo, mag-offer ka mo sa offering kung Domingo, or gabayad ka, maghahatag ka mo sang tay sa inyo, sini nga mga religious organization, no? Daw ma-feel nyo man sa kaugalingon yung clean money ni, honest money ning gin-offer ko sa simbahan, no? Honest money ning ginbakal ko sang salakyan, kay ti, nakuha ko ni sa akon, sini nga 14th month pay, nakuha ko ni sa akon sini nga 15th month pay, nakuha ko ni sa amon sini nga allowances sa Metro Pacific, tinabalikan man namon niya sa tawo pinagi sa pagpaayos ang amon sini nga serbisyo. No, mahambal nyo ayhan ina. Lady Rasputin.
sa mga Doberman and Doberwomen dra sa Metro Pacific? Or basi kung sumaka kamo to sa ulihi sa ganhaan ni San Pedro kag sikero ng inyo sini nga mga salen, mahambal si San Pedro sa inyo nga daw unjust enrichment ng inyo haw, no? Nagkabilang kamo nga nagkabi sa mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo sa pag-operate nyo sa Metro Pacific Iloilo Water, pero waay man kamo sang nabalik sa tawo nga serbisyo nga commensurate sa gin ganar ninyo. Kay basi gin himo yun lang niya sini nga katasan ang syudad sang Iloilo. Ti sa mga local officials naton, no? Kung may buot, kag kung may inisyatibo, ang aton sini nga mga local officials sa syudad, sa probinsya sang Iloilo, Iloilo City Mayor Jerry Treñas, Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., sir, mga chairperson sang Committees on Public Utilities sa mga local sanggunian, Iloilo Provincial Board, Iloilo City Council, mga municipal, mga sanggunian bayan sa mga kamanuhanan nga affected karon sang pigado nga serbisyo sa Metro Pacific Iloilo Water, no? It's high time na to look into this matter, no? Kung gin-investigaran gani naton ang baldado nga ungka flyover, ti anong mapugong sinadra sa aton nga mag-investigate, no? Sa kun ano gid ang problema sa Metro Pacific Iloilo Water, kay basi kinahanglan na naton sini nga pangripasohon inadra sila. And this concern, ang kakulang sang water supply, no, is an equally pressing, critical, no, important nga concern nga dapat matalakay naton sa aton sini nga mga konseho, just like sa pagtalakay naton sa ungka flyover. No, tiabi sinoabi ng mangisog sa mga sanggunian, committees sa mga Public Utilities Committee dra, no, inyo gini concern. Daway naman kamo subong guro dra sang mga mas importante pa nga ginatalakay sa inyo sini nga mga committee ba? Sa inyo sini nga mga konseho, no? TRB tagain nyo tiyempo to investigate sa Metro Pacific Iloilo Water and Metro Iloilo Water District pati ning ila sini nga mga bulk water suppliers pangimbitaraho, no? Ang flow water kung i-invite nyo kuno ti willing man kay ti basi kinahanglan sang flow water mag-share sa mga best practices ini sa iba nga mga bulk water suppliers ti pwede gid, no? Basta mabalaan ta kung ano gid ang kadalumon sang problema ya karon sa Metro Pacific kag sang ila sini nga mga bulk water suppliers, so the public may know, no? Nakataya diri karon ang public interest, tubig nimo. Mabuhi ang tawo. Inadlaw sinimana nga way pagkaon. Way balay. Way bayo. No? Pero tawo ya mapatay. Inuras lang, inadlaw lang nga wala sang tubig. No? Hindi lang tubig nga mainom. Kung kulang ang tubig nga supply sa isa ka balay, kag hindi makapanghugas maayos ang ila sini nga mga kinanan, hindi makapanglaba maayos ang ila sini nga mga panapton, hindi makapaligo sang maayo, no? Hindi makapaninlo maayo nga makakas tanan sini nga mga bakterya sa ila sini nga lawas, sa ila sini nga mga kagamitan sulod sang balay, no? Ti balatian na. Why supply tubig? Mamantinan ang tao sa bubon, deep well, health concern na. No? Hindi na niya nga waay gatubod ang gripo Ang problema sa aton sini nga mga kabombo kay kun waay gatubod ang gripo, nagapo-multiply sinadra ang problema. Hindi lang sa sulod sang isa ka balay, no? Kundi sa bilog ya sina komunidad tani ma-appreciate ina, no? Recognize ina kun tani nga seryoso nga problema
sang ato niya sini nga mga local officials in order nga mag-akto karon sa perwisyo nga ginahatag sa Metro Pacific Iloilo Water diriya sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Kaysa na sining tana aside sa Iloilo City nga naga-distribute sang tubig ang Metro Pacific sa kaiping sini nga mga kabanuhanan, no? Metro Pacific man sinadra ang naga-supply sang tubig sa ila. Ti kalawig na ho. Kalawig na nga problema ni sano pa matapos ang paganto sa mga tawo, no? Manog celebrar pala kita sang Pasko, no? Inugbunag pa lang ang aton sini nga makako, no? Inog celebrar ta pa lang ang iya sini nga kanakan. Subong ya gin-pa-advance na sa Metro Pacific ang pagpamalandong naton sa kasakit kag kamatayon, no? Gin palaktod na taya sang Metro Pacific sa Kalbaryo ta. Ano klase sistema naman sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ti dapat tun-ana kag imbisigaran. Na imbisigaran ta ganiyang ungka flyover ti anong kinalain kag anong nagapugong abi dra karon sa aton. Nga hindi naton maimbisigaran ining serbisyo nga palpak sa Metro Pacific Iloilo Water, no? Nagahambal kuno ang Metro Pacific Iloilo Water nga i-take over kuno nila ang flow water, no? Baklon kuno nila ang flow water. Ti kadlaw kilala tay, no? Ano yung problema sa flow water nga baklon nila kag i-take over? Kaya ang problema iya subong ara sa bulk water supplier sa Metro Pacific kag sa ila mismo sa Metro Pacific kay hindi nila ini masolbar. Ti sila pang ma-take over, sila pang bakal, no? Ti maghambal abi ya karon si flow water nga ti kami kay kaisrod ya kami sa amon sini nga trabaho kag napamatud-an niya namon in right now. No? Why pa si Bagyo Paeng, sa kasagsagan ni Bagyo Paeng, sa aftermath ni Bagyo Paeng. Steady, continuous, uninterrupted ya amon sini nga operation. Anang amon sini nga commitment to supply 20 million liters of potable water every day na meet ya na namon. No? Why problema sa amon, kabalo ya kami dire. Kamo ya dra hindi kabalo, talithi pa lang, close ng planta nyo. Di what if si flow water abing ma-take over sa inyo? No? Basi pwede na ma-explore nga posibilidad sang aton sini karon yang mga local officials, no? Kay kung may problema, ginasolbar na. Kag ang ginapasolbar sang problema, ti kung sinoong kabalo magsolbar no? Ti ano balang problema subong? Bulk water supply. Water distribution, ara yung problema, no? Specifically sa duwa ka mga bulk water suppliers ni Metro Pacific. No? Ti kung may problema, dapat adra solbaron. Ang masolbar, ang kabalo dapat magsolbar. Ti right now makita naton nga hindi ya kabalo magsolbar si Metro Pacific sa problema nila sa ila sini nga mga bulk water suppliers. Ang ilang nga bulk water supplier hindi ya kabalo magsolbar sa ila sini nga problema, no? Hindi ya sila kabalo kung paano ma-maintain ang ila sini nga operation nga sa kasagsagan sa bagyo, sa aftermath sang bagyo, sige operasyon nila kay ti ilaya talithi pa lang sirado na yung ila sini nga planta, no? Ti sinoong kabalo magsolba sina. Ti kung sino ang in action, no? And in actual operation, no? Ang may sinugid gid bala sa aton sini nga mga kabumbo ti si flow water no? Sino pa bi? Ti mahambal si Lady Rasputin, mahambal si Metro Pacific, baklon ko nilang flow water, i-take over ko ng flow water, no? Ti hindi gani kabalo ka kamo kay sindi kag kabalo sang operasyon nyo, no? What if ang kabalo gijabi sang trabaho ma-take over sa inyo, no? Muna kay kung nagtutok tani kamo Metro Pacific sa trabaho nyo nga mag-distribute sang tubig, no? Kung nag-focus tani kamo dara, kung gin-master nyo tani ina nga trabaho nyo, ti tani why problema? Ang galing kay ti tubig dapat yang produkto nyo, no? Ang ginbaligyan nyo sa tawo hangin. Budlay kay ang hangin basi bala sumaka pa sa mga utok nyo, no? Tubig ang
ginapangayo sa inyo, tagaan nyo ang tawo sang hangin. No? Basing hangin nga nga ginapatubod nyo bala sa mga gripo subong sa mga way supply sa tubig, basi kag amuning excess nga hangin sa mga utok nyo. No? Muna kundi ang namaster nyo sa nga operasyon ang air distribution, no? Kay kung gintutukan nyo tani ang water distribution, no? Ginkayo nyo tani ang mga linya, gin-upgrade nyo tani ang mga linya kay billion pesos man balang amount sang investment sang inyo sini nga joint venture. Hindi kaya kamo kapakayo ka pakapol sa mga naglilik nyo sa nadra nga mga linya, hindi ya kamo kapasulda sang mga guba nyo sini nga mga tubo. No? Hindi ya kamo kapailis ang guba nyo nga tubo. Nga kung mag-invest kamo, mag-allocate abi kamo sang mas dako nga budget for the renovation, no? Kag pag bag-o, kag pag-expand sa inyo sa nga linya nga madula ang grocery allowance yo, no? Kung invest abi kamo ya sa matutuod sini para sa pagpayo sa inyo sa nga distribution, ano kulbaan kamo nga base hindi na kabaton sang 14th month pay, 15th month pay, 16th month pay, amo na nga ang ginahimo niya subong ti nag-tankering system lang kamo, way kamo gabag-o sa inyo sa nga mga linya, kag pigado gyapon niyo sa nga serbisyo kay ti gusto niya magkabi lang mo, no? Para nga hindi madula inyo sa nga grocery allowance, inyo nga 16th month pay, 15th month pay, ti hindi nyo lang pagkayuhon ninyo sa nga mga linya basi mo na iya bala, no? Muna nga nahiligid kamo sa tankering system, daw gobyerno man kamo nga kun kulang gani bugas sa nag-import, biskan bastante pang bugas ga import kay tiga kita sa importation ng mga mafia sa likod mo. Ti ano may mafia man da sa Metro Pacific nga nagakita sa tankering system, no? Amo na nga available ang solusyon, waay nila gina utilize, waay nila ginagamit, no? Ang ginahimo yan nila nga solusyon, naga-create pa gani isang dugang sa nga problema. Kay nga ati, din nga kuha ang ila sa nga mga water tankers sang safe nga tubig. No? Anong assurance ang quality sina? Kay way na nag-undergo sa mga laboratory test, chemical test, and all other tests nga gina-undergo iya sang capable and legitimate sini nga mga bulk water suppliers. Except guro sa duwato yang baldado no? Kag mahal pa. Kag hindi man gyapon makasolve, no? Ti nagaganar ka mo dirahaw nga gusto niya nga ipabilin ang amo sina nga sistema. Kay nagaganar ka mo sina dra. Ang budlay bala sini kay ti may nagapalabot diri sa aton, no? Sa Lapas area, ang water tanker dito gapundo lang kuno sa tubang sang Lapas Police Station, no? Nagawander kita kundi sila nagakuha sang ila sini nga mga tubig. Ando data kay ti may mga kuan mo. Kada mga areas may mga fire hydrants sina, no? Ang mga fire hydrants ang ila sila nga purpose nga kung mayara sang mga sunog bala emergency, no? Ang mga fire trucks hindi budlayan mag-source out sang tubig kung mahubsan nila sini nga mga fire trucks. Ti dra na sila gina-open na para sa ila ang mga fire hydrants para nga ludan liwat sang tubig ila sini nga mga tangke maka-respond liwat sa mga sunog sa mga malapit nila sini nga mga areas, no? Ti damo na nga mga areas may mga fire hydrants, no? Ti basi balakag ina mga fire hydrants sila nga ang supply sang tubig, no? Ang nagagwa amo pa nang gina-deliver bala sang flow water, no? Ti basi dra pa na bala nagakuha ya karon sang tubig ang mga water tanker ngani, no? Baklon sang Metro Pacific sa flow water 11 pesos kag 75 sentimos per cubic meter. And then ipatughong nila sa ila sini nga mga water tanker kag baligya sa mga concessionaires pila ka pilo ayhan presyo sina, no? Wais, no? Perti ka wais aton sini nga mga kabumbo, no? Grabing utok sa mga ara sa likod sina nga mudos sa aton sini nga mga kabumbo. 1 minuto na kaligad sa tak na nga alas 10 sa aga ang iban sini karon bantayan sa aton sini nga mga kabombo
sa Bombohanay, Soto. Ini si Bombo Donny Digala para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo!